Nung tayo'y bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal.
daming nanliligaw sa'yo, akong siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na lang iba. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo
so far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga inigugma ko nga mautod kagabihan kay Kristo sa sining nahauna nga Sabado sang Nobyembre, kung sa diin aton ginapasidunggan ang aton mahal nga Iloy. Kagpaagi sa iya mga pagpangamuyo, aton ginadumdum, kag ginaampo ang aton mga pinalangga nga nagtaliwan, nga kabay sila patawaron sang Dios, sang ila kasalanan, kag hatagan sila sang pahuway nga dayon. Hindi ako pagbabayi o Ginoo, hindi ka magpalayo sa akon o akon Dios. Dali ka sa pagbulig sa akon Ginoo, kag akon manluluwas. Mga muyo kita. Ugamhanan kag maluluyon nga Dios, bangod sang imo amaynon nga paghigugma, imo ginhimo nga takos kag nahamutan ang pag-alagad sang imo mga tumuluo. Luwasa kami sa tanan nga mga kasablagan, agud malambot namon ang mga kaayuhan nga imo ginsaad sa amon. Ginapangamuyo namon ini sa imo, pagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo sano kay San Lucas kapitulo 16 versikulo 9 tubtob 15. Sadto nga panahon, si Jesus nagsiling, "Gani nagasiling ako sa inyo, gamitan ninyo ang dutanon nga mamanggad sa pagpangamigo. Agod niya kun ining mga manggad maurot na, pagabatunon kamo sa puluyan nga wala sing katapusan. Ang matutom sa jutay nga mga butang, magamatutuman sa dalagko nga mga butang. Kagang indi masaligan sa jutay nga mga butang, hindi man masaligan sa dalagko nga mga butang.
Gani kung hindi kamo masaligan sa pagpatikang sang manggad nga dutanon, sino ang makasalig sa pagtugyan sa inyo sang matuod nga mga manggad. Kag kung hindi kamo masaligan sa mga pagkabutang nga iya sang iban, sino bala ang magahatag sa inyo sang pagkabutang nga para sa inyo? Wala sing sulugoon nga makaalagad sa duha ka agalon. Kay pakalainon niya ang isa, kag higugmaon niya ang isa. Ukon pasunabihon niya ang isa, kag tamayon ang isa. Hindi kamo makaalagad sa Dios kag sa manggad. Ang mga Fariseo nga nakabati sinitanan, nagyaguta kay Hesus kay makakwarta sila. Si Hesus nagsiling sa ila, ginapakamatarong ninyo ang inyo kaugalingon sa tubangan sang mga tawo. Pero ang Diyos nakahibalo sang inyo tagipusoon, kay ang ginapakamahal sa mga tawo kagilaran sang Diyos. Mga utod kagabian, ato nabiabihon si Seminarian Mark Carlos Sarga sang Diocese of San Jose de Antique, 3rd year theology student sa St. Joseph Regional Seminary, Archdiocese of Haro. Mayong aga, Brother Mark, kag welcome sa aton programa. Maayong aga, Sister Ninia, kag maayong aga man sa aton tagpalamati all over Western Visayas. Mga kauturan ng aton ebanghelyo, nagapahanumdum nga ang tawo nga masaligan sa gagmay nga mga butang, masaligan man sa dalagko nga mga butang. Sa sulod sa aton balay, may mga olubrahon nga ginatugyan sa aton sang aton mga ginikanan. Sa sini, ginasukol nga kung ano ka responsable ka nga tawo. Bisan pa nga ikaw nagapanglimpyo sang balay, nagapreparar sa mga pagkaon, nagapanglaba, nagapamisak ka sang kahoy, mga kauturan, ini mga ordinaryo nga mga butang, pero kung imo initumanon, ikaw nagapakita nga masaligan ka nga bata. Kag sa pagtuman sini nagahatag ka sang kalipay sang imo ginikanan. Ang Dios malipayon kung ginahatagan naton ka importansya ang mga magagmay nga butang sa aton kabuhi. Apang kung hindi naton ini mahimo nagapakita lamang nga kita nangin pabaya kag wala nangin responsable sa mga gintugyan sa aton. Kita dapat magmangin maalwan sa paghatag kang aton kaugalingon. Nahibaloan man naton nga may tagsa-tagsa kita katalento, kag aton dapat iniipaambit sa iban, bisan pa ini magagmay o kundyutay sa mata sang tao. Aton tandaan nga ang tanan nagasugod sa gamay nga butang. Ikaduha ang aton ebanghelyo nagapahanumdum sa aton nga hindi kita makaalagad sa Dios kag sa manggad. May isa ka philosopher o kun mangin-aramon na nagasiling everything is a constant change. Ang pagbago amo ang permanente naton makita sa kalibutan. Pareho na lamang ang tao nga nagabago, ang aton sitwasyon nagabago, ang kalibutanon nga butang nagabago. Mga kauturan ang aton ebanghelyo nagaimbitar nga pilion naton ang mga langitnon nga pagkabutang kaysa sa manggad sa kalibutan. Kita dapat mangin maayo nga tawo sa pagpili nga dapat makabulig ini sa aton kag makapaayo ini sa aton. Wala sing problema kung gusto naton magdamo ang aton manggad, apang ini dapat gamiton sa insakto nga pamaagi. Si Jesus nagasiling sa aton nga hindi kita makaalagad sa Dios kag sa manggad at the same time. Ginapapili kita kung sino ang aton pagaserbisyohan, ang Dios bala o kung ang manggad. Kag sa katapusan mga hinigugma ko nga mga kauturan, kabay pa nga masaligan kita sa mga butang nga magagmay. Kag aton pilion ang Dios labaw sa tanan. Madamo gid nga salamat Sister Ninya kag sa aton mga abyan nga nagapamati, kag God bless us all.
Madamo gid nga salamat, Brother Mark, sa imo nga pagpaambit diri sa amon sa kahanginan sang imo matahom nga reflection. Kabay nga makabulig gid ini sa aton tagpalamati, sa ilaman nga padayon nga pagpanaksi sa pagpanudlo sang aton Ginoo. Madamo gid nga salamat, Brother Mark. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Kagaroon sa ato sa Christmas countdown, 50 dias na lang nabilin bago maabot ang adlaw sa Pasko. Welcome na kami magpalagad si Platutunan Bombo Report sa first edition. Pang sa bagong edisyon si Platutunan Pizza 5 na kita karuniya sa bulan sa Nobyembre. Una nga Sabado sa ika-11 bulan tuig 2022. Kamusta natin ba? Good morning sa ato matagbate sa ato si mga kabombo sa kabusan nga 61 kabarangay sa sulad sa Bacolod, mga suki nato sa mga bano sulad sa kabugusan sa ato sininga probinsya. Of course, mga nakatutok na karong live sa ato sa FB channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mas kabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makitaan, mabatian nato magpalagan sinigaga si Platutunan Bombo Report sa first edition. Ang aton nga mga driver nga aga pa karon gabi na balik pasada balik biyahe siningadlaw sang Sabado. Pisal wala kita kayo sa trabaho sa aton silibugos nga probinsya sa Negros Oriental, Negros de Subong al 5 de Nobyembre. Base sa aton Akta Republika, holiday sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Ang kailwayan sa aton sininga probinsya gikan sa paginahom niya sa mga katsila. 124 katuig na ang nakaligad. Of course, katong matidiras volunteers nato na mga managbaligyan nato sa mga merkado, aga pa ba dagsa nato mga managbakalo. Pasmente sa ato si Libertad Public Market, kamusta na ang baklanayo, kamusta na bintaga pa sa ato sining mga managbaligya sa ato sining mga merkado. Of course, ato magkaroon niya nga mga nagaprepara mga on duty, guard on duty pa nato na sa aton siniya tagsaya kay mga pribado kag pampubliko mga ospital, mga barangay tanaw naton bipat member ka pulisan nga naga lagulag pa sila tagsa kay mga area of responsibility. Of course, kalakip na ang aton man karon sinato na mga vendors nato mo aton nga mga street cleaners. So kamusta nyo nga pag banat buto siling kagahon. Aga pa nagpulog ato sa mga street cleaners sa pag-tinlo sa ato si Madalon, sa ato sila nga palibot mga kabilang. Upo nyo siningaga, Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita? Aton kabatan mo, balita aton ni Balon siningaga pagpalagad siya Platutunan Bombo Report sa first edition. Subong adlaw kadamo sa selebrasyon sa ato sinipag dumdoma
atong pagsilubasi ka 124 katuig ha nga kahilwayan nga nangkon sa atong probinsya sa Negros Occidental sa kamot sang mga katsila sadtong una nga panahon subong adlaw nga celebrate kita sang al 5 de Nobyembre. May mga aktibidades siningaga sa sulod sa Silay sa atong provincial capital Lagon. Of course, may kaliwanas man dito iya sa may syudad iya sang Bago. Sining ko pagdumdum sa atong sining kahilwayan sa atong probinsya gikan sa kamot sang mga katsila. Samtang dugang paginaton nga mga balita lokal, naglabot na karon sa 24 ang kaso sang kolera sa aton siniya nga probinsya bang syudad sa Talisay o nagapaguna sa may mataas nga kaso. Samtang masobra 44 milyones pesos nga valor iya sang flood control project ang natagayon na natapos siya sa Department of Public Works sa naiwis dito iya sa may barangay Puntami sa Banwa sa Manapla. Proteksyon sa mga pumuloyo batok sa pagsaka asong tubig. Especially kung may bagyo. Di mayoning proteksyon para iya sa mga pumuloyo nag-istarda sa may barangay Puntami sa Banwa sang Manapla. Sa mga nagapauna naton nga mga balita sa palibot niya sa pungsod, konflikto sa South China Sea, isa sa paghambalan sa pagtambong ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa ika-41 nga ASEAN Summit dito iya sa may pungsod Cambodia. Kagadugang paginaton niya nga mga balita national confessed gunman nga si confessed gunman sa Percy Lapid killing nga si Joel Escorial. Ginlakip karon siya sa supplemental affidavit ang ngalan nga certain bantag nga mo kuno ang nagmando sa pagpatay sa nasambit nga journalista. Sa balita naman nato niya gikan sa luwasang pungsod, ginatos ka kasapatan, kalakip na mga elepante, mga zebra, kaiban pa, ang nagkalamatay karito sa pungsod Kinya bangod sang padayon nga pagluntad sang tig-ilinit. Muna mga balita aton gan patamod balita aton ni Himaymayong balita aton ni Balon siningaga pagpalagan siyempre tuntunan Bombo reports first edition. 30 minutos na nakalibay sa takda nga alas 4 sa ngaga makami na Islam antes natin kuha na report sa nga patrola Bombo Carla may pensor mga alabas kayo nagapaw naman nga mabalita tipo niya sa patrol subong adlaw 5 de Nobyembre pitsa 5 sa bulan sa Nobyembre siling naton may ara sa mga narituhay nga mga aktibidades nga pagpatigayunon diriya sa mga tatlo ka mga lokal nga mga lugar o apat nga kita Talisay mara sa mga aktibidades ang Silay, Talisay, Bago kang sumumandriya sa may provincial capital na pagdumdom pag-silbar naton sinaton na sang 124 katuig naton nga kilwayan gikan sa kamot sa mga katsila sadto matapos nga nagluntad ning lokal nga revolusyon pag alsa sa aton sini nga mga lokal nga mga pumuluyo lokal katupuniro diriya sa probinsya sa Negros Occidental sa may pila ka mga historical sites nga kung saliin sadto diri nagpulong diri natabo ang mga pagmarcha sa aton sini mga katupuniro tubtob nga ang mga soldado sa katsila ang nag-surrender nga mo na sila ito na kung kita iya sa ginatawag nga kailwayan gikan niya sa paghigakom kontrolar sa aton sa mga katsila mga kabinan ti malawig-lawig makita gin gamhan sa mga dumuluong especially sa Espanyol mga 300 years man kita mo data nakuha naton nga kuan-gid malawig amuning amuni ang mga dumulo nga malawig nga kapyot ya sa Pilipinas during sa Spanish time. November 5, 1898 amo ni tabo ang adlaw ko sa diin nahilway kita gikan sa paginahom ya sang mga katsila. Makabinasa silinta karon alas 8 silingaga
di sa atong provincial capital may ara da sing seremonya man nga pagpatiginon al 5 de Nobyembre ubod pagpunahan ini sa atong gobernador Governor Eugenio Bonglacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, kaya pila pagidya ka mga provincial officials na ton na nga magpatigayon dira sang seremonya sa may Kapitolyo Provincial, of course dito sa may syudad sang Bago. Nato muon nga mga selebrasyon abot kon sa kinandan di ba sa mga liga simula pa pandemya ang isa na sa mga highlights sa selebrasyon sa may syudad sa Bago ining contest bilang patunog-tunog kanyon, patunog-tunog lupok kanyon mga kibanan per barangay tembot subong kung hiwaton pa nila ibalik nila ini kaysa ligad nga pagpandemya daw ginadula na ining kaangay nga aktibidades na iya sa may syudad sa Bago kung tibalaan naman sa may syudad sa Bago ara may isa ka mataas general na si General Araneta isa man sa mga Negrosanon nga nagpamuno man sa pag alsa batok kya sa mga dumuluong nga katsila mga kaibanan. Bulo niya ko sa aton mga feature story kung paano tanang ko ni aton nga kilwayan diri sa probinsya ng Negros. Actually, subong niya diri sa probinsya ng Negros din tagay tinutuon mga tagyapon sa kuan mo na tuon sa Sabado Abe. Actually, is a special non-working holiday sa probinsya sa Negros Occidental mga tawag nga Negros Day. Ini makabinan base ini sa impirmahan sa itong Republic Act 6709 nga sa itong Pebrero 10 1989. Muna yung pag-efekto sining Republic Act 6709 nga nag-declare nga non-working holiday sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental tag sa kapaabot ya sang Nobyembre 5. Munang itong Negros Day. Kailwayan sa probinsya sa Negros Occidental gikan sa kamot sang mga katsila. Of course, sa Silay, may araman siya seremonya subong, may araman subong sa pagkakataon nga programa, especially sa may dalan sang 5 de Nobyembre. Silay may ang Silay City, muna may street na dang 5 de Nobyembre Street, on 5 de Nobyembre Street, na makitaan sila ang kalye, medyo mga kuanabe, chimpo katsila, pangadisinyo sa balay, ara-dara na hamtang 5 de Nobyembre, dalan 5 de Nobyembre, ining balay ni Grense. Subong man ining replika sa isa ka butika sadto nga da nagpulong nagsapol ang mga lideres sa Katipunero sa norte nga bahin especially sa may sulod Silay sa isa ka butika rabda may kanyon man kun nakadtuan na guro da sa may sudad sa Silay da sa may 5 de Nobyembre mo nang isa sa mga marker na dira sa aton sining kailwayan diri sa probinsya sa Negros Occidental. Of course, sa silang selebrasyon, alas 6 sining aga may misa, then pagka alas 8 may aradira sa seremonya, da mismo himuon sa kuano sa replika sang sining isa ka butika sadto during those time 1898 da nagsapol ang mga Katipunero sa norte, mga opisyales sa norte para mag-alsa batok sa mga katsila. Then after dira, from the replica, magparada ng mga public officials man sila ipod sa mga bisita, padulong naman sa may covered court sa sila public plaza, kag dito pagin may pila iya ka mga programa. Masadya sa mga sila pro. May mga dobo festival sa subungan lao, kagapila pa kay mga aktibidades ang sining pagselebra sang al 5 de Nobyembre. Of course, sa may syudad sa Bago, may araman na sining katon sa selebrasyon man subong yang adlaw so muning adlaw sa aton kilwayan, adlaw sang kilwayan sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental sa matapos nga nag-surrender ang mga ang puwersa sa katsila diri sa sentro gid mismo iya sa probinsya sa aton prefecture sa ribat ayo na da grabe mo ni Pinoy sa una abi kanang piki subong lang na uso sa una gali tiyempo ang piki na uso man nagamit sa mga paklang ang mga Katipunero
ginpintahan, ginhimo nga kaangay ko do rifle, abe ko do rifle, kag de marcha, nagamit sa ginlukot nga amakan, ginbutangan roida, kuno abi kanyon, nga mo niging pakita-kita sa pwersa sa mga katsila, tub-tub ginadlukan ang mga katsila kay nag-surrender, grabe gilang pwersa sa Pinoyon, ito yung mabato, ko basi mapatay tadi, mo nga ng pwersa sa mga katsila, ang nag-surrender sa mga Katipuniro. That was November 5, 1898, mga kabenana. Kadto ko mo sa sila mas madamo pag makitaan nga mga historical area, angot sa aton sini kailwayan no sa Chimpo Katsila bago man pumasa sila idadamo ko pwede makita sa mga historical sites na particularmente mga balay bala nga disenyo pa sa panahon sa Katsila nga mo ni balay sa una ginapalagyan sa pamilya sa mga kilala kag mga makabig nga sugar baron mga hacienderos sa una ti hacienderos ka panawag si mo Nyorita amo na sa una mo Chimpo Katsila ti magsiling ka sugar baron kaya panag-iya sa malagpad nga katubuhan ko ti balay mo mansyon dalag ko ang disenyo ti during those times ko Chimpo Katsila mga architect nila ni mga mga disenyo man from the Espanya be galing kay motos ang unang maragtas ang ining mga puwersa sa Katsila ang ila sa mga opisyalis way man nagdahom-dahom nga ining galing mga sugar baron especially sa Northern Negros mag-alsa batok sa ila kahit isad tong unang Chimpo ining mga pila ka mga kilala kadalag ko man nga mga personalidad particularmente yung mga nagpalag-iya sa malagpad nga katubuhan sang unang Chimpo nag-enjoy man sang pribiliyo kangay nga ginatag sila sang sang Katsila be tawag sila laom nga imoy maning magasuporta sang revolusyon batok iya sa ila mga kabanan. Like dira sa pila ka mga local heroes naton sa norte, Nicolas Gules, Ningaday Leandro Locsin, sanday Timothy Unson, si Milicio Severino, si Vicente Gamboa, ang iban pa General Laneta, si Olympia Severino, muning pila ka mga local heroes naton diri sa Norte kag Central Negros, mga kaibanan, General Lacson, da sa may Talisay man, kita nyo da, dumayara man da sila singkuan mo sa aktibidades man. So, muna karang kadlaw ang atong celebrar diri sa Bugos nga probinsya sa Negros Central, al 5 de Nobyembre, Negros Day, kailwayan sa aton sining nga probinsya batok sa mga Katsila sadto. 124 katuig na ang nakaligad mga kabanana. May mga magluwas sa seremonya karon dira iya sa aton provincial capital do may do may signing sa MOA to dito sa aton mga ito ay mga Irrigators Association diri sa probinsya sa Negros Central kag sa Department of Agriculture. Mga kabina mo ng mga seremonya para sa may idea ka mo, pili ka mo, di ka mo makadto siningaga para sa pagtambo po masasadyagi na kadtong mo iya sa sila ito kay may adobo festival kung ito ko tilaway ito nga ituway nga timpla sa adobo iya sa may syudad sa sila. Of course sinaton ti nagilapit man ang fiesta sa simbahan sa may syudad sa sila mo nang makita nyo maglabay ka mo sila sito kasako ang kagutok sa sila public plaza. Bago timiyara na sa mga kwasyon, may sinaton, may firyahan, may kiusko, angot man sining kapistahan man niya sang Santo Patron sa syudad sang Silay, sang San Diego Pro Cathedral, San Diego de Alcalá, amo na dang Santo Patron niya sang Silay, fiesta sa mabot nga Nobyembre 13 mga kabanan. Sa
Mamanang ato sila nga pag-celebra sa mga adlaw, holiday, Negros Day sa bugos iya nga probinsya. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos na nakaligid stock na nga alas 4 sa nga agad. This time ko ato ng mga balita. Unahog na sa mga balita. Nga tipo ni Bombo Carla Milifensoria sa patrol. May isa ka hacking incident dito sa may Banwas ang Sebelada. Duwag ni ang nagkalapilasan. Paano nataboy niya nung dalagan sa investigasyon sa aton sining mga kapolisan. Sa sining nasabit siya ang hacking incident. Makamilan ka, of course, sa Bulon tabi, ang sitwasyon sa buong sa palibot niya sila sa Bulon. Aga pa doon nag-ulan diri sa Bacolod, Talisay, sa northern part na daw ay katupang ulan, kapaang sa tiyempo, maling kagabi mo. Subong agay, Bulon ta, Saturday subong, do ka jutay subong sang nag-gara-gara out, do ka jutay sa Friday nights. Ibalon tabi sa sitwasyon sa palibot niya sa Bacolod. Of course, sa unang hugna sa mga balita, yung madalo na ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Bombo Carla, good morning! Come in! Bombo Dennis, live kita diri subong sa may Laguna, Bombo Dennis, no, sa Capitol Lagoon. So, subong tisirado pa ang Capitol Lagoon, Bombo Dennis. Pero kay mga alas 5 mag-open na diri no kon mga alas 6 aga mag-open na diri kay diri ang aton sili nga makauturan naga-jogging, naga-zumba no. Kag isa pa Bombo Dennis may ari diri karon isa ka aktibidades nga aktibidades nga paghimuon diri sa Capitol Laguna, Bombo Dennis kay 5 de Nobyembre. So mag-celebrar naman kita sa nga 5 de Nobyembre subong nga adlaw Bombo Dennis. So ati subong mayo man kay ti wala kita may mabatyagan nga pagpanalithi subong nga kaagahon Bombo Dennis inat sumayra lang pagpanalithi pero ti subong mayo kay ti wala naman kita may mabatyagan no kay makita naton sa dalanon naton basa Bombo Dennis no pero at least hindi gid tanto gid ka basa kag wala na subong nagtayuyon ang pagbubo sa ulan na Bombo Dennis. So far ang aton sini nga makauturan nga nagapadulong sa ila sini nga mga ulubrahan ti nagaamat-amat na ini sila subong nga kaagahon Bombo Dennis. Timay man na kahit daw nagkulukunta naman ng bagay ulan kay ilas kagahon di man gid may kalawig pos naton ato sino ka basa-basa kay nagbulubugnaw kay daw kagabi bumukarla daw ka init gid sang tiyempo naton mo di ba? Yes, sakto gid Bombo Dennis no. So okay lang na do ano lang baki-baki lang Bombo Dennis may mabugnaw nga at least may mabugnaw kita nga may mabatyagan Bombo Dennis. So at least na subong nga kagahon niya wala iya sang pag-ulan-ulan ti saktuhan gini ang aton sini nga makauturan nagapadulong sa ila sini nga mga ulubrahan ti mayo man kay hindi sila mabasa sa nga ulan Bombo Dennis. Ano selebrasyon mo sa Friday night sa Bumukaras? Mundo ka siningagaw o do ka jutay sing mga yangwas aton nga nagagara-gara kagabiyaw? Mo gani Bombo Dennis siguro nagpahuway ini sila danay Bombo Dennis no sugod sang natapos ang Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod do hindi gid tanto ang kadamuon nga night out Bombo Dennis kag sa subong makita naton do kadutay do wala sang tinumpok sa dalanon especially dira sa area sang Lacson na Bombo Dennis ay di madamo dira sa mga balay ilimnan na Bombo Dennis no sa area sang Lacson. So makita dira naton is matawhay no o kon hindi gid tanto gid kadamo nga mga pamatan-on ang nag-night out kagabi Bombo Dennis. So malinong-linong malinong-linong ang aton sini nga dalanon Bombo Dennis kay kung kaisa ati makita man na naton nga damo ini sila kay tiga Girinoa lang ang dalanon kag kung kaisa gali Bombo Dennis may harap pa sang nagapanghaboy sang budilya kag kung kaisa may harap gid sang nagalalisanay no nagatapungulay sa dalanon na Bombo Dennis. Nako depikto na sa kahulugbon la Bombo Carla. Halin sa gabi hasta magkagahon nga tungging. Sakto gid Bombo Dennis hindi magpuli kung hindi magtama nga Bombo Dennis no. So kung kailan naman tanay kung mag-inom lang saktuhan lang gigiinom nga makaya mo pa magpauli Bombo Dennis. One time gani nagigad so ano na gid siya hubog na gid ati Bombo Dennis nagparking saya
Akon wala iya na tadlong parking nga iya sin nga salakyan nagbunggo sa poste Bombodanis te imbis nga wala siya problema magbugtaw siya problema siya kay tigupi ng ulo sa iya sini nga salakyan Bombodanis. Munang silinta ko na. Imbis nga sila tani nga daw enjoy ka pati kung nagproblema ka na actually balayran mo sa damages mo sa lakyaw ti ang pagka-enjoy mo pasi mo pohon kasi kulugbon eh. Sakto gid na Bombodanis umpawan kay gid sang imo sini nga kahulugbo no kay ti may problema ka na hubog ka na, guba pa mo sa lakyan, tinda ko ina iya nga problema Bombodanis. So Bombodanis diri kita bala sa mga aktibidades diri o kung mga programa diri sa may Capitol Lagoon Bombodanis. So sa subong nga aga, may ara sang patigayunon nga Zumba. No? So everyday magginadiri ang Zumba Bombodanis, may naga-Zumba na diri every morning. So karon Bombodanis 6 a.m. to 7 a.m. may patigayunon diri nga Zumba diri sa Capitol Lagoon. Then sundan ina sang program, proper program na ini nga Bombodanis by 8 a.m. So diri na mismo sa provincial capitals. Usually dito na ayon Bombodanis no ang malapit sa may highway. Dito na naton ginapatigayon ang programa Bombo Danis. So ini Bombodanis may gid sa kagtuan ini no o kung magahatag sang mensahe amo si Honorable Valentino Miguel Alonzo. And then, ini siya Bombodanis, chairman sa ST Committee on History, Arts, and Culture. So may tablo, may ari diri nga performance man Bombodanis, ang USLS Mascara Theater. And then, may mensahe nga gikan kay Governor Bong Lacson. And then, may special number pa Bombodanis. Then, may isang turnover of barangay insurance program approved claims ni ti ari diri si Governor Bong Lacson, Vice Governor Jeffrey Ferrer, provincial board members Attorney Rayfrando Diaz second Bombodanis, and then may signing of implementation management agreement sang approved area pub o na sub projects for additional financing to Bombodanis. And then may sa closing performance nga Negros Occidental Singing Ambassador o gikan sa NOZA Bombodanis. So amo ni ang programa subong aga kung karon mga sugod alas 6 diri sa may Provincial Capital Lagoon Bombodanis. Ti masulusad dyan ako na makakadto sila da kung may pinakita ko ko mga mga tambong man magluwas sa aton mga provincial public officials, of course aton gurong grupo sa mga veterano nato aton kapulusan aton nga army dira guro ara man takon mga pakibayan sining programa. Yes, sa Bombodanis alagin ini sila karon no kay nagligad na Bombodanis nagselebrar makita 5 de Nobyembre ang tanan halos lahat tanan nga mga agencies nagpadulong diri no, especially ang Army, ang PNP, Philippine National Police sa Bombodanis ari diri sila magatambong. So muli karon ang aton sining paggalantawon o kung yes ako atinan tama ni karon Bombodanis no igadulong man naton sa aton sining makaturan kung ang mangin mensahe ni Governor Bong Lacson Bombodanis at the same time ang chairman sang ST Committee on History, Arts, and Culture Bombodanis. Kaya silingo sa Kapitol, sa Bago, sa Silay, may mga seremonya maniwato, silingaga, Bumkarla? Yes, Bombodanis, no? Silay kag ang Bago, dyan mo gini silay Bombodanis ang nagaselebrar gid, no? Tatlo diri ang nagaselebrar gid sa 5 de Nobyembre ang diri no sa Capitol Lagoon, ang sa Bago City kag ang sa Silay City Bombodanis. So may ari kita diri gamay no nga aktibidades sa Bago City sa ika 124th 5 de Nobyembre Bombodanis. So sini nga Sabado sa Bago City ang mera ang Philippine Army Reservist Unity mera sila sang Unity Walk, then may wreath laying ceremony ini sila, civic military parade. Tapos mayara sang sigabong sang mga kanyon photo competition. And then mayara sang Philippine Army Reservists, mayara sila outreach program. Then sigabong sang mga kanyon arena competition. Mayara ini sila sang competition Bombodanis. Then mayara sang free film showing
Then ti mayara sila party at the park. Amo ni ang sa may area sa nga Bantayan Park, Bombodanis. Pasigabong festival na, Bombo Carla, gimbalik ni Manila, patulog-tulog na lupukan niyo mo daw, pero barangay na daw nga intra perme, kay nuiga to, pandemya daw, wala nila ginom patagay ito, subong daw, naman ta, okay naman pandemya, di balik na magaling pasigabong festival na da. Yes, Bombodanis, sumira sa sigabong sa mga kanyon, arena, competition. So, amakan kay Nipa sa kaysaysayan sa Negros. So, Bombodanis, amo ni ang ila sininga isa sa mga aktibidades. Subong Sabado, Bombodanis, no, ti mera mga outreach program. Then mga sa Agaya, Bombodanis, ti mera sang photo competition, no. Siguro amo ni ang mga paggagamiton ng mga kanyon, amo ni ang ila sininga photo ako napapagka-picturean kag amo ni compete kung sino dira ang may pinakanami nga kuha sa mga kanyon ti amo na ang magadaog Bombodanis. Sa hapon amo ni ang patigayunon ang sigabong sa mga kanyon arena competition, Bombodanis. Patrong tulog gina ilupok sing kanyon kay mayara ginaginimo sila di nga kanyon dabi kriteria na sila da nga amo ning contest daw pila nakatuig nga da nga ginapatigayon ni during 5 de Nobyembre, no? So sila ay Carla na maktibidades bong? So Bombodanis, check na to, no, kung ano ang ang mangin aktibidades man sa area sang Silay ay ti Bombodanis ay labot sang 5 de Nobyembre ang ginaselebrar naton sa Subong. May ari ini sila kapistahan sang ila sini patron, no, dira sa Silay City, Bombodanis. Kumbaga 2 weeks gid ini nga celebration, no, sang Silay City, Bombodanis, no. So kita gito yan naton sa area sang Silay nga ang ila sini nga mga kiosk dito nakaplastar na, no, kag ang mga nagabaligya to nakaplastar naman kag before pa lang sa ila sining aktibidades ang ila siniya nga public plaza, Bombodanis, gina-preparar na gini nila yan, no, para sa mga kauturan nato, no, mga tulutambay man, Bombodanis, sa may public plaza. Patuloy pista sang Silay sa simbahan sa November 13, no? November 13 pa, Bombo Carla? Yes, oo. Pero Bombodanis, isa na lang gid ini nila kay first week man sang Nobyembre, no, ang 5 de Nobyembre. So ginadala na lang gid sa ila sining celebration, Bombodanis. Ate, pwede so ka Bombodanis, ari naman niya ang ang aktibidades, no, subong paghiwaton sa Silay City, Bombodanis. So may ari ini sila Thanksgiving Mass, may arasang ceremony of remembrance, and then sa may 5 de Nobyembre monument ini nilang patigayunon, Bombodanis, and then may ara sila guest speaker nga si Mr. Howie Severino, journalist and descendant of Melicio Severino and Olympia Severino, Bombodanis. May ari ni sila retracing sang steps sang revolution, no, and then may parade sang Kalye 5 de Nobyembre sa public plaza, and then may ara sang kuyam-kuyam sa Balay Banwa, no, diri sa may City Hall grounds ina, Bombodanis. Makita naton, Bombodanis, area sa city. May kuyam-kuyam sa Balay Banwa, no, ti may pagkaon dira. Pag makita naton, Bombodanis, ang ila sining nga City Hall, ti gid, no, sa inyo nga Bombodanis, no. Makita naton nga gid, no, maadamo dira sa mga antique nga mga balay, no. Ma-feel gid naton ang tiempo sang una, no, Bombodanis. Kaya makita naton nga ang disenyo sa mga balay, pati ganing City Hall, Bombodanis, maano naton nga daan na gid siya yan, no? Pero gatindog sa gihapon, Bombodanis. So may ara sang festival sa Manuglibod Delicacies Kapihan sang Silay, agikan ini sa Silay Cafes, Bombodanis. May adobo festival do kanamit niya, Bombodanis. Karon kay tapos mo attend sa adobo festival dahil mo to pangapi sa plaza ho. Yes, sakto gid na, Bombodanis. Okay, may ara sang festival sang Manuglibod Delicacies, no, Kapihan sang Silay. And then may ara sang tipon-tipon sa Balay Puti. Ati ini, Bombodanis, merienda, kape, beer, banda, kag madamo White pa, House. Bombodanis. Oo, sa may Balay Puti.
dalan pa Redel brada sa may corner brada pa airport ka pa Bukid Airport na iya da pa bye-bye na pa wala kaliko. Yes. Manang sila niya White House, ha? Pwede White House Amerika, ha? Yes, Abang Bodanis. So, may padalon doon gigali Abang Bodanis no matapos mo nga magkaon ka sa Adobo Festival. So may padulon doon man Abang Bodanis. Kag Abang Bodanis Sugar Rush no. 6 PM ini sa may Night of Food and Fashion City Hall Ground. So amo na ang aktibidades sa Silay City, Abang Bodanis. So masadya gali subong aton ining pila ka mga area de tatlong malugor sa Negros, no, bagod sa aton selebrasyon subong sa aton Al 5 de Nobyembre Bumbukarla. Yes, sakto gid Abang Bodanis no. Ti amo man ini no para makilala man naton kung sino ang aton sining nga mga heroes no. Diri sa Negros Occidental. So lokal na ini Abang Bodanis. Dapat gid ini naton nga kilalahon kag ano ang ila sining nga ginhimo diri sa Negros Occidental, Abang Bodanis. Of course, ang mga pamilya sa aton nga mga national o local heroes, aray pa man ade mga third generation or fourth generation na guro mo Carla? Yes, sakta mga siguro aragay gid sa third and fourth generation Abang Bodanis no. Ati mi ari diri gani nga ano ni gid pamilya nila no maghatag man ko ng ila sining nga guest speaker dira sa area sang Silay, Abang Bodanis. Yes, Abang Bodanis muna no. Bantayan na lang ini naton ang mga aktibidades diri sa may area sang provincial capital Lagun, Abang Bodanis kiti madamo gid karon sang bisita nga padulong Abang Bodanis sa area man sang Bago. Ti Abang Bodanis sigurado man niya sa aton sini nga mga kapulisan didto no nga mangin safe man ang aton sini nga makauturan amo man sa area sang Silay City, Abang Bodanis. Ato mo ba Carla natabo sa Isabela to? Yes, Abang Bodanis, pilason ang duwa ka mga persona matapos na ginlabo sa sitio Patuyo, barangay Makilignit, Isabela, Negros Occidental. Ang suspetsado ang kilala kay Ramil Disunoy. Ramil Disunoy, 27 anyos, residente sa barangay Makilignit. Samtang ang mga biktima, kilala nga Sandaya Johnny Boy Semenyon, 19 anyos, isa ka laborer. Geraldine Dusinoy, 23 anyos, Bulag Sabana, laborer kag lunsay mga residente ini sila sa sitio Patuyo sa nasambitan nga barangay Abang Bodanis. Susunod kay Police Executive Master Sergeant Jason Alacapa, Deputy Chief sang sila si Isabela Municipal Police Station, nagdangop sa ilang istasyon sang Huwebes ang amay ni Semenyon kag iloy ni Geraldine Dusinoy agod ipablatter ang insidente sa pagpanglabo Abang Bodanis. Santo sa natipon nga investigasyon, ang insidente ang nagluntad alas 10 ng gabi isang Miyerkules samtang nagapahuway ang duwa ka mga biktima sa barlay ni Geraldine kasunod nga sang gayon nga pagtililipon may kaangtanan ini sa ila sila nga pagtililipon Abang Bodanis may kaangtanan sa Tigkalalag. So apang sila ang nabugtawan bangod sa pagpanawag sang suspetsado nga si Ramil Dusinoy sa Gwa sang Balay nga nagpahayag nga siya nga magalagkalag no Abang Bodanis. So si Ramil ang nahibaluan nga bayaw ni Geraldine apang 5 naman katuig nga wala sila nagapuyo sa isa ka balay. Apang sang gibuksan ni Geraldine ang pertahan, si Ramil hilali na langan ng labo. Kung sa diin naigo sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas ang babayi, ag tingtingwaan naman nga mapunggan ni Semenyon ako nang iya sini nga live-in partner ang suspetsado apang siya ang nalaban man sa natuo nga kamot kag natuo nga liog Abang Bodanis. So matapos ang pagpanglabo, gilayon man nga nagpalagyo ang suspetsado nga sa wala matungod nga direksyon. Samtang ginhingagaw naman ang duwa, gindala ini sila diri no sa ospital diri sa syudad sang Bacolod. Susunod kay Alacapa, ginatinguan pa sa investigador nga malabot ang pamilya sa mga biktima agod nga makuhaan sang affidavit kag mapasakaan sang kaso ang suspetsado Abang Bodanis. Apang abinado man ang Deputy Chief Abang Bodanis nga mabudlay ang pagkontak sa mga sa pamilya sa mga biktima abangod nga wala sa mga cellphone kag karon sila nagakontak lamang sa opisyalis sang barangay Makilignit Abang Bodanis. So makita naton nga malayo-layo na iniya sa syudad sang
isa o kon sa banwasang Isabela, Bombo Dennis. So Bombo Dennis, pamatian bala nato ang pakayagi kay Police Executive Master Sergeant Jason Alacap. Reported ni sa akin, actually ano lang isang aton niya may nagpa-blatter ding amay isang lalaki, si Johnny Boy, si Minion, kagapon sang hapon lang niya siguro nagpa-blatter. Sir. So ang natabo November 2 sang sang alas 10 sang gabi. So sa Makilignet ni siya ma'am natabo. Tapos layo ni siyang barangay Makilignet ma'am daw boundary na ni sa Sanggihulngan kay Isabela. Doon sa poblasyon ka siguro mga almost 30 kilometers ni siya, mountainous area ni siya ang lugar. So natabo si Johnny Boy, si Minion Junior Grapa, 19 anyos, kag si Geraldine Dusinoy, bali, amo na ara sila sa balay ni Geraldine. Ang suspekta nga si Ramel Dusinoy, bayaw ni siya ma'am sang babae, pero 5 years na ni sila nga wala gapuyo, suno sa aton investigador. Oo. Bali, amo na, wala lang nagsaka to sa kuno, nagambal nga day mga lakalag ko, tapos gulpe lang siya kuno yung pag sang balay, pag abre, nang labo na siya. Amo ni nga na pilasan si Johnny Boy, si Minion, kag si Geraldine Dusinoy. Tapos gindala ni sila ma'am sa Lucy Catuna Hospital, ng iya ka Oriental Occidental at ang hospital bala, base na may Tapos daw transfer ni sila ma'am sa sa Corazon Locsin. Din ang igo sa mga biktima, sir? Sa damo siguro sa ilalawas ma'am. Kaya ang ato ni investigador gusto i-contact ni ma'am ang biktima, wala na sila cellphone ng papamilya pagit. Kaya mamangkot bala ko mga mga ang sa investigador tabla, maimbestigar pa tani. Di wala to sila ma-contact ma'am nga kay wala sila cellphone. So ginatingwaan lang sa aton investigador nga makontak sila kay para maimbestigaran gid bala dalom. Oo, sa subong mo lang napamamangakon mahatag sa mga informasyon kaya mo lang ni ang napasa namon nga report sa NUPO sa provincial headquarters. Pero ni sir si Johnny, sir kay si Geraldine, sir? Do bati ko do may ara siguro mami. Pwede 5 naman sila katuig ma'am sang banay nga wala mo. Siguro base si Ramel ni nga bayaw sang babae, base nang imon or amo lang na biyang ginano ta nga ginabo yabi. So nadakpan ining suspect, sir? Pagtapos ito natabo ma'am nalagyo to ma'am. Wala na nabalaan kundiin. Tong ma'am ginatingwaan sang aton nga investigador nga makontak ini nga pamilya ma'am kung ang kay para kung makuhaan sila affidavit mapapasakaan sa kaso to si Ramel ang suspect. Sir. So galing isusubong siyempre ginuna man to nila nga local tapos wala pa makontak sila kay wala man to sila mga cellphone. Isubong ginano ta sa ang ato investigador ga pangitay diya to sa mga barangay opisyalis to sa Makilignet kay ang problema daan ma'am wala man na to signal ma'am mo sa Makilignet kay ti amo na bla tungod sa lugar dito kay bukid na to siya nga dog duwa ka bukid to ka mo na bla do something do bali sa nabla mamaw. Sir. Kay pigado ginatong signal. Bukar lang bigyan ng lugar ko ni base 5 na ning pretty palangit. Hindi man siguro Bombo Dennis. Pero araay ni siya sa kabukiran sa Banwa sang Isabela ti malayo-layo na gidtar sa may Banwa Bombo Dennis. Amo na nga late naman ng ila sini nga pag-report ay ti malayo naman Bombo Dennis. Ako 30 kilometros sa rin sa barangay pagkato sa Banwa sa Isabela kita mo pagka-report sa pagkasunpay ang adlaw sa naka-report sa police na ton. Tinatubulayan man nga mag kadto to si kala ilapit na sa boundary sa sa Gihulngan sa Oriental.
Yes, Bombo Dennis. Sumayo man gani kay ti sa gilayon nadala ang mga biktima sa ospital kag nadapatan sa nga nagkakaigo nga pagbulong, Bombo Dennis. Muna blabo ko Carla sa mga mga lugar kung matabuan ng krimen daw kabudlagid mo sa mga natungdang pratikamente sa pamilya sa mga biktima. Budlag-budlag dyan po Carla nga masayang mo daw 10 lang o 5 lang plite palangit ba nakalayo na nga area daw pila pa ka bukid kang suba ang pila pa ka bukid ang imo taklason pila pa ka suba ang imo tabukon at siya makalabot ya sa kwan sa proper gini bubukay na. Yes. Sakto gid Bombo Dennis, ti okay lang na ako ang dalanon na Bombo Dennis na simento na o kon mayara na gid sang dalan nga gikan sa ila sini nga barangay padulong sa Banwa, Bombo Dennis kay ti bisan rough road lang na at bisan nga para lang nga may alagyan mas okay, Bombo Dennis kay iban diri ganit mo man ang gina-develop nga alagyan mga dalan ginapang semento para at least nga hapos ang padulong sa aton sini nga makauturan gikan sa bukid sa Banwa, Bombo Dennis. Dalan kag taytay kuno mo yung mga lugar ang importante kay dalan kag taytay pang mas mapos lang masulhay sa mga pumuli naton especially sa pag-transport pag kadto sa Banwa pagdala sa ina mga produkto rin sa bukiran pagkadto sa Juanes Banwa na or sa syudad Bombo Carla. Sakto gid Bombo Dennis no. So mula nang mabudlay kiti ara gid ni sila sa bukid gid Bombo Dennis ti mabudlay ang transportasyon. So mayo man kiti nahingagaw kag okay na inis sila sa Bombo Dennis. Imanan ako naman ang area mo kung during sang chimpo hapon o chimpo sa Katsila agaro kahit hindi na malabot na sing mga kwan mga invaders ang muna nga kalayon sa kabukiran Bombo Carla. Amo gid gani Bombo Dennis no. Sa kagid ni sila sa kalis. Madami naton sa pag travel sa Bombo Dennis kalesa. Mas kilay ini siya. Tumas payo ya subong Bombo Dennis nga mayara iya sa salakyan may mga motor na ya Bombo Dennis para at least nga mas dasig pagid ang aton sini nga transportasyon, Bombo Dennis. Sige, balikan ta ng Bukardo sa palapagin na mo ka mga dugang mga balita. Bombo Dennis, sa may nag-report gikan sa patrol ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat Bombo Carla, may defensor o nasa hugna sa mga balita tipo ni Bombo Carla ang mga aktibidades siningad daw sa Patigayon tatlo iya ka mga area, tatlo ka mga lugar bago Kapitulo Provincial kasunod sa Silay sining pasilibraton niya sa 5 de Nobyembre. Kapwa sining hacking sirito ito iya sa may Banos Isabela baka nila mo to sing lugar sing insidente tamo pero sa pakadlaw naka-report siya ang may pinanglabo ining duwa ka mga biktima kapag kay wounded lang wala man madalman ni mga biktima nga rin karon nabulong mo niya sa may regional hospital diya sa may syudad diya sa Bacolod. Tapos ito nga mga lugar nga daw 10 o 5 ng plite labot nga itong langit kay layo nga mga lugar pila pa kaya kabunguyod or bukid imo nga taklason kag pila pa kasuba ta bukon mo antes nga makalabot ya sa Kabiastan or mismo sa Banwa mo 30 kilometers halin dito sila barangay pag Banwa daw kwan ba daw Victorias Bacolod ang kalayong linit makmo ko namo nang way pa natin dalan guro basi banas panas ano tilabanaban na imo to nga sakyan na balabal karosa or bayo tawto mo kabalabot diri sa ubos-ubos mga kabinan. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 11 minutos sa nakaligay-stock na alas 5 sa aga inyo pala tutunan Bombo Report sa first edition magpaparabalik makaligay lamang pala mga importante nga mga pahanumdom. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country.
Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang Balik na rin palagad si Platuntunan Bombo Report sa first edition. 15 minutos na nakalikas takta nga alas 5 sa gaga. Yung ang pagkinaton nga may porasyon ko talakay mga kami natin sa itong balikan si bumukar na sa dugang pagkinaton nga mga balita. Inibalang kaso sa cholera diri sa atong probinsya. Sa pinaka-latest nga data gipuga sa Provincial Health Office, sa tinilikdan ng tatong Lunes nag-report, nga 20 na ang kaso sa cholera sa probinsya kahapon sa report sa Provincial Health Office. Yan naglabot na sa 22 24 ng kaso sa cholera dire sa probinsya sa Negros Oriental ang gikan sa 5 ka mga LGUs dire sa aton probinsya. Sa nagligad, nagatupong-tupong ang Silay kag Ibimagalona sa may kaso sa cholera, ang 5. Subong niya ang Talisay nag-overtake. Ang Talisay subong magina pa nagapanguna nga may pinakadamong kaso sa cholera diri sa probinsya. Ang Talisay subong pulo ng ila sining kaso. Pulo ng confirmed cases sa cholera sa syudad sa Talisay, samtang sa Silay, 6. 6, isang patay. Sa Ibimagalona, 6, isang patay. Samtang tag-isa lang niya sa Banuasan, Calatrava, kag syudad niya sa Victorias. Nung natabo sa syudad sa Talisay, nga nagulpiada, nagsumpit pataas ang naobertika niya pa yung Silay kag Ibimagalona. Nga sa unang maglupok ang kaso sa cholera, mo gining duwa ka mga lugar nga daw may matag-as nga number of cases. Lately lang, nag-ascend ang kaso sa cholera sa Talisay, napulo na sila karon mga kaibigan. Manasintab lang dapat ang pagmonitor ni sa aton nga mga tubig inom kag mga pagkaon sa legal ng Lunes kasi nag-sapol aton sa provincial health office naton, provincial health board naton nagsapol
para sa pagtalakay sining padayon nga pagsaka sa kaso sa cholera, acute gastroenteritis kag typhoid fever. Diri sa aton probinsya kay nakitaan for the last 2 months, diblaw na ni daw September gini nagtuhaw ang kaso sa cholera diri sa aton nga probinsya. Oktubre, sa buong Nobyembre nakitaan nga padayon ang pagsaka. May ganik ang sa Silay kag ang sa Talisay na way na nadugangan. Ang Silay gani kay Mugol na imin way na nadugangan. Ang Talisay na masubong ang golpiada lang nagsaka ang kaso. Ito sinato ng cholera, ang cholera bacteria, makuha tayo ni, no? Iban pa yung mga waterborne diseases, makuha tayo ni sa ginom na ito nga tubig or sa pagkaon na itong intake nga kontaminado kung mahigko. Pratikamente, contaminated sa cholera bacteria. Nga mo na nagatugang ga kwantay, ga LBM ka, ga diarrhea ka, kag kung hindi mo na matap na hindi mo na mapunggan, makuan ka, dehydrate o makomplicate sa ibang mga kondisyon sa labas mo, nga mo naging tunaan niya sa kamatayon, mga kaibigan. So, mo naging advice sa ito siling mga health expert nga dapat situate agad, subong nga tiyempo nga nag-ulan-ulan, hibal siguro, huntagin nga atong supplies ng tubig, atong tubig nga inom, siguro nga safe, mga kaibigan. Ang pagkaon nga itong ginakaon, siguro nga safe. No? Kay based sa pagtuon ko sa record, 10% sa mga kaso sa cholera nagikan sa mga contaminated nga pagkaon. Ang paghandol bala sa nga pagkaon, ang pagluto, pagprepara, pagproseso, daw din nagahalin nga nagakontamitar sa bakterya nga sinatati kung makaon mo na sunod sa dilawas sa bakterya da kung di mo na mapigaw ang imo siling immune system da base may picture sa lawas mo ang mga tunaan sa balatian mga kaibigan. So bunga dahil sa ito may klase ng kitabo sa laungan ng development ato sining kabataan no kaysa sining 24 kamang kaso sa cholera diri sa probinsya, may isa diri ka nagaedad 3 ka tuig, mga kaibigan. Tinignan ka 3 ka tuig, panigiskwila. Aral na sila balay. Pero na biktima pa. Sinato na biktima pa sa nasambit yang balati. At about po na kasagwa, ba mga kataan nato, presidente mga elementary bla, mahilig magbakal-bakal sa mga pagkaon. Mga kakanin, sagwa sa eskulahan, durante sa pagpuli na o pagkadto pa sa eskulahan, alungan tagin makabinang kahit ikabudlay nga magbalatian. So kung any sign or symptoms nga makitaan sa inyo sili members sa pamilya, amo nang advice nato sili nga provincial health office naton nga mga health officials nga dalon gid gilayon sa hospital or dalon sa inyo nga sentro para mabuligan kamo sa inyo nga mga health worker or sa barangay nyo dra. Para mabuligan ka mo kag madala sa ospital kay mas mayo basta early pa ya kag madala sa ospital ti makuan gina mabulong gina siya na magaan gina sang pag-atipan nga sintablat ti malayo ka sa risgo nga base masinta nga mabutang ka iya sa alang-alang nga tiyempo. May mga diarrhea na magluntad, panilagan, kag magkonsulta gid sa inyo nga mga health experts, maintenance niyo mga BHW or senior citizen center, magkadtong madara para magpa-check up mga kabinan. 21 minutos na nakaligad yung stock na nga alas 5 sa agad. This time, balikan ta dogang pagkain nga mga balita, dogang pagkain nga report nga nakuha ni Bombo Carla May Defensoria sa patrol. Siningaga pagpalagay siya patutunan Bombo report sa first edition mga kaibigan. Kag sinaton mo ning pinapagin naton kabatalon pang doon nga mga bagay-bagay pamanati Andre sa palibot sang aton siniya nga probinsya. Sa pagkalinya, balikan din si Bombo Carla sa patrol. Bombo Carla, kabak?
Todsa, dalingid na tigpo ang aton sininga kwa na linya sa patrabalikat ito si Bumbo Carla Defensor. O sa pinapigit ka mga balita, no? May dinakpanay naman ko ito sa droga to sa Kabangkalan. No? May man niya, adlaw-adlaw may dakop, adlaw-adlaw may mga operation ta. May mga nagkadakpan nga mga mga engage gapon sa illegal yang droga. Diriya sa pila ka porsyon sa aton sining probinsya mga kabinan, no? Lately daw gulo ginagmay lang ang mga napang recover, no? Sa aton sining makapilisan, doon naman sa panligay bilang do kadlagko patoya, no? Kilo pa to. Sa pagkalinya balik report sa patrol, balik report ni Bomo Carla Defensor. Bomo Carla kamak. Sa Bombadani sa isa ka high value individual kag miyembro sa Bogalon Drug Gang Bagbogalon Drug Gang Bombadanis ang dakop sa gipatigayon nga buy-bust operation sa Kabangkalan City Police Station sa Block 8 Barangay 1 Kabangkalan City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri amo ang ginkilala kay Ronald Tamayo, 47 anyos, kag residente sa Burgos Street, Barangay 8, Kabangkalan City, Negros Occidental, Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, nakuhaan kag nabaklan ini si Ronald Tamayo in exchange o kung nabaklan ini siya sa suspected shabu nga gabalor 1,000 pesos nga kagamera pasang 500 pesos nga budol money Bombo Dennis. So, Mabadanis ang mga recovery sa suspetsado, isa ka heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, amo ini ang buy-bust item. For heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, isa ka improvised glass tutor nga mayara pa sa suspected shabu Bombadanis, may traces pa. Dua ka improvised plastic straw, kag mayara pa sang scoop, may scoop pa Bombadanis nga may traces sang suspected shabu. Tatlo ka stainless scissors, brown pouch, BIC ako na disposable lighter, improvised bamboo clip, needle, nga mayara sa masking tape Bombo Dennis, kag nakuhaan man ini siya sa 500 peso bill, including 100 peso bill nga sa amo ini ang subscribe money nga Bombo Dennis o kon ang mga nakuha sa iya nga kwarta, kag mayara pa sa empty transparent plastic sachets Bombo Dennis. So ang kabugaton o kung ang kabugaton sa suspected shabu nga nakuha sa suspetsado, 15 grams, kay nagabalor ini 102,000 pesos Bombodani. Sa subong yari na ini siya sa kustudiya sa Kabangkalan City Police Station for proper disposition Bombodani. Yes, sa Bombodani, samtang mayara sa gipatigayon nga deliberation ang katapos ang PDEA sa October 27, amo ini ang 42nd nila nga gipatigayon nga deliberation, no? Kung Regional Oversight Committee deliberation Bombo Dennis. So ang mga barangays nga o kung ng mga barangay nga nakapasar sa deliberasyon, amo ang area Sambago, ang barangay Malingin, sa San Enrique, barangay Ginturilan, kag barangay Batuan, sa Hinigaran, barangay Palayog, kag barangay Bato, sa Isabela, barangay Amin, kag barangay 8, sa Escalante, Hacienda Fe, barangay Mabini, kag barangay Tamlang, sa San Carlos, barangay Bagunbon, sa Talisay, barangay Matabang, si Mamaylan, barangay 1, kag barangay 2. So amo ini 14 ka mga barangay nga nakapasar sa deliberation nga gipatigayon sa katapos ang PDEA Bombodani. So ginalakipan man ini sa DILG, PNP Bombodani sa kag katapos sa PDEA Bombodani. So may man at least nagamat-amat dugang, amat-amat namo mga barangay naton dito sa probinsya sa Negros Occidental nga masaling tati makabing drug cleared barangay Bumukarla. Yes, Bombo Dennis, no. So tunga na, no, ang mga barangays nga na drug cleared na sa Negros Occidental Bombo Dennis. So mo linigaling ginang workout pagid ang syudad sang Bacolod kay Tido 3. Sila sa gihapon ang mga barangays nga nakapasar Bombo Dennis. Sila pa lang sa barangay, sa Bacolod sa barangay. Wala. 13. Yes. So sa 61 barangay sa Bacolod, Yes. 3 lang yan na-declare nga drug cleared barangay.
Ako pa. Amo maning rason nga Bombo Danis kung nga aara sa pinakaidhalom no ang syudad sang Bacolod kung natawon ang list no sang syudad kag sang mga probinsya sa drug clearing o barangay drug clearing program Bombo Danis. So ara sa bottom gid ang syudad sa Bacolod. So amo maning gina-workout sa aton sini nga mga kapulisan katapos ang PDEA, LGU man Bombo Danis no kay dapat magkooperar gid ang LGU mga barangay diri sa syudad sa Bacolod para at least nga dugangan ang drug cleared barangays Bombo Danis. Kay kung lantawon naton ang mga barangays nga na drug cleared diri sa syudad sa Bacolod, amo ining mga magagmay nga mga barangays kag kalaban mayara diri barangay nga kalabanan sa iya sini nga barangay ang ara sili sa iya barangay mga establishmento Bombo Danis. Okay? Yes, Bombo Danis, sa may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carlita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Damo salamat Bombo Carla, may defensor dugang mga report balita sa nga patrol pagpalagay siningagas niyo patutunan Bombo report sa first edition. So may manate sa kada deliberation may mga barangay nga ma-declare nga drug cleared barangay no diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ang province ng Negros Occidental mas sobra sa katunga sa kadamo na 661 barangay sa bugos sa probinsya sa Negros Occidental, di masobra na 300 ka mga barangay ang na-declare ng drug cleared barangay. Mga kabilang sa Bacolod, sa 61 ka mga barangayan, 13 pa lang ang na-declare ng drug cleared ni mga gagmay pa ng mga barangay. Halos mga numbered barangay sini ang na-declare, mga drug na itong barangay, mga name barangays na ton, tibalanta naman ang sunod sa Bacolod is isa sa mga highly urbanized city sa Pilipinas. Ang populasyon kadamo, kag kalagpad sa aton nga mga kabaranggayan. Tamo nga mabulubudlay pagid sa iba naton nga mga barangay officials nga maangkon ining status pagbalunta nga tinguan man sa aton mga barangay officials, ato kapulisan, ato LGU nga ini mga barangay naton sa Bacolod mapaidalom o kuan man ma-declare man as a drug cleared barangay. Alay ito na adlaw may mga dinakpanay gyapon, adlaw may mga kadakpan gyapon sa pila iya ka mga barangay, kabarangay naton diri sa syudad sa Bacolod. Kit isa din sa mga kriteria, isa sa mga balasyan nga daan dapat way kada sing may madakpan nga nagabaligya o nagagamit sa illegal nga droga mga kaibigan. Mabulobudlay magkuha sining titulo, mabulobudlay nga mangin isa ka drug cleared barangay ikaw, pas mabudlay pagid guro nga i-maintain mo ang title mo, i-maintain mo title mo drug cleared barangay. Kay once nga ma-declare ikaw nga drug cleared barangay kag may ara madakpan nga bisan isa lang sa residente mo dira nga nagagamit o nagabaligya sa illegal nga droga, so yun ang titulo mo makwana mabawiyo na. So good ka naman duwat sa puno, makaibilang mo ng kabudlay, mo ng sila ito mabudlay bla nga mga proseso sining ginihimo kron, pati mayo man kay para matinguan ta nga bisan pa paano matamat makwanta ni madula mapagarta ang presensya sa illegal nga droga sa aton siniya nga komunidad. Ibalaan ta naman ang droga, ang epekto sina terrible man. Number 1, kung grabe ang volume sa droga sa isa ka lugar, da mo nabalaan ang krimen ga saka. Ang number of crimes nagsaka, crimes against property, crimes against person, gasaka na. Siyempre kung ang halos na tao, bagay subong, di ba? Sa una to, bisan pa paano, in fairness, kung tanawon ta, takboy tanay, Bomboy Danay, Bomboy Lilo, good morning. Bomboy Lilo. Yes, Bomboy Lilo, Bomboy Danay, aring mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod. Kag probinsya iya sa Negros Occidental, subong naga-enjoy kami diri sa probinsya sa Negros Occidental subong 5 de Nobyembre al 5 de Nobyembre, Negros Day, kay lubayan sa amon nga probinsya sa kamot sa Makachila sadtong
1898, no? Ika-124 katuig na subong nga selebrasyon namon sa al 5 de Nobyembre diya sa probinsya sa Negros Occidental. Holiday kami diri subong sa Bugos nga probinsya base sa Republic Act 6709 nga ginapasag na pobrahan sa itong Pebrero 10, 1989. So may mga nanituway kami din mga aktibidades sa tatlo namon ka mga LGUs sa siyudad ya sang Bago, sa siyudad sang Silay, of course sa may provincial capital, sa siyudad ya sang Bacolod bilang pagpategayon sa mga programa, pagdumdum sang amon pagkahilwayan, paghilway sang probinsya sa Negros Occidental gikan sa makamot sadto ya sang dumuluong katsila. Pagi lang sa base sa Maragtas, di pagi sa pagpaningwa sa amon din mga local heroes, mga baganihan amon diriya sa probinsya, particularmente sa sentro kag sa norte, sa sur nga bahay niya sa Negros Occidental, amuning sadtong una panahon ti bikan ni Bombo Doni, Bombo West Visayas, subong lang usong nga tawag nga pike bala, fake, na sa unang tiyempo sa Maragtas, kung nga nagsurrender ang pwersa sa katsila sa mga lokal namon Katipinero des Negros bago nagamit man sang pike nga mga replay, paklang ni Blaseng Kwan, sing lubi. Mo na ginimo sadto sa amon mga Katipinero gimpintahan kagin uribay, nimo do replay. Tapos sining amakan la ginlukot, gimutangan ruida. Sing mo do kanyon ba mo naging pasayang-sayang sa mga Katipinero namon des Negros. Sa itong 1898, nga nanging resulta sa pagsurrender sang puwersa sang katsila. So natiplang sa ito sang mga Katipunero ang puwersa sang katsila des Negros. Pagi sa paggamit sang piki, nga replik kag piki nga kanyon. Kaya mo na subong ginasibra naman doon ika-124 katuig nga kailwayan o kon Negros Day. Santando ka paginamon nga mabalita ba matamat na kami diyo daw na kamo da sa Iloilo, daw na kamo da sa panay nga nagdeklara sang kalamidad bangod sang kolera di subong sabon sa Negros. So nagamatamat man na saka ang kaso sa kolera sa ligad ng Lunes sa 20 ang kaso dire kahapon sa report sang Provincial Health Office namon naglabot na sa 24 ang confirmed cholera cases dire sa 5 ka mga LGU sa Negros Occidental, 3 ka mga Banwa, kag 2 ka mga syudad ba ang syudad sang Talisay, among nagapanguna subong nga may napulo gid ka mga kaso sang cholera, no? Ang taliang Silay anom, ang Ibi Magalona anom, tay isa ka kaso sa may syudad sa Victorias kag Banwa iya sa Calatrava mo sa ligad ganing Lunes sa amon diri nga Provincial Health Board nagmeeting para mapangtokso na yun na ituway nga LGUs namon diri sa pagmonitor kaysa sa kon sa 31 ka mga LGUs namon sa Bugos sa probinsya sa Negros Occidental. 11 pa lang niya ka mga LGUs ang mara sa nga napurma nga local water monitoring committee. Ti 11 sa 31 may 20 pa kami kay LGUs diri nga wala sing kaangay siling komitiba. Tapos ko ba sining 20 ka mga LGUs bala sa uli base mo ning magdinagsa pwedeng mga kaso sa kolera kay way sa monitoring pasyente sa mga potable supply water, especially ning mga nagabaligya sa tubig, ng mga water refilling station kay mo ning una gintutukan sa mga LGUs sa maglupok man ang kaso no sa cholera diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. Sa 24 kaso, 2 diri ang patay, no? Isa sa Silay kag isa man niya sa Banwa sang Ibi Magalona. May isa 24 ka mga kaso, may isa diri ka minor de edad, 3 anyos ang edad sini. Amo ni pinakahubin nga biktima sang cholera diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag of course kahapon man ang Department of Public Work and Highways Region 6 pagpuna ni Director Neri Bueno natapos ng flood control project sa may Banwa sang
o especially sa may barangay Punta Mesa Banwa sa manapla ining 44.9 million pesos ining balor sa proyekto ning DK bla mga 1.16 kilometers ang kalabaon mga 3 metros ang katason sini kay daw protection ko ni batok sa pagsaka sa tubig especially sa tig-ulan kay mga pagbabaha kapag pagsaka man sang tao dra sa nasabit nga barangay, no? Kaiping nga mga barangay, kay inadala nga mga area ining Dap-Dap River, das may barangay Punta Mesa, Manapla, northern parts ng probinsya, guwan ga-connect ning madamo nga mga suba man, kadto sa Gibongan, blada sa Baybay, tinali ko mag-inulan sa bukid, nagabulyada ang tubig, ining barangay Punta Mesa, da permi lang ginabaha, kag kung mag-high tide para sa Baybay, gasaka pagay ang dalom sa tubig ang managing projekan ni sa DPWH natapos ini so maghatag ko na siyang proteksyon sa kapin 8,000 ka marsileta sa barangay proteksyon sa propiedad proteksyon sa pananom kag proteksyon sa mga infrastruktura sa tinion niya sa bagyo baha or pagtupa sang mabunog nga ulan. So, para mo doon was yung Misaya sa mga nagkapauna naman din ang mabalita sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bombo Doni. Maraming nga salamat, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. It's a command ng Bombo Radio Kalibo. Welcome ka. Good morning, Kalibo. Good morning, Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung managapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri subong nga adlaw sang Sabado na katalana nga magabisita si Roy Mabasa inibala nga utod sang pinatay nga Batikan nga broadcaster nga Aklanon blooded nga si Percival Mabasa o kon kilala sa pangalan nga Percy Alapid. Tiigin payag to ni Mr. Johnny Dayang, chairman sang Publisher Association of the Philippines Incorporation o kunini nga papi nga magapatigayon sila subong adlaw sang media forum nga may temang Freedom of the Press, Journalist on the Frontline kung sa diin tuyo diri nga mahatagan sang harga ang kahilwayan kag function sang mga media. Kag ginalauman man to nga base may mga details no kag information nga iga patpat iga expose sa media ining utod ni Percy Lapid kasunod sang iya pagbisita subong nga adlaw. Samtang dugang nga balita diri sa amon sang nagtaliwan to nga bagyong Paeng gin-update namon ang inibala nga mga numero sang casualties diri sa bilog nga probinsya sang Aklan kung sa diin nagapabilin sa 7 ang nailista nga namatay kag ginpahayag sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kon MDRI Maulibakaw nga nagapabilin nga missing pa ang isa ka persona matapos nga inanod man to sang baha sang kasagsagan sang ini nga bagyong Paeng. Di ini nga missing person ginkilala kay Eduardito Turang 62 anyos kag residente sang Barangay Rivera sa Banwa sang Libakaw subong adlaw kag halos pila ka semana na ang ginapatigayon nga search and retrieval operation sang amon nga MDRRMO Libakaw. Nagapanawagan man to sila sa mga kaingod nga kabanwahanan o kon even probinsya man nga base ito syempre dugay na to nga nadula ini nga persona kung may masapuan sila to nga persona ipaabot na lang sa mga katapusang otoridad. Pero syempre ginagalaom to yung pamilya nga magabalik man sa ila sang luwas ini nga ila nga pamilya. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ini nga ano man regarding man sa gyapon sa mga food packs nga ginahatag diri sa amon kasunod man sang ini nga pagpanalasa ni bagyong Paeng ti diri sa Banwa sang Kalibo sa Barangay Poblasyon may ara sang kabugusan nga naipanulupod nga 4,000 ka mga kabilugan niya 4,000 ka mga household ang naging recipients sang ini nga food assistance. Pero syempre sa first district pagid ginambal to sang amon nga kongresista nga hindi lang food packs ang iya nga ipanulupod kundi magapatigayon pagid sang ini nga cash
payout. Di ulat-ulaton lang ko no kay daw na late gina-question abi sang first district Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Kay nga daw madasig kuno tuya ang ayuda sa second district sa ngamon nga probinsya sa Aklan pero dili sa first district daw dugay kuno ang maghulag ang amon nga kongresista, ang amon nga mga opisyales pero nagpromesa to si Aklan first district congressman Carlito Marquez nga pasensya na gid kuno kaya nadugayan siya kay malayo abi kuno siya sa luwag pero inimbes nga food packs i-cash gid kuno niya ang iya. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming gid nga salamat, Bombo April, Bombo Radio Kalibo. Insakta naman ng Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning man, Bombo Doni. Mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga balita syudad sang Rojas. Kag Bugos nga probinsya sang Capiz. Ang amon diri nga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR Capiz nagka-record or nakabalag sang 430 million pesos nga kahalitan sa aquaculture, sa mga municipal capture fisheries, kag sa post-harvest. Ini-initial pagid lamang datos nagikan sa BFAR Capiz nga ginpayag ni Mr. Edwin Javier sa may interview sang Bombo Radio. Kag sunod diri, may 3 ka mga kabanuhanan diri sa amon nga probinsya nga naapektuhan gid sining bagyong Paeng may kangtanan sa sektor, sa sambitan nga sektor. Kag ini ang mga banwa sa nga Panay nga may ara sa 337 million pesos nga kahalitan. Pontevedra nga may 40 million pesos. Kag sa Pian nga may 14 million pesos pag-abot ya sa aquaculture. Kag naka-record man sang kalitan ang mga LGU sang Ibisan, Pilar, Rojas City kag President Rojas. Ginpayag man diri ni Javier nga maging mahinay lauman nga gina-expectar nila nga mangin mahinay ang ayuda kay halos tanan nga probinsya sang aton sining pungsod Pilipinas ang naapektuhan gini bagyong Paeng. Pero ginpasalig man diri or ginapayag diri nga since ang Capiz ang isa sa mayor nga producer man sa isda na may kangtanan sa aquaculture, ginapayag diri nga matalupang danman ang amon nga probinsya sang national government. May kangtanan sini nga balita gani ang pila ka mga mangisda, grupo sang mga mangingisda diri sa syudad sang Rojas nagpayag nga hindi patas ang listahanay sa pagpanghatag sang ayuda sang BFAR. Sunod diri kay Mr. Ronelo Combate ang pinuno sang Sea Pharmacy, no, nga ang presidente nila ginapayag nga 2015 pasunod diri sa iya ang lista sang BFAR sa mga mangingisda. Tinakakabaton pa ya ang mga hindi na mangingisda, ang mga balo na o kung mga madugay na nga nagtaliwan. Kay man ginpayag diri ni Mr. Edwin Javier sang BFAR Capiz nga may ara gini panigurado no nga ayuda nagikan sa ilang ahensya pero medyo lang gid, mahinay-hinay lang gid subong nga tuig kay way pagay ito matagaan man sa nagligad nga pagpanglaslas ni bagyong Agaton nga nakaligad to nga bagyo naka-record diri ang BFAR Capiz sang 480 million pesos nga kahalitan. Pila lang 50 million pesos lang ang abanse ni Agaton sining pagpanglaslas ni bagyong Paeng diri sa amon sining nga probinsya sang Capiz. Sa dugang namon diri nga balita, no, sadto anay Bombo Radio Western Visayas sa kay bagyong Agaton diri sa amon sa Capiz, wala tuo ang nababaton nga mga food packs, daw pwede na gani maka negosyo sang sari-sari store ang mga taga Capiz kay kadamo sa mga relief goods. Pero yaho subong ya kay Paeng ya, adiin na tong mga politiko. So, hindi mo na yan makikita sila ya sang pagpanglaslas ni bagyong Paeng. Daw halos man sila ya, no? Nagapanago sila ya. Sila tagsa-tagsa ka mga kabalayan. And speaking of ayuda, ang amon nga congressman sa 1st District, nagpahayag nga nagapangayo siya sang pondo nagikan sa national government. Kaginatagan siya sang 5 million pesos pinaagi sa AEC, Aid to Individual in Crisis Situation. Kag aminado man si 1st District Congressman Emmanuel Tawi Billones Sr. nga hindi ini bastante, hindi ini makaigo, kag gamay ini nga 5 million pesos para sa mga residente sang 1st District nga ginakabugusan sang 6 ka mga kabanuhanan
kag nagaisahanon nga syudad sang Rojas. Di cash nga daan ang ipanghatag diri sa mga residente sang First District, 2,000 pesos sa mga nahalitan ni Bagyong Paeng. Payag sini nga hindi ingid ni matalapod ang mga tanan nga manapektuhan sang Bagyong Paeng sa First District, pero tinguhaan niya nga makapangayo sang dugang nga pondo. Hay ang pagpanglista ginatugyan sa LGUs. Kapay pa nga wise ni magreklamo, no? Sining pagpanglistahan ay kay halos tanan man kita. No, ginalagatagat pala mo kung ano diri ang mangin mangin criteria or mangin requisitos agod nga ti makaangkon sining ayuda, pero ti ginapayag diri nga mga naapektuhan gid sang Bagyong Paeng sa First District. Ang Second District daw wala pa sang batia, pero posible may ara gid ni kay syempre ti ayon ba naman sang governor ang congresswoman sang Segundo Distrito. Ako na ni so far mga balita sa among syudad sang Rojas sa bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa mga balita man sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Naglapta pa sa duwa pagit ka mga kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo ining ginakangawaan namon sining African swine fever. Pagluwas sa banwa sang Uton kag San Miguel Iloilo, kapon ginkumpirmar na sa amon sining Office of the Provincial Agriculture nga ang banwa sang Alimudjan kag banwa sang Leganes Iloilo, mga malapit man nga mga area sa sining unang ginatuhawan sang African swine fever. May mga nagpositibo man dito sa African swine fever, pero tag-isa pa lang ka mga barangay or isa lang ka barangay sa may Leganes, isa man ka barangay sa may Alimudjan. Amo na nga hindi pa ni kuno ma-classify as red zones ang ining mga kabanuhanan. Bisan pa nga ti may arar dito sa mga nagpositibo gani sa mga blood samples nga ginakuha sa mga baboyan dito sa nasambit sini nga mga areas. At tong mga baboy nga upod sa tong baboy nga ginkuhaan sang blood sample nga nagpositibo sa ASF pang depopulate naman ato kung ginapang kaling, no, ginapang kuha to sa mga tagiya kag ginapang lubong para nga hindi na makatay pa kag mahimo nga maglapta pa ang ining African swine fever sa iban nga bahin sa ngamon ya sining probinsya. Pero nagaduda sa nadara karon ngamon sining mga backyard hog racers kay sila mismo naka-witness kung ka-lax ang seguridad sa amon sining mga border checkpoints. Ang purpose sa mga border checkpoints sa amon diri amo nga para mapunggan ang pagwa bala sa mga karne sang baboy, buhi nga baboy kag mga pork products alin sa mga infected zones padulong sa mga safe zones kun tani. Pero nakalabot ya kuno sa amon sini diri nga mga backyard hog racers ang iban sini nga mga ginakatay nga mga baboy halin dito sa mga infected zones kung way ginakarga sa mga compartment sa mga private nga mga salakyan, sos ginakarga ya kuno sa taxi. No, ang isa pa gid nila sinika concern kay nga kuno daw natabo gid diri sa syudad sang Iloilo may inog patukod nga 1 billion pesos sining balor sang cold storage facility. Hindi ayhan sining nila panigana ini para sa baha sang imported sining nga karne sang baboy diri sa Amonia or diri sa aton sa may Western Visayas, partikular man diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Kung maubos na depopulate ang mga baboyan diri sa bilog yang rehiyon 6, isa man diri ka 20 anyos nga dalaga, first year college student sa may distrito sang Lapas nagreklamo sa Lapas Police Station, nag-report nga ginhimuslan kuno ini siya allegedly sang duwa niya ka mga kaupdanan sa Ilimnan sa nag-inom ni sila sa sulod man mismo sa ila sining nga boarding house. Ang ginatudlo sini diri nga mga sospetsado, ang isa ka lalaki upod niya man mismo sa boarding house. Ang isa kaluyo lang nila sini sa boarding house. November 1 natabo ini kay ti nag-inom-inom kuno sila sini nga tatlo, pero nadulaan na sang ulihi pangalibutan ang babaye kag pagbugtaw niya sa iya sini nga kwarto, way na siya kuno sa panginalom sini nga panapton. Pero November 4 pa ini siya nag-report sa aton sini nga mga awtoridad kay ti siguro basi nagbatsag man saya sang trauma kahadlok sa sining natabo sa iya nga ligar na himuslan siya or na gang rape siya. No, ti November 4 ini na report na
sa aton sini nga mga otoridad ukon kahapon. Ang ginhimo dayon sang Lapas Police Station tigin na tugyan ni siya sa Women and Children Protection Desk. Ipaidalo manay sa medical kag psychological exam ang ining babaye while ongoing pang-investigasyon sa aton sini nga mga kapulisan kun bala matuod gid man ang ining natabo sini nga himulos iya sa iya. Bawal na kuno friends, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod sa mga manunudlo kag sa ila sini nga mga estudyante kung sa gwa na yasang eskwelahan amo nang mando ni Vice President and Defense Secretary Sara Duterte sa ginisyo sini nga Department Order number 49. Okay lang kuno mag-communicate, make friendship ang mga teachers kag sa mga estudyante kung sa sulod lang niya sa eskwelahan. Pero sagwa na, dapat kuno butangi dapat sanggap ang mga teachers sa ila sini nga mga students para ma-maintain ang ila sini nga professionalismo. Bombo Dennis Bacolod. Ay tinanong kasi mando niya sa aton tiglikom sa Department of Education. Ginapanamit ang ganing relasyon sa aton nga mga estudyante kag mga manunlo. Blaka nga ibla Bombo Done, Bombo Boys in Visayas, do mag-iloy lang kamo or mag-amay lang kamo ang si ma'am kag si sir upod sila nga mga estudyante. Kung mag-amo ni kro niya pagwa na sa eskwelahan, wala kamo sa pakanay, wala kamo bugnuanay nga kung mag-friends ang estudyante si ma'am kag si sir iya sa gawa sa eskwelahan, anong madula daw, madula ang professionalism sa isa ka manudlo. Hindi amoning mando sa ato telekom sa edukasyon, ginadukar nga nato sa ni kabataan, ginakabig nga second parents sa mga teachers nato ni mga ma'am kag sir, tapos siya pag-uwa sa eskwelahan daw sa wala na lang niya. Bombo Done. Amo na gani, ginahambal ta gani halin sang bata pa kita pag eskwela ta ginahambal nga second parents na nato ng aton sini nga mga manunodlo. Although tinaintindihan tama na may pagkahangawa sa iban nga basi magalapit-lapit na gidya balang relasyon sang manunodlo sa iya sining estudyante kay kun kaysa may araya sa mga cases nga nagaka-developay sila kag nagakaangko niya sila sa mga intimate sining mga relationship, pero hindi man niya siguro sang amogid sina tanan mga isolated cases malang ina, kundi ang ginamintain niya dapat naton sining ang human relationship bala between sa mga estudyante kag sa mga manunodlo nga ti ginahambal gani nila ang learning process sa mga bata hindi na naiya sang dira lang sa sulod sang eskwelahan, no, kundi pati na sa gwati connected ya po na ang ila sining nga mga kabuhinas, ang ila sining nga mga manunodlo kag sining mga estudyante, not only within the classroom setting but also outside. Bombo Radio Kalibo, Bombo April. Tama ka man dira Bombo Doni, no? At least even outside school may ara sang communication sa gihapon, pero tama man na Bombo Doni nga dapat related lang sa school kay kung kisabi Bombo Doni, hindi man tanan pero may ara yang mga teacher nga daw why na bala naghahatag man sa gap sa ilang student naapektuhan bala ang ginatawag naton nga respeto sa mga estudyante sa ila kay like sa iba na may ara Bombo Doni nga napanuhan kita nga teacher nakipagtagayan sa ila to nga mga estudyante kung may mga activities na to sa gwa sang school ay syempre pag nakita sang student maunot tumahubog ang iyang teacher syempre daw ma-disrespect, no, dula ang pagrespeto, pero kung related man sa school kung inang activity makapa-improve sa skills kag sa learning process, no, sa pag learn sang isa ka estudyante ti way problema, pero kung tiga istorya malang abi tumatud marites malang man iti maayo man matud nga hatagan sang gap Bombo Doni para at least isa pa sa target abi dira Bombo Doni ang ining malikawan ang pagiging bias sang isa ka teacher kay ti kung gabanto abi siya sa ibang student kag sa iban waay ti posible nga may ara sang favoritism nga magagawa pagsulod na sa eskwelahan Bombo Doni. Nakita ko ya diri Bombo Rita, ma'am, nga ang pagka-professional sang teacher hindi na iya mapakita sa pag-maintain niya sang gap between sa iya kag sa estudyante niya nga pagwa sa eskwelahan daw si sinuna iya sila nga mga terpolano nga way sila nagakakilalahay.
No? Dra pa na gani mapakita gid sang teacher kung ano siya ka professional sa pag-maintain niya sang iya sini nga relationship sa iya sini nga mga manunodlo outside the classroom nga hindi iya sila nga duwa makompromiso sa gyapon. Puro pasensya gid Bombo Rojas, hindi ko na mapasa dra sa imo. Padamo gid nga Salamat kid Bombo Dres, salamat kid Bombo Western Visayas. Mayaman na siguro tayo damo man sa mga makitaan ng mga faktor o tayo daw layo mga muning friends lang mo sa eskwela pag sa school campus siya daw sa wala na lang. Rata pa na rin pagpanagat siya Pratuturan Bombo Report sa first edition mga kaminan. Sabay na kamo sa mga balita na tipo niya sa Bombo Radio Bacolod. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 50 dias na nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Ponsinyo Lagad, Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade.
Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. In Standard Time, 3 minutos na nakalipas at saktak na alas 6 sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugosan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God, it's Saturday, TGIS Petsa 5 sa bulan sa Nobyembre 2022. Sa aton sininga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita 50 dias. 50 days to go before Christmas. Mga kabombo dito kita sa aton sininga headlines. Subong adlaw Nobyembre 5 kag nagadumdum kita sang anibersaryo sang Negros Revolution uko ng 5 di Nobyembre diri sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental. Sa aton sininga balita lokal, pila ka bahin sa syudad sa Bacolod mag-eksperyensya sang 12 oras nga brownout buwas sa aga tubtob sa Kasisidmon. Mga station commander sa Bacolod yun pahanumdom nga hindi pagdalon ang bag-o nga patrol cars sa balay. Bacolod Police Station 8 nakatipo na sa CCTV footage angon sa pagpatay sa negosyante sa Dalan, Araneta. Minor di edad patay matapos nabungguan sang series bus sa Inigaran. Samtang balita, national tension sa West Philippine Sea, isa sa mga istoryahan sa pagtambong ni Presidente Bongbong Marcos sa ASEAN Summit. President Bongbong Marcos magatambong man sa ASEAN-European Union Summit sa Belgium. Pilipinas nagapanuwagan sa malinong nga resolusyon sa bahin sang tensyon sa Korean Peninsula. Balita international, South Korea gileon nga nagpalupad sang fighter jet matapos makadetect sang 180 ka warplane sang North Korea. Sa balita espesyal, pinasahi nga negosyo gamit ang langaw patok sa Pampanga. Balita sa negosyo, presyo sa nagapangunang nga balaklon kag serbisyo labi na nga nagsaka sa bulan sang Oktubre. Sa balita sa hinampang Filipina tennis player nga si Alex Ciala, nagsaka sa ranking sa Women's Tennis Association. Balita naman sa Entertainment Apo Hiking Society Band member Jim Paredes, naghandura sa OPM icon sining upod sa Apo Hiking Society nga si Danny
Javier sa pagtaliwan sini. Philippine Standard Time 6 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Amoy aton si Mahedlines kagkaroon dito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Lupod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa nagapaunang nga balita lokal, ginanunsya sang head sang promotion section sang Central Negros Electric Cooperative o kung Sineco nga may yara sa magaluntan nga brownout sa Domingo sa sulod sang 12 ka oras bangod nga mag-umpisa ini las 6 ang takna sang aga tubtob las 6 ang takna sa gabi. Sa interview sang Bombo Radyo kay Malu Paroko ang brownout ang hindi sa end sa Sineco kundi iya ini sa National Grid Corporation of the Philippines o kung NGCP kung sa din pagapatsyon ang Bacolod Reclamation 69 kV transmission line para sa patigayunon nga maintenance activity. Ang mga apektado nga lugar ang lakipan sang reclamation feeders so kung ang RF1 tubtob 5 kag Asdes Gonzaga feeders o kung ang AGF 1 to 6 sunod sa kay Paroko ang mga apektuhan ang mga lugar nga namtang sa sentro sang syudad kangay sang Barangay Singkang Airport padulong sa downtown. Sunod diri ang Sineco ang nagsakay lamang sa pagayunon nga brownout sa NGCP agud man nga makayuman ang dapat kayhon kag limpyuhan ang nagakadapat nga malimpyuhan. Samtang gipag naman sa promotion section head sa Sineco nga ang pagpatay siga sa nakaligan nga semana ang bangod sa bagyo kung saan apektado ang mga linya sang kuryente bangod sa babaw ini kag wala na lubong sa idalom sang duta kaangay sa iban nga lugar. Nga may palaabuton kita nga power interruption from 6 a.m. to 6 p.m. sa Domingo, 12 oras na siya. So, iniiyan sa NGCP, si Sineco, masakay na lang ni para ma-maintain ba natin mga substation, mga linya natin bombopon. So, ang affected nga area, halin dire sa may Singkang Airport, ang mga nearby nga mga barangays, hasta ni siya sa downtown area, may Burgos, no? Kag ang dabali sa Central, gini siya, sa tunga ni siya sa Bacolod, ang mga power interruption. Ang kabay sa pagpaag ni Malu Paroko, ang head sa promotion section sa Central Negros Electric Cooperative. Samtang nagpanugyaman si Paroko sa mga konsumidor nga sundon ang bill policy, agud nga hindi mautdan sang kuryente. Nagapasalamat pa ni sa One Bill Policy, bago nini ang nag-obligar sa mga konsumidor nga magbayad giliyon sang ila sini nga bill. Samtang ginkumpirmar sang director sa Bacolod City Police Office o BCPO nga hindi mahimo nga gamiton sa mga station commanders ang bag-o nga patrol cars nga ginhatag sa Bacolod City Government. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ginmanduan na siniya mga station commanders nga hindi mahimo dalon pauli ang patrol cars nga gin-issue sang syudad. Suno kay Martir, mayara sang 7 ka mga unit sang patrol cars nga ginhatag ang nakaligad nga administrasyon kung sa karon mayara naman sang 6 nga ginahatag ang Benitez administration. Suno kay Martir, mayara sa nasang 13 kay mga bago nga patrol cars ako na police patrol cars kung sa diin ang napulo ang yara sa Police Station 1 to Police Station 10. Ang duha ang yara sa Bacolod City Police Office Mobile Force akon Mobile Patrol Unit kay ang isang yara sa Bacolod Mobile Force Company. Ginpaigman ni Martir nga ang gasolina sang patrol cars ang hustuhan lamang kag hindi ini mahimo magamit kung maglagaw-lagaw. Dako man ang nabulig sang bago nga patrol cars bangod nagdamo ang police visibility kag nagdubo ang krimen sa syudad sa Bacolod. Nagpasalig man ini nga halungan kag tinaron sang BCPO ang mga police patrol nga gin-issue sa syudad. Ay, sir, hindi kita pwede, dapat kita visibility kid sir, lalo na sa kagabihon na mong ginaamon nga gina-maintain. So, for sure daw, okay man gina-maximize man namon ang amon nga resources, no? Ginagamit na ginatanan. In fact, sa pagdugang sa aton mga mobility, no? Nagdako gidang ginubo sa aton crime incidents. For this year, nagnubo kita. Ang kaban sa pagpayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang dugang nga balita lokal, nagpanindugan ng Media Relations Officer sa Vallecar Transit Incorporated ang ginadumilian ang standing o kung pagpatindog sa mga pasero na nagasakay sa series bus. Sa interview siyang Bombo Radyo Bacolod kay Jade Marquez, mayara sang ipagwa nga memorandum ang VTI, may kamtanan sa standing sa mga pasero nga nagasakay sa series bus. Sunod sa kay Marquez, mahimo man ini nga mareklamo sa bayan sa mga pasero kung may nakitaan nga standing
nagahiling o nagatindog paagi sa mga numero nga nakabutang sa atubang sa bus kag sundon lang nila ang steps nga nakabutang agud nga madasig nila nga matrace ini. Sunod diri sa tion nga may nagreklamo o kung may magareklamo, ipatuwag man nila ang nakatungdan kahatagan man sa tion agud nga makapathag para mangin patas man ang paghatag sa solusyon sa reklamo. Kundi kung may mga abuso na ang insidente sa sulod ng bus na pwede na nila isuwaon ang bus number kung may ala makita tira ang step connect pala para sa mga reklamo sa mga pasahero kay may nag-monitor man sina sa amon sa mga branches no sa mga opisina so may ara na nga nagalansaw permit sa mga reklamo sa mga pasahero no para at least bulig man siya sa amon. Ang kabahin sa pagpayag ni Jane Marquez, Media Relations Officer sa Vallecar Transit. Samtang panahon man ginainganyo sa VTI ang pagsuksok sa face mask sa bahin sa mga pasero ang nakasakay sa ila sininga unit. Sunod kay Jane Marquez, ginapasuksok sa gapon ang mga pasero sa face mask bilang pagsunod sa health protocol sa bahin sa Department of Health. Kaagud man nga maproteksyonan man ang mga pasero, bango limitado man ang space sa sulod sang bus. Considering siya no gabiyahe at lain-lain ng mga tao ang nagasaka. So it's better I think na mag-comply kita sa sa safety protocols na ginapatigayon sa sa Department of Health. Yes, so okay considering nga hindi mo pala kilala ang tupad mo kundi naghalin. So much better nga na lang kita magpati na lang kita kung what is necessary para sa atin mo kayuhan. Ang dugang pagpahayag ni Jane Marquez, Media Relations Officer sa Vallecar Transit. Samtang nakatipon na sa mga CCTV footages sa mga kapulisan sa syudad sang Bacolod angot sa pagpatay sang riding and tandem suspect sa 53 anyos nga negosyante sa Dalan Aranita, Barangay Tango, Bacolod City sang Miyerkules sang udto. Madumduman niya ang biktima ng kilala kay Jerry Gasindo, 53 anyos, residente sang Lizares Extension, Barangay 40, Bacolod City. Nga gintiro samtang nagasakay sa motorsiklo sa Dalan Araneta. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang director sa Bacolod Police Station kon Bacolod City Police Office o kon BCPO, kininstruksyonan na sini Santay Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8 kaya ang Station Commander sa Bacolod Police Station 6 agud niya gilayon nga magpatigayon sang investigasyon angot sa kamatayon sang biktima kag mahatagan sang hustisya ang kamatayon sini. Naibaloan man nga santo man sa impormasyon nagikan sa nadakpan sa bypass operation nga nakahunong sa Station 6 si Gasindo ang nagasupply sang illegal nga droga sa iya. Suno kay Martir, ginatutukan nila ang tanan nga anggulo agud niya masulbar ang kaso sa pagpatay sa biktima. Ginpayag man sila nga ang tanan man nga mga krimen nga nagakatabo sa syudad ang ginatinguan nila nga masulbar. Oo, sir. Yes, sir. No, since sa pagkatabo sa insidente, no, I immediately directed Major Puerto to conduct investigation on the matter, no, and of course hindi lang sina, pati Station 6. And in fact, since pakahapon and kagina, we had been follow-upping the extraction of CCTVs along the routes na ginagyan. Nakadamo na kami CCTV nakuha. Ang kaban sa pagpayag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang patay ang minor de edad matapos nga nabungguan sa series bus sa may barangay Miranda sa Banwa, Negran, diri sa probinsya sa Negros Occidental. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Clifford Batadhay, ang hepe sa Negran Municipal Police Station, ginaligar sa mga witnesses nga ang biktima ang nagaduha-duha magtabok sa dalan bago sa tion nga magtabok kag may salakyan nagapahigad iniliwat apang sa nagpadulong na ang series bus nagtapok o kung nagtabok na ini kung sa din ini ang nabungguan kag nalapakan gid ang ulo sini ang gintunaan sa sini nga kamatayon. Sunod sa kay Batadhay, ang biktima ang mayara na sa history nga naglumpat man sa series bus sa Banwa sang Pontevedra o sa din ginpa-record man sa driver sa nasamit nga bus sa magkapulisan ang amo nga insidente. Ginaligar man nga mayara sa diferensya sa paminsaron ang biktima nakagwa ang driver sa bahin sa series bus matapos nga natapos na ang sabahin sang reglementary period. Mayara naman sang settlement ang magtimbang nga kampo. Natabo ang insidente nga sa din na isa ka
minor de edad kaya na-confirm naman nato. Tabok area, giging kuha niya gid bala, giging tabo, on nga labay ang series, approaching ang series. So nga nagtabok siya, daw hungod nga pabunggo. Bala, kahit kadamo man sa salakyan, tapos sa mga nakakita dito, daw gahana siya matabok, kabalik. Ang kabahay sa pagpag ni Police Major Clifford Batadhay, ang hepe sa Hinigaran Municipal Police Station. Kag sa ito na katapusan nga balita lokal, pilason ng 2 ka persona matapos nga ginlabo sa sitio Patuyo, barangay Makilinig sa Isabela, Negros Occidental. Ang suspitsadong kilala nga si Ramel Disunoy, 26 anyos, residente sa barangay Makilinig. Samtang mga biktima ang kilala nga sanday Jenny Boy Semenyon, 19 anyos, laborer, kag Geraldine Disunoy, Dusinoy, 23 anyos, Bulag Sabana. Laborer kag lunsay mga residente sa sitio Patuyo sa Nasambitman nga barangay. Suno kay Police Executive Master Sergeant Jason Alacapa, Deputy Chief sang Isabela Municipal Police Station, nagdangop sa ilang nga estasyon sang Huwebes sang amay ni Semenyon, kag iloy ni Geraldine Dusinoy, agod nga ipablater ang insidente sang pagpanglabo. Santo sa natipon niya investigasyon ng insidente naglunta dalas 10 sang gabi sang Miyerkules, samtang nagapahuway ang 2 ka biktima sa balay ni Geraldine. Kasunod sang ginpatigayan niya pagtilipon may kantanan sa tingkalalag. Apang sila ang nabugtawan bangod sa pagpanawag sang suspitsado nga si Ramel Dusinoy sa gwa sang balay nga nagpahayag nga siya ang mga lagkalag. Si Ramel ang nahibaluan nga bayaw ni Geraldine, apang 5 naman katuig nga wala sila nakapuyo sa isa ka balay. Apang sang ginbuksan ni Geraldine ang pirtahan si Ramel, hinali na lang ininga ng labo kung sa diin naigo sa nagkalinlain nga bahin sang lawas ang babayi. Gintinguan naman nga mapungga ni Semenyon ng suspitsado, apang siyang nalabad man sa natuo nga kamot kag natuo nga liog. Matapos ang pagpanglabo, gilayan man nga nagpalagyo ang suspitsado sa wala matumod nga direksyon. Samtang ginhingagaw naman ang 2 ka biktima sa Luz si Katuna Hospital, agud nga madapatan sang pagbulong, apang gintransfer sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Balay ni Geraldine. Ang suspekta nga si Ramel Dusinoy, bayaw ni siya ma'am sang babae, pero 5 years na ni sila nga wala ga puyo. Suno sa aton investigador, wala lang kano nagsaka to sa kuno, nagambal nga day mga lakalag ko, tapos gulpe lang siya kuno yung pagabre nang labo na siya. Amo ni nga napilasan si Johnny Boy Semenyon kag si Geraldine Dusinoy. Ang kaban sa pagpayag ni Police Executive Master Sergeant Jason Alacapa, Deputy Chief sang Isabela Municipal Police Station. Philippine Standard Time, 19 minutos na. Nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo, kagamoyad to ang mga detalye sa ato nagapauna nga mga balita lokal. Sabahin man sa nagapauna naton nga mga balita international, sabahin sang national kag subuman, sabahin sa aton sininga dalagan sa panahon. Weather update naton mga kabombo, aton ina panumbalikan ang mga detalye. Pagkatapos, gilamang. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
volunteers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo Time 24 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon litor kita sa mga detalye sa ato nagapangunang mga balita. Kag una kita anay sa lakat sang panahon. Ato ni baloon ang pinaka-latest nga weather update. Live and direct ka sa ato sa Bombo Weather Center. Upon sa kay Bombo Gracelyn Lumaton. Bombo Gracelyn, come in! Yes, Bombo Jazz kag mga kabombo. Subong nga adlaw, ang shear line ang mag-aapekto sa extreme northern Luzon. Samtang Intertropical Convergence Zone o kung ITZZ naman ang makaapekto sa Mindanao. Subong nga Sabado, maeksperiensyahan sa Batanes kag Babuyan Islands ang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanagob tugas ang shear line. Ang Aurora, Quezon, Camarines provinces, southern portion sang Palawan, Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu, kag Tawi-Tawi ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguop dala sang ITCZ. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang magulagal-umon tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang ITZZ kag localized thunderstorms. Mabatyagan ang kasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin sa Northern Luzon padulong sa naminhan na sidlangan nga direksyon. Ang baybayon ang mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod.
Ang nabiling nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan, tubtob na sidlangan. Ang baybayon ang mangin makanay, tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura, diri sa Bacolod City, 24 to 31 degrees Celsius nga may 87% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kapasugong nga 3.5 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius nga may 2% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kapasugong nga 5 km per hour nga may clear with periodic clouds. Naga, 25 to 31 degrees Celsius nga may 87% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kapasugong nga 3 km per hour nga may broken clouds. Kalibo, 26 to 30 degrees Celsius nga may 80% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kapasugong nga 4.8 km per hour nga scattered cloudy. Cagayan de Oro, 23 to 31 degrees Celsius nga may 91% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ng may kapasugong nga 2.1 km per hour nga may broken clouds. Ang adlaw ang nabutlak las 5:40 subong nga aga kag magatunod las 5:23 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ini si Bombo Grace Lynn Labaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 27 minutos na. Ang nakalipas sa takla las 6 sa aga mga kabombo, kaamuyan to ang aton sinipinaka-latest nga weather update. Kakaroon, mga kabombo, liton kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga balita national. Pagapat pato ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang dispute sa bayan sa West Philippine Sea sa pagtambong sini sa 40th kag 41st Association of Southeast Asian Nations sukon ASEAN Summits kag related summits sa Phnom Penh, Cambodia sa masunod nga semana. Sunod kay Department of Foreign Affairs sukon DFA Assistant Secretary Daniel Espiritu, malauman na nga kabahin sa diskusyonan ang West Philippine Sea bagod ini ang masamiman dala sa mga tupiko nga ginapatpat sang tanan nga international meetings sang pungsod. Payag ni Espiritu nga ang nagapangunang sa bayan sa listahan sang tupiko amo na nungod sa bayan sang post-pandemic economic recovery kag sa bayan sang transformation. Ini ang lakipan sang food security, energy security, digital transformation kag digital economy, kasubong man ang climate change, usa din naangot man ang disaster management efforts sa Pilipinas. Samtang sa bayan sa international issues, nalakip ang Russian-Ukraine war, kung sa din ang Pilipinas ang nagapanuwagan man sa pag-untat na sang kinagamo kag pagbalik sa negotiating table. Sunod sa ka-espiritu, diskusyonan man ang negatibo nga global impact sa crisis, particularmente na sa global economy, ang stagflation, energy shortage, food shortage, kag ang mga ginalinan sa nasabit nga mga problema. Foreign policy priorities of the President when it comes to ASEAN. Of course, at the top of the list is the post-pandemic economic recovery and transformation. So that would cover food security, energy security, digital transformation and the digital economy, and also climate change, in as much as this is very much related to our disaster management efforts in the Philippines. Ang kabayan sa pagpag ni DFA Assistant Secretary Daniel Espiritu, si Presidente Marcos na talana nga magabiyahe padulong sa Cambodia agon nga magtambong sa 40th and 41st ASEAN Summits and related summits nga nakaschedule naman humalin Nobyembre 10 to Nobyembre 13. Ang ASEAN Summit amo ang pinakamataas nga policy making body sa bayan sa Association of Southeast Asian Nations ang ginabugusan sa mga heads of state sa mga ASEAN member states. Samtang ginpayag sang opisyal gikan sa Department of Foreign Affairs o kan DFA nga magatambong si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Association of Southeast Asian Nations, European Union o kan ASEAN AO
Summit sa Brussels, Belgium sa maabot nga Disyembre. Sunod kay DFA Assistant Secretary Daniel Espiritu. Kasunod sang ASEAN, ang presidente ang magatambong man sa Asia Pacific Economic Cooperation o APEC Summit sa Bangkok kag sa Disyembre. Magatambong sa ASEAN-EU Summit sa Brussels. Payag ni Espiritu nga ang summit sa masunod nga bulan ang mahimo mangin instrumento. Agod nga maistoryahan ang ASEAN-EU Free Trade Agreement o FTA nga santo diri na paiway sang pila na katuig. Sunod diri ang ginumpisahan sa ASEAN-EU Free Trade Agreement halos na pulo na katuig ang nakaligad. Apang wala gihapon sang progreso, wala pa sang plano kag wala pa sang konkreto nga diskusyon na tuoy sa pagbalik sang paghinunanon. Dugang pa ni Espiritu nga ang palaabuton nga ASEAN Summit. Ang mangin ASEAN Summit lamang kag mga patigayon sang separado nga commemorative summit sa Brussels para sa ASEAN-EU sa maabot nga Disyembre, nga ginalantaw sini nga maayo nga venue para sa diskusyon na tuhoy sa tupiko. The negotiations have started almost 10 years ago, but somewhere along the way it stalled, and up to this point, there's still no progress in that. And so far, there's no plan yet, or there's no concrete discussion yet on the resumption of such talks. Now, the coming ASEAN summit will be just an ASEAN summit. We'll have a separate commemorative summit in Brussels for ASEAN-EU in December, and I think that could be a good venue for a discussion on that, although there's nothing yet on the table as far as we are concerned today. Ang kabayan sa pagpayag ni DFA Assistant Secretary Daniel Espiritu samtang ginimbitar sa European Union si Presidente Marcos sa mga magbisita sa ilang headquarters sa Belgium agud nga diskusyonan ang foreign policy issues kag bilateral relations sa tunga sang bungsod kag sang bloc. Samtang gipanuagan naman sang gobyerno sa Pilipinas sa North Korea nga magpatigayon sang peace resolutions. Kasunod sang ginhimo sini nga pagpalupad sa bayan sang ballistic missiles. Ang pahayag gipagwa sa Department of Foreign Affairs o DFA officials kasunod sang pamangkot na tuhoy sa mantikang sa Pilipinas may kaangtanan sa isyu, ilabi na nga natalanan nga magatambong si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 40th kag 41st Association of Southeast Asian Nations sa ASEAN Summits and related summits sa Cambodia. Sunod sa kay DFA Assistant Secretary for Asian and Pacific Affairs Nathaniel Imperial, dako nga concern para sa Pilipinas ang paglunsar sa North Korea sang ballistic missiles, gani ginakondenar ini sang pungsod. Payag pa ni Imperial nga ang Pilipinas ang nakapagwa na sa statement na tuloy sa paglunsar sang ballistic missile sang North Korea sang Nobyembre 2. Ang panibago nga panawagan, ikapat na nga statement agin issue sa Pilipinas sa mga tuig ang nagakondenar sa missile test o missile launching. Ini ang kaangay man sa panindugan sang ASEAN nga nagapanawagan sa South and North Korea nga magbalik sa malinong nga dialogo kag negosasyon agon nga mabuhina ng tensyon sa Korean Peninsula. Adugang panimperial nga ini ang dako nga concern para sa Pilipinas bangon may kapin 46,500 ka mga Filipinos ang nagapuyo ka nagatrabaho sa Republic of Korea kag malapit sa proximity sang North Korea. This is already the fourth statement to be issued by the Philippines since early this year, basically condemning the missile tests or launches, and as ASEC Dan said, similar to the position of ASEAN, calling on all parties to resume peaceful dialogue and negotiations and to lessen the tension in the Korean Peninsula. This is of paramount concern to us because we do have around 46,500 Filipinos living and working in the Republic of Korea. Kamay sa pagpayag ni DFA Assistant Secretary for Asian and Pacific Affairs Nathaniel Imperial. Samtang payagman Assistant Secretary Daniel Espiritu sa Office of the ASEAN Affairs nga ang North Korea ang masami nga kabahin gid sa agenda sang tanan nga summit kag meeting sang ASEAN. Sunod sa kay Espiritu, masami man nga ginapalabot sa Pilipinas ang kangawa nanungod sa ballistic missile test sa North Korea kag masami ginapanawagan sa pungsod nga sundon ang UN Security Council resolutions na tuhoy sa issue. Not only in the coming summit, but also in the past joint committee meeting, as well as in the ASEAN ministerial meeting, and even lower level meetings, North Korea has always been a part of the agenda. And our position on that has always been consistent and clear. We have always expressed our concern regarding the ballistic missile tests of North Korea, and we have always called on North Korea to abide by the relevant UN Security Council resolutions on this issue, and we've always called on the parties in the Korean Peninsula to return to the negotiating table to find a peaceful resolution on this dispute.
ang dugang pagpahag ni DFA Assistant Secretary Daniel Espiritu. Kag sa ito ng katapusan nga balita national, gintipon sa Department of Health o kon DOH ang Interagency Committee on Environmental Health. Kasunod sang mga na-report nga pagsaka sang kaso sang pila ka mga balatian makaligad sang paglabay sang mga bagyo. Ini ang ginalakipan sang waterborne kag foodborne illnesses, flu-like sicknesses, leptospirosis kag dengue. Ginpayag ni DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere nga gindiskusyonan sang komitiba mga pinaagi agod niya ma-address ang nagasaka nga mga kaso sang nasambit nga balatian kasubong man ang preventive measures agod niya malikawan ang outbreaks. Ang meeting ang gintambungan sa mga opisyalis ikan sa IACAH member agency nga ginakapan sa Department of the Interior and Local Government, Department of Agriculture, Department of Science and Technology, Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry, Department of Public Works and Highways, Department of Transportation, Department of Information and Communication Technology, National Economic and Development Authority kag members sang IACAH WASH Cluster kag isang World Health Organization kag Local Water Works and Utilities Administration. Pahayag ni Vergere nga ginpresentar sang DOH ang ginhalinan sang nagkalainlain nga mga outbreak sa pungsod sa nakaligad nga mga binulan kung sa diin nagapanguna diri amo ang diarrheal diseases. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kakaroon litor kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita sa luwas ng pungsod. Una kita sa South Korea. Gilayon nga gipalupad ang mga stealth jet sang military sang South Korea matapos nga nakadetect sang 180 tanan ka mga North Korean warplanes samtang sila ang nagapadagan sang large-scale joint air drills kaupo sa Estados Unidos nga ginakaakig naman sang Pyongyang. Manumduman nga sa Miyerkules sa North Korea ang naglunsar sa record-breaking blitz sa bahin sa mga missile launches alakip ng failed intercontinental ballistic missile test sang Webes. Nabiloan nga gipalawig sang Seoul kag Washington ang ila pinakadako nga joint air drills tubtob subong adlaw bilang sabat naman sa pagpalupad sang projectiles sa North Korea. Paayag naman sa Joint Chiefs of Staff sa Seoul nga nakadetect ang ilang military sa kapin 180 ka mga North Korean warplanes nga nagalupad sa airspace ang Pyongyang bagon sini nagpalupad man ang Seoul sang 80 ka mga fighter jets kalakip na ang F-35As samtang nga nagapreparar man ang mga jets nga kabayan sa joint drills. Nabiloan nga matapos na naglunsar ang South Korea sa desisyon sa pa-extend sa joint drills sa Webes, gayon man nga naglunsar ang Pyongyang sa 3 kadugang nga mga short-range ballistic missiles. Ang tikang ginatawag naman sa mga ini nga tuman ka delikado kag sala nga desisyon. Makaligad sa pila ka oras ang North ang nagpalupok man sa 80 ka artillery rounds ang nagtupa sa maritime buffer zone santo sa pahig sang military sang Seoul. Sunod sa Seoul's Joint Chiefs of Staff ang barrage ang maatag nga violasyon sa 2018 agreement kag nagatukod o kung nagatukod sang buffer zone sa tinutuyo nga mapanubo ang tensyon sa tunga sang duha ka pungsod. Samtang sa ato na katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Kenya. Masobra 200 ka mga elepante kag ginatos ka mga zebra kag wildebeest ang nagkalamatay bangod sa malala nga drought sa Kenya nga nagdugay na sang 4 ka dekada. Ang krisis sa nakaapekto sa halos katunga sang rehiyon sa Kenya kag sa hindi magnubo 4 ka milyon gikan sa 50 ka milyon nga mga pumuluyo. Ginpag ni Tourism Minister Penina Malunza kahapon sa Nairobi, ang capital sang Kenya, nga ang drought ang nagtuga na sang pagkapatay sa mga wildlife kag kalabanan sa mga mortality sa mga herbivore species. Kung sa diin, 14 ka mga species ang na-identify nga tuman kanahalitan. Ang mortality sa nagsaka bangod sa pagkadula sa mga food sources o kon food resources kasubong man sa kakulang sang mainuman nga tubig. Humalin Pebrero tubtub Oktubre nakarecord ang mga opisyales ang 205 ka mga elepante nga nagkalamatay, 512 ka mga wildebeest, 381 ka mga zebras, 12 ka mga giraffes kag 51 ka mga buffalo. Suno kay Malonzo nga mga pinakamalala nga naapektuhan sang drought amo ang mga elepante sa Ambosili kag Laikipia, Sambu o Samburu regions. Kung sa diin nakarecord sila sa masobra 70 nga mga elepante nga nagkalamatay sa nasambit nga ecosystem. Nagahulog naman
sa mga dagami ang otoridad agud nga may makaon ng mga kasapatan. Sa aton sini nga balitang espesyal ginaka-rigkaman kag peste kon kabigon ang mga langaw apang sa Mabalacat, Pampanga. Isa ka sa isang langaw ang ginasagod kag ginapadamo pa bangod nga mapuslan ini kang mahimo nga makwartahan. O bisan ano lang basta makwartahan na, no? Ang nasambit nga langaw nga ginapadamo ni Ronald James Bayang sa isa ka farm ang ginatawag nga black soldier fly. Nakabutang ang mga langaw sa isa ka fasilidad nga napalibutan sa net and screen agon nga hindi makagwa. Diri ginapadamo ang mga langaw kag ginakolekta ang ila sini nga mga itlog. Ang mga itlog ginahulat nga mangin larva nga mahimo-himuon nga feed so kung ginapatuka sa mga manok kag baby. Nagabalor sang 45 pesos per kilo ang madalalagko nga larva nga mahimo-himuon nga patuka sa mga manok kag bibi. Ang higko sa maini mahimo man nga himuon nga abono kon fertilizer sa duta o kon organic fertilizer. Ang bill sini ang nagdanga sa 500 pesos sa tagsa ka 45 nga kilogramos. Magluwas pa diri nakabulig man ang mga black soldier fly o kon langaw sa pag-convert sang biodegradable waste. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nagdasig pagid ang pagsaka sang presyo sa nagapanguna nga mga balaklon kag serbisyo sa tinalikdan nga bulan sa Oktubre. Sunod sa Philippine Statistics Authority, 7.7% ang inflation rate tinalikdan nga bulan nagikan sa 6.9% sang bulan sang Setyembre. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Nagasaka ang inflation sa bulan sang Oktubre, na naglabot sa pinakmataas nga peak sa sulod sang 14 ka tuig sa padayon nga pagsaka sang presyo sang pagkaon, utilities kag transport cost sunod sa Philippine Statistics Authority. Ang inflation amo ang rate sang pagsaka sang presyo sang consumer goods kag serbisyo. Ang nagdasig sa 7.7% nagikan sa 6.9% sa bulan sang Setyembre sunod sa pahayag ni PSA Chief kag National Statistician Claire Dennis Mapa. Sa bulan sa Oktubre 2022, ang inflation ang mas nagdasig sa 4% rate kumpara sa na-record sa Oktubre 2021. Ang 7.7% nga inflation rate nga na-record sa tinalikdan nga bulan kag sang nagsaka ang inflation sa 7.8% sang December 2008 sa kasagsagan sang global financial crisis. Ang inflation sa Oktubre ang nagpabilin sa sulod sa upper band sang Bangko Sentral ng Pilipinas kung sa diin ang forecast ang yara sa 7.1% tubtob 7.9%. Halin sang Enero, subong nga tuig, ang inflation ang nagdangat na sa 5.4% sa dion sang pagpungko sang market administration nga nagdangat sa 4% sang bug-os nga tuig 2022. Para sa exchange rate. Susunod sa Bank Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 55 centavos. Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 27 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 47 centavos. Ang euro ang may baylo nga 65 pesos and 50 centavos. Samtang ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 15 pesos and 61 centavos. Average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag petrol stations 65 pesos and 35 centavos, tubtob 65 pesos and 89 centavos ang presyo sang unleaded. 66 pesos and 25 centavos, tubtob 66 pesos and 35 centavos ang presyo sang premium. Kag 77 pesos, tubtob 79 pesos and 95 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo. Si Bombo Glory Faith El Shario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, panginbulahan sa Filipina tennis player nga si Alex Ciala bangod nagsaka na naman ang ranking sini sa Women's Tennis Association akan WTA. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Saka na naman ang Women's Tennis Association o WTA rankings ni Filipina tennis player Alex Ciala. Sa pinakuli nga ginpagwa nga ranking sa WTA, ang yara na ini sa ika-214 na. Subong nga Oktobre, yara lamang ini sa rank 252. Nakalista man si Ciala sa pang-31 sa International Tennis Federation o kon ITF Junior List. Nagapabilin nga ang 17 anyos nga si Ciala ang highest ranked player sa Southeast Asia.
sa pinakaulihing nga torneo nga ginpasakupan sini amo ang WAT Poitiers sa France apang napasawan sa semifinals sa kamot ni WTA World number 1 105 nga si Yesalina Buenaventure sang Belgium. Samtang posible nga hindi makampang sang tubtob 5 kasimana si Meralco Bolts player Chris Newsam. Ini bangod sa strained left calf injury. Humalin pa sang unang hampang sang nagaparay ng PBA Commissioners Cup Conference. Nakaagom na ini sang right calf injury batok sa Northport. Bagod man sa injury, gamay na lang ang tsansa nga hindi na makaupod si Newsam sa pagampang sang Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup Asian Qualifiers. Kagamuyan to mabarita sa patag sang hinampang ini si Bombo Ponce Espino para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtaliton kita sa aton sininga showbiz news, nangin emosyonal ang singer and composer samtang nag-istorya sa nagtaliwan nga madugay na sininga biyan kag bandmate nga si Danny Javier. Sunod sa kay Jim Paredes, ang isa man sa mga miyembro sang Apo Hiking Society. Makaginhawak ka na lang sa madalom, bangod nakilala niya ini, mas sobra 50 anyos na ining si Danny. Sunod pa kay Jim, madamo na ka sila sang naagyan, kag madamo na sang bagay, ang ginhimo nga magkaupod gid sila nga tatlo pod sa kay Buboy Garovillo. Sunod diri bangod nga madamo na sila sa mga memories, padumdumo niya gihapon ang nagbiya nga abyan. Gipayag man sini nga mahimo nga magapadayon sa gihapon ang pagdialogo sini sa iya abyan tubtob nga ini ang nagakabuhi. Gipakigbahin man ni Paredes ang maulihing nga tinion nga kaupod ining si Javier samtang yara pa nga naka-confine sa intensive care unit o kon ICU. Ginpakigbahin man sa singer ginuyatan pa sini ang kamot ni Danny, ginalukan ang kamot sa abyan kag ginhambalan nga love you bro. Narotisyaran man ni Paredes nga nakapoy na ginining si Javier. Apang ini ang nagayuhom sa gihapon, apisan nga napuno na ang lawas sinisang tubo. Madumduman nga si Javier ang nagtaliwan bangon sa cardiac arrest sa National Kidney Transplant Institute sa edad nga 75 anyos. Nibuloan man nga kaupo ni Javier sanday Paredes kag Buboy Garovillo sang gitukod ang Apo Hiking Society sa tungtuig 1969. Masubo man, no? Philippine Standard Time, 48 minutos na. Nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo. Kag amoy ato ang pagdulong namon sa inyo sang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God, it's Saturday TGIS. Bet sa 5 sa bulan sang Nobyembre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sina Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, payara na naman kita 50 dias, 50 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis nga gipadala sa aton maukon nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones. Aton siningan news analysis may tigulo kautangan. Sobra 13 trilyones na ang aton kautangan. Utang nga mabugat na nga bayaran. Padayon ini subong nga nagadako. Kay kuno bangod balor sang peso nagnubo. Ano na lang ayahan ang mangin palabuton sang aton pungsod. Kunang kautangan padayon nga nagabutyog, hindi man kita makatipon sa madamong adolyar, kaya ang aton eksportasyon nagpalyar. Dako ini nga panghangkat sa aton presidente. Paano lubaron ang kautangan nga malahigante? Sa subong nga ang tanan sa aton ang nagluya, halin sa manufacturing, tubdob sa agrikultura. Kung tani mapasanyog ang aton produksyon, agud hindi na pag-isalig sa iban nga pungsod ang aton kinahanglanon. Kaya mo ini ang isa sa mga rason nga ang dolyar nagadako ang aton kakinahanglanon. Ang ini nga pangunahuna ang pananawa ng ipadala ni Celestino Corpos sang Silay City, Negros Occidental.
Bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Ano to sang nabilin antes ang alas sa 7 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Sabado pet sa 5 sa bulan sang Nobyembre sa motik 2022. Ato na ginaselebrar diri sa Maya Negros Occidental ang 5 de Nobyembre. Isa ka regular holiday para diri sa aton sa probinsya. Sa mga aga maginakaw po ng walagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita asala sa 7 ang atak na sa mga aga sa dulang sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Sa
Santo sa data banwa sa Bacolod City Police Office sa report man ang ginasimeter sa mga police station sa from Police Station 1 to Bacolod Police Station 10 nagnubo ang numero sang krimen nga na-record diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod sa bulan sa Oktubre kung ikumparar sa bulan sa Setyembre. Sa Piyakalinya, Bobo Carlo may defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene. So, ang crime incidents sa bulan sa Oktubre diri sa syudad sa Bacolod amo ang nagnubo, Bombo Arlene. Santo sa data sa Bacolod City Police Office, naka-record ini sila sa pagnubo sa crime incident sa bulan sa Oktubre. Mayroon sa equivalent ka 40 incidents o kung 34.48% kumpara sa ladligad tuig, Bombo Arlene, no? October 2021. So sa BCPO, ang BCPO, agpakita lang ini sila sa ila sining record, 76 incidents kumpara sa 116 incidents sa 2021. So mayara sang 55 amo ang peace and order indicators, samtang 21 diri ang public safety indicators. So sa 8 focus crimes, Bombo Arlene, mayara sang remarkable decrease. 12 ka mga incidents during present year subong tuig, Bombo Arlene, kumpara nagligad tuig nga mayara sang 23 ka mga insidente. Ako naga-equivalent ini sang 47.82% Bombo Arlene. Sa non-index crimes, ini slightly decrease lang, Bombo Arlene, bangod nga gikan sa 61 nag-43 ini o kung equivalent sa 29.5% Bombo Arlene. So sa public safety indicators nag-decrease from 32 sa 2021 to 21 sa sining 2022 Bombo Arlene. So ini gilakipan ini sa mga vehicular incidents nga nagluntad diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Arlene. So overall crime solution efficiency slightly decreased from 89.66% sang October 2021 to 78.95% sining 2022 Bombo Arlene. So ang syudad ako ng BCPO, Bacolod City Police Office, may ari ini sila sang target nga 66.41. So not bad man, Bombo Arlene, no? Kahit at least nga nag-decrease ang crime incidents diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Arlene. So ang Again, sa Carlos, sang October 2021, 23 ang 8 focus crimes. Meaning, sila ning masami nga nagaluntad. We have murder, we have shooting, we have stabbing, mga amos na, and then theft. Pero, subong October 2022, 12 lang ang na-record. Yes, Bombo Arlene, no? Last year, ako mayara sang COVID-19 last year, Bombo Arlene, pero ang insidente dako, no? Ako naka 23 incidents. Subong nga nag-open na, Bombo Arlene. Subong mayara pagid sa Mascara Festival, Bombo Arlene, pero 12 lang gid ang na-record ng mga incidents ang Bombo Arlene, especially sa 8 focus crimes, Bombo Arlene. Okay, so patimaan lang na Bombo Carl ang okay bala ang ining visibility. Subong nagadugang kapag sang mga patrol cars sa diri kun kaysa dira sa may dala na raneta bala bayaran gid dira sang mga naga-blink ka mga patrol car, which is a good measure sa aton nga mga otoridad at least sa mga kriminal nga niyo nagatagamagimo sang krimen. Sakto gid na, Bombo Arlene, no? So bisan sa mga madulom nga bahin, Bombo Arlene, may aragin sa mga kapulisan nga check-yar, nagalibot kay amo ni ang goal gid nila, Bombo Arlene, nga maging safe, no, kag males o kung ma-decrease ang mga insidente nga nagaluntad diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Arlene. Sige, Bombo Carl, thank you gid. Bombo Arlene na may nag-report gikan sa patrol ini si Bombo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor. Sa wakabaya pa nga magatayo yun ako na why nagidya tiyempo mga kriminal nga magahimo sang krimen or maybe may raman sang mga measures bala for deterrence sang sini mga krimen nga nahimo ang mga kapulisan nato na from Bacolod Police Station 1 to Police Station 10 kami nagpatikan kita sang Mascara Festival diri sa syudad.
However, mas naganubo ang numero sang krimen nga na-record sa bulan sang Oktubre sa mga tuig kung ikumparar sa parehong period last year. 2 minutos na nabilin antes ang alas 7 sa aga, sanbay kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Morning Edition. Araw ngayon ng Sabado, Nobyembre 5, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 50 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Energy abay maagang nagpahiwatig po na magkakaroon ng oil price adjustment sa susunod na linggo. Nasa mahigit 1 milyong mga residente naman nasa evacuation centers pa rin dahil yan sa nagdaang paeng ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Good news naman para sa ating mga overseas Filipino workers dahil sa mga labor offices sa Saudi Arabia magbubukas na rin muli para tumanggap ng alok na trabaho simula yan sa susunod na Lunes. Ang West Philippine Sea issues naman tiniyak na dadalhin ng Pangulong Marcos Jr. bilang agenda sa mga pulong sa ASEAN Summit. Samantala doon naman sa Iloilo, ilang bayan pa na may African Swine Fever o ESF ay nadagdagan pa. ESF outbreak din ay tala sa 4 na mga bayan. Doon pa naman sa may South Cotabato, mahigit na raw 40 million pesos ang naitatalang danyos. Sa international news naman, ang Germany hinikayat ang China na kausapin ng Russia para itigil na ang atake sa Ukraine. Habang yung gobyerno ng Pilipinas nababahala rin sa patuloy ng pagpapakawala ng ballistic missile ng North Korea, kinundi na rin ang naturang komunistang bansa. Sa sports news naman, ang Pinoy World Champion na si Carlos Yulo nagtapos sa pangwalong pwesto sa ilang events sa Gymnastics Championships kanina sa United Kingdom. At sa ating entertainment news naman, abangan may update tayo sa Billboard nominated group na SB19 na bumisita nga doon sa Philippine Embassy sa New York bilang paghahanda sa kanilang US tour na magsisimula na bukas. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, maaga pong nagpaalala ang Department of Energy o DOE na magkakaroon na naman ng oil price adjustment sa susunod na linggo. Iniulat ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero na batay sa kanilang mga pagtaya at monitoring sa nakalipas na 4 na araw, ang gasoline prices ay posibleng magtaas sa pagitan ng 45 sentimos hanggang piso naman sa kada litro. Sa kabilang dako naman, ang diesel prices ay maring bumaba umano sa pagitan naman ng 60 sentimos hanggang 75 sentimos kada litro. Ganyan din ang kerosene prices sa pagitan naman niya ng 75 sentimos hanggang 85 sentimos bawat litro. Yung naturang mga halaga ay maring pang magbago. Sa araw pa kasi talaga ng Lunes, malalaman talaga ang buong detalye ng dagdag bawas ng presyo ng mga produktong langis sa bansa. Bago naman ipatupad ang oil price adjustment sa araw ng Martes at samantala nga ito ay batay na rin naman sa mga world market. Una rito ay sinasabi doon sa world market nagbawas daw sila doon ng 85 sentimos sa presyo ng diesel. Yan ay sa world market, hindi yan sa Pilipinas. At ginarin ay meron pagdagdag naman na kada litro ng gasolina batay sa monitoring ng Department of Energy.
Sa kabila naman ng isang linggo matapos na manalasa ang severe tropical storm Paeng sa bansa, nasa mahigit 1 milyon pa rin nating mga kababayan ang hindi pa rin nakakabalik sa kanilang mga tahanan. Ang mga ito ay nakadepende pa rin mula sa ibinibigay na mga relief assistance ng national at maging ng mga local government units sa bansa. Iniulat din ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na mula sa kabuang 4.1 milyon na mga naapektuhang mga individual sa bansa, nasa 1,034,250 pa rin ang mga nananatili sa labas ng evacuation centers. Sa naturang bilang ay nasa 123,024 na mga individuals ay pansamantalang nanunuluyan din sa mahigit 1,000 po yan ng mga evacuation centers na nasa 17 mga rehiyon, habang nasa 911,222 na mga individuals naman ang nasa labas ng evacuation centers, na ibig sabihin nananatili pa rin sila sa kanilang mga kaanak o kaibigan muna. Samantala naman sa ibang balita, handa na raw tumanggap muli ang Philippine Overseas Labor Offices o yung POLO offices na mag-alok naman o doon po naman sa mga alok na trabaho para sa mga Overseas Filipino Workers o OFW na nais magtrabaho naman sa Kingdom of Saudi Arabia. Simula yan sa darating na Lunes, Nobyembre 7. Ginawa ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople ang naturang anunsyo kasunod na rin ng pagtanggal na sa worker deployment ban patungo ng Saudi Arabia. Saad ng kalihim na hindi basta tatanggalin ang deployment ban ng walang maayos na pundasyon para sa proteksyon ng mga manggagawang Pilipino abroad. Inilatag din naman ng ahensya ang bagong employment standard contract para sa mga OFW sa Saudi, kabilang ang buwanang pagpapasahod sa mga OFW sa pamamagitan ng Saudi government-owned digital wallet. Yung contract insurance tungkulin na pag-ibigay ng healthcare salig naman sa batas ng Saudi Arabia. Gayon din yung pagbabayad sa sick leave sa loob naman ng 1 buwan. Ipinagbabawal din ang pagtatago ng pasaporte sa mga OFW, yung ikama at iba pang mga dokumento ng mga OFWs, at ilan pa sa mga kasunduan, dapat daw sagot ng mga employer ang repatriation expenses ng mga overseas Filipino workers sa mga pagkakataon na merong pandemya o kahutulad naman na pangyayari. Maglalabas naman ang Department of Migrant Workers ng guidelines para sa watch list ng mga recruitment agencies na blacklisted na o whitelisted na tinatawag upang maiwasan na mabiktima pa ang OFW ng mga pang-aabuso. Maaari namang bisitahin ng mga nais na mag-apply ang official website at Facebook ng Department of Migrant Workers para makita talaga itong mga watchlist at guidance na rin para sa ating mga OFW. Ayon pa sa ahensya, mayroong nakadeploy na kabuang 189,000 mahigit na newly hired overseas Filipino workers sa Saudi noong taong 2019, kung saan nasa mahigit 37,000 naman ang mga domestic workers at cleaners, habang nasa mahigit 150,000 naman ang employed sa construction at iba pang mga occupational skills doon sa Saudi Arabia. Paki-update muna tayo sa patuloy na paghahanda ng Pangulong Marcos sa kanyang biyahe naman sa susunod na linggo. Ito po yung ASEAN Summit. May mga detalye pa si Bombo Dennis Samito. Tiniyak na Yorog Palacio, Malacanang na matatalakay ang mahalagang paksa na pangunahing isinusulong din ng Pilipinas sa usapin dito sa Asia. Partikular na yung aspetong pangseguridad, lalo na yung tungkol sa recovery plan kaugnay nitong tumama na COVID-19 pandemic at maraming iba pa. Yung food security, syempre, hindi mawawala sa mga agenda ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagdalo sa Association of Southeast Asian Nation Summit. At yan ay mangyayari sa darating na weekend, susunod na weekend. 12 at 13 of November ang highlights ng naturang aktibidad, pero maaga ang Pangulo na babiyahe patungo sa Cambodia para na makasama ang mga Pilipino na nakabase na sa naturang lugar, pati na ang iba pang mga manggagawa na pumupunta lamang para magtrabaho sa nasabing lugar. Layunin nito na mapalakas pa ang mga adhikain ng Marcos administration na makatulong mismo yung ating mga overseas Filipino workers sa pagpapalakas ng ekonomiya ng ating bansa. At tiniyak naman ng Malacanang
na hindi makakalimutan yung aspetong pangseguridad, lalo na yung sa Korean Peninsula at maging ang West Philippine Sea issues. Narito ang bahagi ng pahayag ni Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Espiritu, kaugnay pa rin ng mga agenda na isusulong ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. All levels, not only the summit, in the coming summit, but also in the past joint committee meeting, as well as in the ASEAN ministerial meeting, and even lower level meetings. North Korea has always been a part of the agenda, and our position on that has always been consistent and clear. We have always called for, we have always expressed our concern regarding the ballistic missile tests of North Korea, and we have always called on North Korea to abide by the relevant UN Security Council resolutions on this issue, and we've always called on the parties in the Korean Peninsula to return to the negotiating table to find a peaceful resolution on this dispute. Samantala, ang issue naman na iba pang inaasahang matatalakay, yung aspetong pang-ekonomiya, kung paano magtutulong-tulong ang mga bansang kasapi ng ASEAN para mapalakas yung ating mga ginagawang hakbang upang manumbalik sa normal pagkatapos ng COVID-19 pandemic, kahit nga hindi pa totally natutuldukan o hindi pa natatapos ng ganap. Wala pang zero case na naitatala kaugnay doon sa naturang pagkalat ng sakit, pero kahit papano ay nakaka-recover ng ang mga bansa, kabilang na ang Pilipinas. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, kumusta naman? Mayroon na bang mga pahiwatig dyan? Sino ang bibit-bitin dadalhin ng Pangulong Marcos sa kanyang mga cabinet members? O may mga kasama rin ditong na mga mambabatas, dahil sa matapos yung kanyang biyahe. Ito mga nakalipas na buwan dito sa Asia at gito rin sa Amerika. Balik siya sa Asia. Bombo Dennis, how's that? Yes. Initially, 3 cabinet members ang expected na dito sa naturang mga pulong. Siyempre, yung tungkol sa aspeto ng pakikipag-ugnayang panlabas, yung Department of Foreign Affairs, syempre, at ganun din yung aspetong pang-ekonomiya naman, yung Department of Trade and Industry, habang nandyan din yung para sa concern ng mga overseas Filipino workers ay makakasama din dito sa naturang aktibidad. At ganun din yung kalihim mula sa Department of Social Welfare and Development, sapagkat yung mga adhikain ng ASEAN ang isinusulong dito na connected doon sa mga programa ng Department of Social Welfare and Development. So yan yung ilan lamang sa mga aasahan, pero posible pang madagdagan ito, lalo't magkakaharap-harap ang Pangulo at yung Filipino community sa Cambodia and later on doon naman sa Thailand. So may mga particular issues na gustong itakel. Kasi yung mga kababayan natin na nakabase na doon, meron silang mga liham na ipinarating mismo sa Palasyo Malacanang. Ito yung gustong i-address ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. So, pwedeng magsama ng iba pang miyembro ng gabinete at iba pang mga opisyal mula sa panig ng Kamara at ganun din sa Upper House o sa Senado. Bombo Elmar. Liban dyan sa West Philippine issue, Bombo Dennis, at usapin dyan sa North Korea, okay naman sa Korean Peninsula. Isa na matalakay din itong issues sa climate change, Bombo Dennis, dahil sa yung Pilipinas nga sinasabi sa mga pag-aaral ang siyang pinaka-numero 1, number 1 na vulnerable dito sa mga banta sa mga natural calamities, climate change at iba pa, Bombo Dennis. Tama yan. At hindi lang daw, sabi nga ng Department of Foreign Affairs, ayaw lang nilang i-preempt yung mismong linya ng mga agenda. Pero naniniwala sila na kabilang din ito sa matatalakay, lalo't importanteng issue ito, hindi lamang para sa Pilipinas, kundi maraming bansa ang talagang concern dito sa epekto ng climate change. Dahil pag sinabing climate change, ay ang impact nito global talaga, Bombo Elmar, mga kabombo. Kaya inaasahan na kabilang din yan sa matatalakay, hindi lamang doon sa ASEAN, kundi maging sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit, sapagkat may epekto talaga sa ekonomiya yung mga tumatamang kalamidad sa atin. Bombo Dennis, sino pa ulit yung makakapulong ng Pangulo sa kanyang one-on-one o bilateral meetings dyan na napakalaga para sa Pilipinas, Bombo Dennis? Initially, yung mismong pinuno ng Cambodia, dahil siyempre sila yung host country at ito yung nais talagang mangyari ng Pangulo, magkaroon sila ng moment, magkadaw-pampalad sila, at ganun din yung leader mula naman sa South Korea, dahil may mga i-discuss tungkol sa
mga deal na pinapasok ng Pilipinas at South Korea, may mga binibili kasi tayo mga kinakailangan din natin dito sa ating bansa at kung paano magtutulungan yung dalawang bansa, yan yung ilan lamang sa mga agenda. So initially, dalawa. Pero pwede pang madagdagan sa mga susunod na araw. Depende kung may mga magtutugma sa mga schedule. Kahit kasi gusto ng Pangulong Bongbong Marcos na makadaupang palad yung iba pang mga leader. Baka naman kasi conflict at yung iba aalis din agad after the ASEAN Summit dahil may iba pang mga aasikasuhin din naman sa kanilang mga bansa. So yan yung ilan lamang sa mga konsiderasyon. Pero as to interest ng Pangulo ay gusto niya na as much as possible ma-maximize yung kanyang presence doon sa naturang aktibidad. Sige, abangan natin dalawang biyahe ng Pangulo sa mga susunod na linggo, magkasunod na linggo. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba nating mga balita naman, naghain naman ng not guilty plea ang panganay na anak ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Ito is kaugnay pa rin sa kinakarap nitong illegal drug possession charges. Kinumpirma ito ng kanyang naunang abogado na si Attorney Jose Christopher Kit Belmonte kasabay ng arraignment kahapon. Ito may kaugnayan naman sa pagsasagawa ng pagdinig doon sa Las Piñas Regional Trial Court sa magitan na ng video conference na lamang. Sa ngayon, wala pa namang pinal na petsa para naman doon sa pagpresenta din ng mga ebidensya ng kampo ng nakababatang Remulla. Kasalukuyang nasa preliminary investigation pa lamang ng Pasay City Prosecutor's Office itong reklamo namang importasyon ng illegal na droga laban kay Juanito Remulla. Maalala na arresto itong si Juanito Jose Remulla III noong nakalipas na buwan matapos makatanggap umano ito ng isang parcel na nakapangalan sa kanya na naglalaman ng 1.3 million pesos na halaga ng high-grade marijuana sa isinagawang tinatawag na Controlled Delivery Operation ng PIDEA doon po naman sa Las Piñas City. Samantala naman, tiyak manong bahagi ng agenda ng mga pulong ng ASEAN ang North Korea. Sa pre-departure meeting nga sa Malacanang, sinabi ni Foreign Affairs Assistant Secretary Daniel Espiritu na consistent ang posisyon ng Pilipinas sa usapin ng North Korea. Ayon pa kay Espiritu, malinaw ang posisyon dito ng Pilipinas. Nababahala ito sa pagpapakawala ng North Korea ng ballistic missiles. At palagi din niya silang nananawagan sa North Korea na sumunod ito sa United Nations Security Council resolutions hinggil sa usapin ng nuclear warfare at palagian ding umaapila sa lahat ng mga partido sa Korean Peninsula na bumalik na sa negotiating table para makahanap ng mapayapang resolusyon sa usaping ito. Kaugnay rin nito ay sinabi ng Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Nathaniel Imperial na nagpalabas muli ang Pilipinas ng pahayag ng pagkundina sa inilunsad na panibagong ballistic missile ng North Korea nito lamang November 2. Ayon kay Imperial, ito na ang ika-4 na pahayag na inilabas ng Pilipinas sa taong ito laban sa mga pagpapakawala ng missile ng North Korea. Hindi din anya may alis ang pagkabahala ng pamahalaan sa bagay na ito, lalo pa at nasa halos 47,000 na ang mga Filipino na naninirahan doon at nagtatrabaho sa Republic of Korea. Malapit lamang yan sa bahagi ng North Korea. Mamaya, kukuha tayo ng ilan pang mga updates at makipagpanayam din tayo dito sa napakalaking kaso ngayon sa Metro Manila. May kaugnayan daw sa isinasabit dito ilang mga top officials maging dyan sa Bureau of Correction. Hindi kaugnay po naman sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid. At makakapanang dati ilan sa pamilya, pipilitin din natin yan. At issue na rin dito sa climate change, napakalaga po sa buong mundo. Kung saan nga ay nakatakda rin tayo magipag-ugnayan dyan. Kaugnay po naman sa mga tulong dapat na mga donasyon na ibinibigay sa Pilipinas na dapat pagtalakay rito sa usapin naman nitong climate change. At matatalakay din natin yan itong ibang organisasyon. Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide worldwide ang kapatid mismo ng broadcaster na si Percy Lapid, Percipal Mabasa. Kasama natin, nasa linya na si Mr. Roy Mabasa. Sir Roy, si Bombo Elmarto, ang aking co-anchor si Bombo Everly. Good morning po sa inyo, Sir Roy. Bombo Elmar at saka Bombo Everly, good morning po sa lahat ng nakikinig dito sa Bombo Radio.
Makiki-update kami dito sa napakalaking kaso na ito, may kaugnayan sa pagkamatay ng iyong kapatid. Ano pa lang latest na development o update dito muna sa pagdinig ng preliminary investigation kahapon doon sa Department of Justice, Mr. Mabasa? Opo, kahapon din po ay kausap natin si Secretary Remulla, no? At sinabi niya nga sa atin personally na ang DOJ ay magsasampa na ng kaso sa darating na Lunes. Sa aking pagkakatanda, ang sinabi niyang bilang ng kakasuhan ay mga 13, no? Ito yung kaugnay sa pagpatay, hindi lamang sa aking kapatid, kundi maging dun sa middleman na pinatay sa loob ng Bilibid. Yan ay mangyayari sa Lunes at ako naman po ay umaasa na magtutuloy pa rin naman yung ibang investigasyon sapagkat may mga kinukuhanan pa ng mga statement sa Elmar at saka Everly, no? Even as of this time as we speak, meron pa rin mga hinihingan ng salaysay dahil kung yung matatandaan, mga 2 days ago ay meron silang kinuhang isang inmate sa Palawan, At pagkatapos meron silang isang kukuhanan pa ng statement na nakakulong dito sa BJMP. Ito yung sinasabing second middleman. So lahat ng ito ay nangyayari habang piniprepare ng DOJ yung ipafile na kaso sa Lunes. Sa pakikipag-usap mo, sir, doon kay Secretary Boyeng Remulla, nababanggit na ba itong sinasabi na mastermind? Kasi may lumulutang kasi very high person, dating opisyal at umano'y opisyal pa ng Bureau of Corrections. May nabanggit na ba sa inyo, sa inyong pamilya, Mr. Mabasa, sir? Actually, doon, nakikita natin yan doon sa mga salaysay ng mga inmates. Hindi mismo si Secretary Remulla, pero sa pag-uusap namin, ang pagbabanggit na nangyayari ay base doon sa mga statements na ginawa ng mga inmates na nasa kustudiya ng National Bureau of Investigation. If you remember, itong mga nasa kustudiya ng NBI ay mga gang leaders. Ito yung mga kinuha ng NBI upang magbigay ng salaysay doon sa pagkakamatay nitong si June Villamor. Ito po yung middleman number 1, kung inyong natatandaan. So itong mga ito, nung nagsalaysay sila, may mga binabanggit silang pangalan ng mga Bucor officials. I'll say officials, kasi hindi lang isa yan. So doon namin nakita yan at doon din binabase ni Secretary Remulla yung kanyang sinasabi na alleged mastermind. Pag sinabing alleged mastermind, ano to? Isa, dalawa? Ilan kaya ito? Ginamitan niya ng S, so I suppose it is more than one. So, more than one? Mastermind. So, naantay natin. Kami naman, ayoko sanang, pwede kong banggitin yung pangalan, pero Elmar, I hope you will understand yung situation ko ngayon. I would rather give the DOJ the chance na sila ang magbanggit ng pangalan sa Lunes. I'm sure magkakaroon sila ng mini press conference sa Lunes matapos nila mag-file ng kaso sapagkat kung sa akin manggagaling baka maka-apekto dun sa ginagawa nilang mga investigasyon sa kasalukuyan. May lumutan na rin ganyan, pero ako rin I understand, dapat din may manggaling mismo doon sa mga direkta talaga nating mga opisyal. Na-establish na ba dito sa pagkikwento sa inyo doon sa affidavit at maging kay Secretary, anong motibo sa pagpatay kay Percy? Sa aking pagtingin, mukhang hindi ko masabi yung actual na motibo, pero alam mo, nakakagulat dito. Noong dun sa affidavits ng ilang mga inmates o mga gang leaders, sinasabi nila na noong inutusan silang patayin si Ka-Percy, maghanap ng papatay kay Ka-Percy, ipinadala sa kanila ang isang video ni Ka-Percy at saka litrato ni Ka-Percy kasama yung pamilya para makita nila kung ano ang itsura ni so yun ang pinagbasihan. Kung sino ang nagpadala nito, mukhang ito'y galing daw sa itaas. So, I do not want to second guess or interpret kung ano yung mga sinasabi ng mga inmates dun sa salaysay. Pero ito'y, ang pagkakaintindi ko rito ay kung sino yung nagbututos sa taas, yun ang nagpadala sa kanila ng kakikilanlan ni Ka-Percy. Galing sa itaas. Yan ay base sa mga salaysay nitong mga inmates. Hindi aking salita yan. Yan ay base sa salaysay na nabasa natin.
Ang kuangor ko, Bombo Everly, your question to Mr. Roy Mabasa. Everly, go ahead. Yes, Sir Roy, sa ngayon po nasa custody na po ng authorities ito pong mga tinatawag pong mga person of interest po sa pagpatay ng inyong pong kapatid. Do you share the same thoughts po with Secretary Rimulya na nasa final stage na po ng investigation ito pong kaso ng inyong pong kapatid, Mr. Mabasa? Tama po yun, Everly. At itong ginagawa ng DOJ at in the meantime, saka ng NBI at ng PNP, ay parang they're tying the loose ends nung investigasyon. Ano? May mga loose ends pa kasi yan na kailangan nilang pagdikit-dikitin. May mga taong kailangan magsalita pa at hindi pa nakukuha na ng pahayag. Ito, napaka-importante po nito kasi sa amin, nung nakita ko po yung buong mga salaysay, merong nang nabuong litrato, larawan sa amin kung ano ang itsura ng mga pangyayari. Specifically, yung nangyari sa loob ng Bilibid, yung mga utusan. Kasi bago nangyari lahat ito, pinatawag yung ilang mga leader ng gang dyan, pinatawag daw ng mga opisyal ng Bucor upang sabihan sila kung ano ang gagawin nilang misyon. Nagpahanap ng papatay, yung mga ganong klaseng utos. Kaya malinaw yung picture sa amin nung lumabas kami ng DOJ nung 3 days ago. Nabuo nila yung litrato. Ang ginagawa na lang ngayon ay yun nga, like what I said earlier, they're tying the loose end. Yun lang ang ginagawa nila. So, we're expecting na by Monday, meron ng mas klaro pang litrato na ipipresenta ang DOJ kapag sila ay nagsagawa ng press conference after the filing. Okay po. Mr. Roy, sa ngayon po ba, kamustahin na rin po namin kayo? Sa ngayon, nakakatanggap pa rin po ba kayo ng mga death threats at meron din po bang ginagawa pong action dito yung atin pong mga otoridad? Medyo, in fairness, medyo natigil yung mga death threats siguro dahil din to sa ginagawa nating pag-iingay. Yun lang naman ang aming, bilang pamilya ng biktima, yun lang po ang aming deterrent na mag-ingay at ipaalam sa publiko na kami ay tinatreaten ng ilang mga tao. Nais ko lang pong ipabatid na kami po ang biktima rito at hindi po kami ang may sala dito sa mga pangyayari ito. Biktima po kami, kapatid ko po yung namatay, ama po yan ng mga pamangkin ko na alam mo yun, ngayon medyo kalunos-lunos yung kanilang kalagayan sapagkat hindi nila mawari na namatay yung kanilang ama, na napakalapit sa kanilang sobra. So, security-wise, nag-iingat po kami sobra dahil tandaan po natin, hindi po namin alam kung sinong kalaban namin. Hindi po namin, we recognize na hanggang ngayon, yung mga masterminds na yan ay nasa labas pa. Sapagkat itong mga nasa custody, mga inmates lang ito. Inmates ito na sinasabing may kinalaman sa pagpatay sa aking kapatid. Hindi po kami nag-iiwan ng chances na kami ma-off guard at masingitan kami. Isang punto lamang, Sir Roy, could you confirm also doon sa mga affidavit kung lumutang din doon yung mismong mga inmates nag-ambag-ambag daw para pambayad doon sa gunman, doon sa loob ng Bilibid? Totoo yan, Elmar. At saka, in fact, nabatid din namin na ang unang kontrata pala sa pagpatay kay Ka-Percy ay halagang 200,000 lamang. Ba? So, nagbago yan nung nag-surveillance na tong alleged gunman at tumawag siya muli dun sa, nag-order sa kanya sa loob ng Bilibid na ipapatay si Ka-Percy. Sinabi niya na high profile pala itong pinapapatay niyo sa akin. So, dagdagan niyo yung bayad. Nagpadagdag siya ng bayad in the middle nung habang siya ay nagsusurveillance. Nako. So, kaya from 200,000 naging 550,000 yan. Yung 550,000 na yun ay pinaghati-hatian umano ng mga gang leaders sa loob ng Bilibid. Ayon na rin sa utos sa kanila nung nasa itaas daw. Yan ay base sa kanilang mga salaysay. Hindi yan base sa akin. Nakuha ko lang yan dun sa kanilang sariling salita nila, dun sa salaysay na pinirmahan nila. Alright, maraming salamat sa pagbibigay ng mga sisela na impormasyon na yan. Mr. Roy Mabasa, ang brother ni Ka-Percy Lapid. At good luck at God bless sa inyong pamilya. Maraming salamat, Sir Roy. Maraming salamat, Elmar at Everly. Thank you. So yan, mga kabombo, very interesting. Kaya napakalaki tong kasong ito. Dahil sa yung pagpatay sa broadcaster na yan, nabuo sa loob ng Bilibid Prison. At may sinasangkot dito na top officials dito, yung iba ay sinasabi ay suspended ngayon at investigasyon.
at lumalawak. So talagang kakaiba itong kasong ito, itong pagpatay sa isang broadcaster dito sa Metro Manila na si Percy Lapi dyan sa Las Piñas City. Samantala, dumako pa tayo sa ibang mga balita. Target ngayon ng Bureau of Immigration na ma-deport o mapabalik sa kanilang bansa ang natitira pang 345 na mga Chinese nationals na dating nagtratrabaho sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO companies sa Disyembre na yan ng kasalukuyang taon. Ayon kay BI spokesperson Dana Sandoval, nasa 27 mula sa 372 na mga Chinese POGO workers ang napadeport na ng Bureau. Ang unang batch ay ang 6 na Chinese na na-deport na noong October 19 at ang ikalawang batch naman ay ang 21 pang mga Chinese na na-deport naman noong araw lamang ng Miyerkules. Ang mga ito ay pinabalik na sa may Wuhan, China. Saad pa ng Bureau of Immigration official na wala pang schedule para sa susunod na batch ng mga deportees. Ipinaliwanag naman ni Sandoval kung bakit by batch ang pagpapadeport sa mga Chinese POGO workers. Anya, maigting silang nakikipag-ugnayan sa Chinese Embassy na siyang responsable naman sa pag-issue ng travel documents ng kanilang mga mamamayan. Ibig sabihin, ang Bureau lamang ang nagproproseso ng deportation sa oras na available na ang travel documents na magmumula sa Chinese Embassy ng mga deportees. Nilinaw din naman ng opisyal na nasa kabuang 372 Chinese lamang ang i-deport habang yung nasa halos 49,000 na iba pang Chinese ang naatasang lisanin na ang bansa sa loob ng 60 araw sa pamamagitan niya ng kanilang visa cancellation procedure upang hindi sagutin ng gobyerno ng Pilipinas ang kanilang deportation. Ayon pa kay Sandoval, naisyuhan na ng orders ang nasa mahigit 1,000 Chinese nationals at sakaling tumanggi ang mga ito na lisanin ng bansa, magsasagawa ang Bureau ng Deportation Proceedings laban sa mga ito. Nag-ugat nga ang deportation sa mga Chinese POGO workers sa bansa matapos na ipasara ng Philippine Amusement and Gaming Corporation ang ilang kumpanya na POGO na iligal na nag-ooperate sa Pilipinas. Samantala naman sa ibang balita, nasa ika-4 na araw na ngayon na mas mababa pa sa 1,000 ang mga bagong dinadapuan ng COVID-19 na nitatala naman sa kada araw sa Pilipinas. Batay sa bagong datos ng Department of Health, umaabot sa 776 na kaso ang kanilang latest na nai-record. Sa bagong infections, nasa 157 ang na-detect naman sa Metro Manila. Kaugnay nito, bumaba din ang mga active cases sa Pilipinas na nasa mahigit 18,000. Ito na ang pinaka-lowest mula July 14. Samantala, ang Department of Health ay nakapagtala din ng 32 mga bagong bilang ng nasawi dahilan pa rin sa naturang respiratory disease. Ang kabuang bilang na ng mga namatay sa Pilipinas dahilan pa rin sa COVID-19 ay umabot na ngayon sa 64,211. Noon narito, iniulat po ng Department of Health na merong halos 4,000 ring COVID-19 cases ang nai-record sa iba't ibang mga schools, mga paaralan sa bansa mula nang magkaroon ng resumption sa in-person learning. Gayunman agad na nilinaw po ng Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere, itong mga nahawa na virus sa mga paaralan, mga bata ay mga mild infections lamang daw at mas mabigat pa rin ang benepisyo na nabibigay ng full face-to-face classes para naman sa mga estudyante. Samantala, kasalukuyan na rin kinukumpani ng mga napinsalang health facilities bunsod ng pananalasa ng nagdaang bagyong Paeng. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na nasa 15 na mga health facilities ang nagtala ng pinsala mula yan sa Region 3 o Central Luzon, Region 4A o Calabarzon, Region 6 o Western Visayas at sa Region 12 o Soxargen at gayon din sa Cordillera Administrative Region. Nasa 7 dito ay mga ospital, 6 na barangay stations at 2 rural health units. Sa kabila naman ng mga pinsala sa nabanggit na mga pasilidad, hindi naantala ang kanilang operasyon at tuloy pa rin ang pagseserbisyo sa ating mga kababayan. Inihayag din ng Department of Health official na nag-deploy sila ng mga health workers sa bawat rehiyon sa bansa na siyang pinakilos para asikasuhin ng mga kababayan natin na nasa evacuation shelters sa tuwing mayroong mga kalamidad gaya ng nagdaang bagyo sa bansa. Sa kasalukuyan, unti-unti na anyang nakakabalik ang mga tao sa kanilang mga bahay kung saan sa pagbisita nga ng Department of Health officials sa Region 3 ay wala na mga residente na nasa evacuation centers. Habang doon naman sa Maguindanao na matindi ding nasa lanta ay nakatakdang mag-decamp na rin ang mga tao doon na nasa evacuation centers nitong weekend.
Samantala, ang ilang pang mga private schools ay patuloy pa rin sa kanilang adjustment, kaugnay pa rin ng pagsisimula ng full face-to-face classes. May dadag pang mga detalye si Bomboy Juvino Galang. May mga adjustment na ang ginawa ng grupo ng mga private schools ilang araw mula nang simulan ang full face-to-face classes. Sinabi ni Eliasardo Casilag, ang Federation of Association of Private Schools and Administrator, na patuloy ang kanilang paghikaos sa mga private schools dahil kakaunti lamang ang mga enrollees mula ng pananalasa ng COVID-19 pandemic. Sang-ayon din ito sa pagsusuot ng face mask sa mga mag-aaral bilang dagdag proteksyon. Ang mga bata at mga teachers, pati mga parents, sawa na sa online, no? Yung iba, nabuburiin na raw. Sa pagkakataon natin, bumalik tayo sa interaction class natin. Kaya lang, problema talaga namin sa private school, ang estudyante namin ay konti, no? Medyo hindi sapat para sa laki ng classroom namin. At ang iba sa amin ay bungi-bungi, ang iba naman sa amin ay nagsara na. Nakasanayan na yan ng 2-3 taon lang. No? Pwede naman yan. Kaya lang, siyempre, ang mga bata sa recitation, kinakailangan medyo para maintindihan. Tsaka ma-check ka rin ng teacher, grammar o sa sagot mo, galing mo yung face mask, no? Ang problema niya pagka nga yung siksikan, anong saysay naman nun? May isang ubuhin dyan, what would happen? Ako, huwag sana na ang susunod na na mangyayari rito ay manggagaling sa classroom. Humingi rin sila ng tulong mula sa Department of Education na kung maaari ay mabigyan sila ng budget dahil patuloy ang pagbaba ng bilang ng mga nagpapa-enroll sa mga private schools na apektado ang pasahod sa mga guro. Kaya lang, wala nang pondo ang private schools. Talaga, kumbaga, para siya ng gobyerno na papadalhan kaagad ng, kumbaga, ipong maghihikaws ka kung meron ka na ipon sa bangko. At kung wala, affected ang klase. Talagang siguro baka yung iba abutin ng Disyembre bago makapagsimula uli. Sira ang classroom desk, sira ang blackboard, pati ang kisame mo. No? Yung magandang sitwasyon. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Napiling maging host ang lungsod ng Parañaque sa seremonya ng last quarter nationwide simultaneous earthquake drill sa darating na Nobyembre 10. Ayon sa National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC, na sa oras na alas 9 ng umaga ay isasagawa ang pagpindot at sabay na pagtunog ng sirena bilang hudyatyan ng drill at sa pagsasagawa ng duck, cover, and hold. Titignan ng NDRRMC ang kahandaan ng tsunami contingency plan, gayon din ng evacuation procedures sa mga fishing community. Bahagi rin dito ay makikita ang pagtatanghal ng water search and rescue at air rescue capabilities ng Philippine National Police Maritime Group, Philippine Coast Guard at ng Philippine Air Force. Bahagi rin ito ng pag-obserba ng World Tsunami Day sa November 5. Ito na ang pangalawang pagkakataon na isagawa ang face-to-face na drill mula na magkaroon ng pandemya. Dati ay sa pamamagitan po yan ng online o live streaming lamang. Samantala naman, mayroong mahigit sa 1.5 milyong mag-aaral ang nakinabang na rin sa libreng sakay program ng Light Rail Transit o LRT2 line. Ayon sa datos ng Light Rail Transit Authority o LRTA, mula Agosto ng taong kasalukuyan hanggang Nobyembre at 3 itong nakalipas na araw, mayroong 1.5 milyon na mahigit na mga mag-aaral ang nakinabang sa nasabing programa. Inilunsad ang nasabing programa para makatulong pa rin sa mga magulang na mga mag-aaral na apektado ng COVID-19 pandemic dahil sa patuloy na pagtaas din ng presyo ng langis at mga bilihim. Nakatakdang magtapos na yung libreng sakay, yung LRT2 ngayong araw na lamang yan, Sabado. Kaya hinikayat po yung mga mag-aaral, sabantalahin ito dahil sa ngayong araw na lamang ng Sabado. Paglino naman ng LRTA, magbibigay pa rin naman daw sila ng 20% na discount doon naman sa mga mag-aaral na sasakay ng LRT2 basta magpakita sila ng school ID o ebidensya na sila naman ay nakapag-enroll na sa kanilang mga paaralan.
Samantala, inilunsad naman ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang isang information system para yan sa data collection sa layong ma-improve pa ang paghawak sa mga kaso sangkot ang mga minor de edad na law offenders. Ito ay ang National Juvenile Justice and Welfare Management Information System. Ang naturang sistema ay Centralized Information Management System para sa pagkalap at pagproseso ng mahalagang impormasyon ng mga minors na at risk at law offenders na mahalaga para naman sa pagtukoy kung ano ang angkop ng mga programa at interventions para sa mga minor offenders at sa kanilang pamilya. Ayon pa sa DSWD, makakatulong din ito para magarantiya na makakatanggap ng sapat at tamang intervention programs ang mga minor offenders para makabalik sila sa tamang landas at maging mabuting miyembro ng ating komunidad. Una nang nalikha ang naturang information system noon pang taong 2016 salig sa Republic Act 9344 o ang Juvenile Justice and Welfare Act while adhering to the Data Privacy Act of 2012. Subalit limitado lamang ang mayroong access dito para matiyak ang seguridad na rin ng mga impormasyon. Kabilang dyan ang mga social workers ng mga lokal na pamahalaan, social workers ng DSWD at ng mga police officers. Samantala, balikan muna natin itong lugar ng Kabikulan. Itong lugar kasi ng bahagi ng dyan sa Kabikulan, ang tinatawag din na Abaca Capital ng Pilipinas. Yung epekto po rito ng bagyong Sipaeng. May follow-up dito sa report na yan ng Bombo Radio Legazpi. Milyong-milyong pinsala ang iniwan ng bagyong Paeng sa industriya ng Abaca sa lalawigan ng Catanduanes. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Catanduanes PDRRMO Assistant Officer Andrew Facundo, umaabot sa 134.9 million pesos ang danyo sa Abaca Plantation habang 1.6 million pesos naman ang fiber loss. Anya, halos lahat ng Abacaleros ay naapektuhan, hindi pa man nagkakaroon ng typhoon signal sa lalawigan dahil sa mga pag-ulan. Ikinalungkot ni Facundo ang nangyari lalo pat kakasimula pa lamang bumangon ng Abaca Industry matapos ang sunod-sunod na bagyong tumama noong 2020 sa Island Province. Malaking tulungan niya ang industriya ng Abaca sa pagbangon ng ekonomiya ng Catanduanes dahil umaabot sa 150 hanggang 200 million pesos ang pumapasok na kita kada buwan sa Happy Island bilang Abaca Capital ng Pilipinas. Samantala sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pamimigay ng relief goods sa mga residenteng naapektuhan ng pananalasa ng naturang bagyo. Temporary damage po yun mismo sa mga plantations na hindi pa napupuso yung mismong fiber. Ito po yung kailan natin is 134.9 million. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombohanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombohanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao.
Once more, congratulations, Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sunod natin pag-uusapan, napakalaga po sa buong mundo ang climate change at may lumabas ng pag-aaral dito po naman sa ibinibigay ng tulong, donasyon o kaya ng mga loans para sa mga bansa, itong climate finance. Ito po yung pangsuporta pinansyal para sa mga bansa na mga vulnerable sa climate change. Ang Pilipinas, sinasabi, kabilang sa nangunguna, numero 1 na apektado itong climate change. Katatapos lamang itong bagyong Sipaeng. Kasama natin ang mismong Country Director ng Oxfam Pilipinas, ang world-renowned na Oxfam. Ito po yung Oxford Committee for Famine Relief. Ibig sabihin ito na itinatag naman doon sa Britanya. At kasama natin si Miss Lotta Felisco, Country Director, Oxfam Pilipinas. Ito po si Bombo Elmar, aking ako-angkor si Bombo Everly. Good morning po dyan sa Baguio City, Miss Felisco. Magandang umaga, Everly at Elmar. Ito si Lot ng Oxfam Pilipinas. Magandang umaga. Alright, Madam, nababanggit ko ito itong napakalagang usapin sa climate change. Nagkataon pala, simula na pala bukas din, dyan sa Egypt, ay pag-uusapan na rin itong Conference of the Parties, COP28. Mga bansa ay magsasama-sama doon upang pag-usapan pa rin yung problema sa climate change, kung sila ay mangangako naman, at ginarin ay kung ano pa ang mga donasyon nila o mga tulong pinansyal para sa mga bansa tulad sa Pilipinas. So anong purpose itong pag-aaral? Nilabas ng Oxfam International ukol naman sa climate finance dito sa Asia. Madam. Oo. Naglabas nga kami ng isang pag-aaral bilang Oxfam. Tiningnan namin kung magkano nga ba napupuntang ayuda o climate financing sa mga bansa sa Asia. Ito ay dahil kung tutuusin sa mga pinagkaisahan ng lahat ng mga bansa sa ilalim ng global climate negotiations, may tungkulin ang mga mayayaman na bansa na tulungan ang mas mga mahihirap na bansa katulad ng Pilipinas. Tulungan tayo at iba pang mga bansa katulad natin sa pamamagitan ng financing na siyang kailangan natin para makatugon sa climate crisis. So sinundan namin kung ano na nga ba ang natatanggap ng mga bansa sa Asia. Lalo na dahil nalalapit na uli yung taon-taon na pagpupulong ng mga bansa tungkol sa climate negotiations. Magsisimula ito sa loob ng ilang araw lamang at talagang naging napaka-napapanahon din para sa Pilipinas dahil naranasan na naman natin ang isang napakalupit na bagyo, yung Typhoon Paeng. Alright, Miss Felisco, yung sa turang binabanggit na pag-aaral, anong mga aral yung nakita nyo rito, mga findings, at lumabas ukol sa Pilipinas sa kinakarap na climate change, ma'am? So ang nakita namin sa aming pag-aaral, napakalayo na natatanggap ng mga bansa sa Asia sa bilang climate financing mula sa mga mayayamang bansa. Kung tutuusin, ang hinihingi ang kinakailangan ng mga bansa sa Asia ay aabot ng halos $1.3 every year. Pero ang natatanggap lamang nila ay $14 billion. So napakalayo ng agwat. Kung Pilipinas ang pag-uusapan mula 2013 hanggang 2020, ang natanggap lamang natin ng climate financing ay parang $7.8 billion lamang. So ibig sabihin nun, sa loob ng isang taon, kung susumahin natin, halos mga $1 billion lamang na US dollars. Napakaliit nun dahil kung iisipin natin sa bawat bagyo na dinaranas natin, na ito ay dinudulot naman ng climate change nga. Sa bawat bagyo, tulad na lang ng Typhoon Paeng, ang damages ang pinsala na dinulot ng Typhoon Paeng, sa ngayon, tumataas pa, pero umaabot na siya sa 3 billion pesos sa agrikultura pa lamang. At Typhoon Paeng lamang yan, samantalang taon-taon ay nakakaranas tayo ng mga malalakas na bagyo na pinapalakas dahil nga sa umiiral na ang climate change sa mundo. Okay. Ms. Felisco, meron pa bang magagawa para mabigyan pa ng mas malaking tulong o alokasyon ng Pilipinas dito sa tinatawag na climate finance mula doon sa mayayamang mga bansa, ma'am?
napakahalaga ng darating na usapan tungkol sa climate change. Ito yung tinatawag na Conference of Parties na pinamumunuan ng United Nations. Magsisimula yan ngayong linggo at diyan pag-uusapan ulit ang mga tungkulin ng mga mayayamang bansa para sa mga bansang katulad ng Pilipinas. Kaya't napakahalaga na maipaabot ng delegasyon ng Pilipinas sa pagpupulong na yan ang mga pangangailangan ng ating bansa at patuloy nilang igiit sa mayayamang bansa na kailangan tuparin nila ang kanilang mga tungkulin para ang mga bansang katulad ng Pilipinas ay nakakapaganda para sa climate change. Ang aking co-anchor, may follow pa rin dyan sa issue ng climate finance para sa Pilipinas. Bombo Everly, question to the country director ng Oxfam. Yes, Miss Felizco, para din po sa kaalaman, magkano ba talaga yung halaga na natatanggap po ng ating bansa kada taon para sa paghahanda po sa mga natural calamities, kagaya po ng mga nagdaang bagyo, at kung ito po ba ay ayuda o pautang po, ma'am? Ngayon sa aming pag-aaral, tiningnan namin kung magkano umaabot ang climate financing para sa Pilipinas at doon nga namin nakita na mula 2013 hanggang 2020, ang climate financing na dumaloy sa Pilipinas ay aabot lamang ng mahigit $7 billion sa kabuuang 8 taon na yon. At napakahalaga ng puntong ito, hindi iyon bigay. Yun ay pautang. 90% ng halagang iyon ay pautang sa Pilipinas. Kaya ang sinasabi nga natin, kasama ang iba pang mga developing countries tulad ng Pilipinas, ay tungkulin ng mga mayayamang bansa ang climate financing, hindi bilang pautang, kundi bilang grants o ayuda. Okay. So kung maliit lamang po, Ms. Felizco, yung mga natatanggap po na climate finance ng Pilipinas, dyan sa pag-aaral, magkano po kaya ang nararapat sa darating po na panahon, lalo na't patindi ng patindi ito pong mga tumatamang bagyo sa Pilipinas po, Ms. Felizco? Ito ang magandang buhusan ng ating gobyerno ng malalim na pag-aaral para nang sa gayon ay talagang naihaharap natin sa mayayamang bansa kung magkano talaga ang kailangan. Sa kabuuan, ang Asia kasi, ang sinasabi niyang kailangan sa kabuuan, sa lahat ng mga Asian countries, ay 1.3 trillion every year. So 1.3 trillion US dollars every year para sa kabuuan ng Asia. So, sa kabila naman po na batid naman po nating lahat, nalantad po ang Pilipinas sa mga problema sa natural calamities at epekto po ng climate change, kulang pa rin po yung kahandaan natin. Ano po kaya dapat ang gawin dito ng gobyerno, lalo na at sa World Risk Index 2022 po ay number 1 po ang Pilipinas sa halos 200 pong mga bansa sa buong mundo, Ma'am Feliz. Oo nga, nangunguna ang Pilipinas sa World Risk Index. Ang ibig sabihin niyan ay napakarami ng mga risk, mga hazard na ating hinaharap, pero napakababa ng antas ng ating kahandaan. Kaya ang importante, talagang dahil ang isa sa mga epekto ng climate change talaga na damang-dama ng Pilipinas ay yung papalakas ang mga bagyo na ating dinaranas taon-taon. Unang-una ang pwedeng gawin nating lahat bilang bansa, lalong-lalo na ng pamahalaan, ay tuparin yung isang napakahusay na batas na meron tayo sa Pilipinas. Yung batas na nagsasabi na dapat ang ating ginagawa ay paghandaan at hindi lamang tugunan ang mga disaster o kalamidad. Ibig sabihin nun, sa bawat antas ng pamahalaan, mula sa barangay hanggang sa pambansang antas, ay inaaral ng natin ang ano nga ba yung mga epekto at paano natin ito paghahandaan. Napakalaking bagay na yon. Pagtuparin natin yung batas na yan, ang Disaster Risk Reduction at Management Act, ay matitiyak na ang kahandaan ng maraming komunidad para sa climate change dahil ito ay nangyayari na talaga. Parte ng pagsasatupad ng batas na yan ay yung pagtingin sa paano nga ba tutulungan ang mga komunidad na napaka-vulnerable dahil halimbawa sila ay nakatira sa mga lugar kung saan hindi naman dapat
talagang tirhan na dahil nga sa mga risk, no? Halimbawa, yung mga sabaybaying dagat, parati silang tinatamaan ng malalakas na bagyo. O sa mga paano natin matitiyak na ang mga bundok ay ligtas at hindi nagiging prone sa landslide. Mga ganyang hakbang para mapaghandaan ang mga sakuna. Kasama na rin dyan yung pagtitingin, ano nga ba ang pwedeng mga kabuhayan habang nagbabago ang klima? Ano mga pwedeng mga iba ng mga pananim na naangkop sa nagbabagong klima? So lahat ng yan ay nangangailangan ng masusing pag-aaral at pagpaplano at pati ang paglalaan ng mga tamang resources para matupad ang lahat ng yan. Sana makarating po yan sa kinaukulan. Bago ay magtapos pala, ano pala itong para sa kabatiran, itong Oxfam Pilipinas, ma'am? Ang Oxfam Pilipinas ay isang non-government organization. Bahagi kami ng Oxfam International, isang pandaigdigang NGO. Mahigit 3 dekada na kami nandito sa Pilipinas at nagpapatupad kami ng mga programa sa long-term development, pati sa emergency response. At kami din ay nagpapatupad ng mga advokasya para sa mga policy change na para ang ating bayan ay higit na maging maunlad at ang mga benepisyo ng kaunlaran ay matamasa ng nakakarami. Sige po, yung Pilipinas magpapadala bukas dyan sa Egypt ng delegasyon, Conference of the Parties na napakalaga. Baka may good luck wish ka rin. At mensahe niyo po, Ms. Felisco, go ahead. Para sa ating delegasyon, no, yung Philippine delegation na tutungo sa Conference of Parties ng United Nations bilang pag-uusap tungkol sa climate change, pinapaabot natin sa kanila ang ating pagbati, best of luck. Ito ay parating mahirap na negosasyon at sana ay maipaabot nila sa pulong na iyon ang mga pangangailangan ng Pilipinas at maipaabot nila ang kahalagahan na tuparin ng mga mayayamang bansa ang kanilang mga tungkulin sa ilalim ng Convention on Climate Change. Maraming salamat po muli. Good morning po, Ms. Felisco. Salamat din po. Alright, yan po ang Country Director ng Oxfam Pilipinas, si Ms. Lotta Felisco. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa pa sa 32 mga bansa na kalahok sa FIFA World Cup ay ang national team na Argentina. Ito ay world's number 3 sa ranking. Ang Argentina ay nagkampiyon sa FIFA World Cup ng 2 pagkakataon, taong 1978 at 1986. Kinikilala bilang pinakatanyag na manlalaro ng Argentina ay ang captain na si Lionel Messi. Tumanggap na siya ng prestiyosong 7 Ballon d'Or Awards at 6 European Golden Shoes. Ang 35 anyos sa ilang beses na rin naging highest paid football player sa buong mundo, baka ito na ang huling pagkakataon na makikita natin si Messi sa World Cup. Umatras ang Argentina sa Football World Cup noong 1938, 1950 at 1954 dahil sa hindi pagkakasundo sa mga karapatan ng pag-host at issues sa politika. Tumagal ng 24 na taon na nawala ang Argentina sa FIFA World Cup kasama na noong 1942 at 1946 dahil sa ikalawang digmaang pandaigdig. Sinasabing ang ginintong taon ng Argentina sa football ay nagsimula noong dekada 70 at naabot ng bansa ang tugatog sa sports sa mga nagdaang taon. At yan ang ating FIFA World Cup Trivia.
Samantala, dumako muna tayo dyan sa Western Visayas, yung Iloilo, na maki-update tayo doon sa mga kaso ng African Swine Fever o ASF. Bombo Radio Iloilo, go ahead. Nadagdagan pa ang mga bayan sa lalawigan ng Iloilo na nakapagtala ng kaso ng African Swine Fever. Sa record ng Iloilo Provincial Veterinary Office, ito ay ang Barangay Buhay sa Alimudian at MVH Sanova sa bayan ng Laganes. Sa panayam ng Bombo Radio kay Iloilo Provincial Veterinarian Dr. Daral Tabuada, sinabi nito na na-depopulate na ang lahat ng mga baboy sa farms kung saan naitala ang nasabing hog disease. Sa ngayon, hinihintay pang resulta ng isa pang blood sample mula sa isa pang bayan sa probinsya. Tiniyak rin ng provincial government na na-depopulate na ang mga baboy sa loob ng 500-meter radius mula sa infected area. Una rito isinailalim na sa red zone category ang mga bayan ng Oton at San Miguel na nangangahulugan na may at least 2 barangay na may kaso ng African Swine Fever. Sa ngayon, mayroon tayong 2 municipality na infected ng African Swine Fever on top sa 2 natin unang kaso. And right now, we are containing the 0.5 kilometer radius. Strict quarantine procedures ang ini-implement ngayon ng Philippine National Police and the quarantine team of the municipality within the 0.5 kilometer radius. Si Dr. Daral Tabuada ng Iloilo Provincial Veterinary Office. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Sapadios para sa Pambansang Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Malakas po na naggasara ang halaga ng piso kontra dolyar kagabi sa huling trading po ng ating merkado, kung saan sa report ng Bankers Association of the Philippines, ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 58 pesos and 55 centavos. Iba pang mga currencies ayon naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 47 centavos, Singaporean dollar ay 41 pesos and 26 centavos, yung Saudi Riyal ay 15 pesos and 60 centavos, ang euro ay 57 pesos and 20 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo,
Star Nation, alam nyo ba doon sa Slovenia, pinakapopular na Christmas dish nila ang roast pork o ibang pork dishes, habang sa ilang lugar naman ang catfish ang traditional Christmas meal nila. Hindi sila naghahanda ng chicken dahil naniniwala sila na magdadala ito ng bad luck, dahil para sa kanila ang chicken ay sumisimbolo ng pagkilos ng paurong o setbacks, habang ang pork naman ay kumikilos ng pasulong. Sa ating Christmas countdown, 50 days to go bago ang araw ng Pasko. Napakasarap naman ng chicken, ha? Bombo Everly, bakit naman ganon? Mga kabombo, Star Nation, yan po ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 50 dias sa Banwa Nabilin at sa adlaw sang Pasko. 50 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa takdang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sa matuntunan Bombohanay Big Time adlaw sang Sabado, petsa 5 sa bulan sang Nobyembre sa mga tig 2022. Ato nagselebrar ng 5 de Nobyembre ko ng Negros Day, isa ka local nga nana working day diri sa aton sa Negros Occidental. Sabong aga manginakaw po na walagan si Bombo Erlin Bayonita. Upta na kita asala sa Nueve Media nga tak na sabong aga sa dalawang sa inyo sa dalagong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa rawasang pungsod, sabong man mga balita sa bataga sa kinampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sabong man mga topiko nga mangin sentro sa aton nga talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal. Ang mga opisyal sa NATO na sa pagpanguna siyempre ni Governor Bong Lacson magpanguna sa sining programa nga bati kayo no na dira sa may provincial capital Lagoon and Park para sa selebrasyon nato na sang Negros Day o kon ang 5 de Nobyembre. Ika-124 na nisubong nga tuig nga pag-celebrar naton sa 5 de Nobyembre Banwa sa rin aton nga ginahanduraw ang pagkabaganihan sa mga Negrans nga nag-revolt batok sa mga Spanish colonizers sa Nobyembre 5, 1898. May raman kita sa special feature Banwa, balik-balikan na to na mga hitabo. 124 days, 124 years na ang nakaligad. And syempre ang programa karon ibabatin na to na sa inyo ang mga mensahe sa aton ng mga officials headed by Governor Lacson. Sa ato na sining pagatuto kadra subong nga aga kay sa nga tinalikdan pa rin nga inadlaw ang pagpreparar para sa programa may kang tanan sa 5 de Nobyembre. Sa waradra sa may Capitol Park si Bombo Carla May Defensor. Siyempre, nakahilera naman ang mga aktibidad sa syudad sa Bago para sa 5 de Nobyembre. Mati kasadya na dira sa may Bantayan Park Kalina sa tinalikdan nga mga inadlaw. Subong nga adlaw mo ni ginabantayan man ang sigabong sa mga kanyon dira sa may syudad sa Bago. Mo maning isa sa mga ginhalinan sa mga nag-revolt batok sa mga Spanish colonizers.
I-check at na karon na pila ka mga preparasyon nila dira at the same time ang paghatagman sa seguridad sa Bago City Police Station sa report ni Bombo Gracelyn Labaton. Siyempre may pila man ka mga aktibidad sa may syudad sa Silay, Banwa nga dira managalin ang isa naman ka kampo o kon ang ining grupo sa mga negrans nga nag-bluff sa mga Spanish colonizers. Sa mga balita national, sa dugang pang mga balita lokal, atensyon na sa mga motorista, mahimong magasaka ang presyo sa gasolina sa Martes ang aga. Ang presyo sa diesel ginalantaw nga maganubo kaya ginalantaw subong yara sa 45 centimos tubdawa piso ang igadugang sa presyo sa gasolina. Sa diesel naman sa 60 centimos tubdawa 75 centimos kon napisita sa igadugang kada litro. Amo na rin subong kaya nagmahal na baro. Santo kanina rin sa report sang Philippine Statistics Authority. Nagmahal pagid ang presyo sang mga balaklon sang nagligad ang bulan sang Oktubre. Ang aton inflation rate subong yara na sa 7.7%. Sa mga balita national, kumpirmado nga nagkalamatay bangod sa paggalabay sang severe tropical storm Paeng nga nagadangat na sa 154 pagkatapos may 4 kadugang nga mga bangkay nga na-recover. President Bongbong Marcos magatambong sa ASEAN Summit sa Cambodia sa masunod nga semana. Isa na rin sa ginapaabot ang ikadiscuss ang presidente ang ining tension issue, ang ining territorial dispute dira sa bahin sa West Philippine Sea. Sa iban na pang mga balita national, Department of Health na nag-a-appeal sa aton nga mga Pilipino mangin aware sa risgo kung kakasun naton ang aton nga face mask sa sulod sa mga indoor establishments kagasawang man mga mall. Kasunod na niya sang mando sa aton nga presidente nga hindi na voluntary ang ining pagsuksok sang face mask indoor kagasawang man outdoor sa Banwa. Sa balita international, ato na to si Pope Francis sa Bahrain. Siya nag-appeal sa mga religious leaders nga ibalik Banwa ang kalinong sa bilog ang kalibutan. Kaya dinaton sa Malipod Barigar while pagyapon natapos ang inaway sa may Ukraine and then Russia. May mga tensyon na pang nagaluluntad sa iban na pang bahin sa kalibutan. Sa giban pa ang mga impormasyon kag mga balita Banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Subong adlaw, isa ka non-working holiday diri sa aton sa Negros Occidental by virtue sang Republic Act 6707. Republic Act 6707 nga nag-take effect Banwa sang February 10, 1989. Ginadselebrar naton sa mga adlaw ang 5 de Nobyembre sa tagsa ka bulan sa tagsa kay kalimang adlaw isang bulan isang Nobyembre kada tuig. Aton nga ginaselebrar ang Negros Day and ginadumdum naton ang pag-revolt sa mga Negrans batok sa mga Spanish colonizers sa Nobyembre 5, 1898. Pagkatapos ang 2 ka tuig ang medyo wayanay sa mga pagtalilipon bangod sa COVID-19 pandemic, subong tuig 2022 magabalik na ng mga programa. In fact, in place na, all set na, and possibly nagasugod na ganidra sa may provincial capital Lagunan Park headed by our local officials. Sa pagpanguna sa aton sa gobernador and sa presensya sa iban pang mga hensya sa gobyerno,
Aton ni Sinigina Dumdum Banwa ang pagkabaganihan sang mga Negrense. Ilabi na ang mga grupo coming from Bago and then syudad sang Silay nga nagresulta sa pag-surrender sa mga tropa sang Espanya diri sa probinsya kag pag-establish sang Santo Negros Republic nga naghugpong sa liwat sang Negros Occidental and then Negros Oriental. Subong nga tuig 2022, aton nga ginamarkahan ng ika-124 na nga selebrasyon sang al-5 de Nobyembre kanamo man sa mga aktibidades sa dira sa maya syudad sang Bago and then sa may syudad sang Silay o doti fiesta gid Manila subong or sa masunod nga mga inadlaw so wadri naman na tuon man sa tunga-tunga ang selebrasyon sang al-5 de Nobyembre. Balik-balikan na to ng mga hitabo. Sang November 5, 1898, yari ang special feature nga ginpreparar sang Bombo Radio Bacolod. Subong adlaw, Nobyembre 5, ginadumdum naton nga mga pumuluyong Negrosanon ang isa sa pinakamaragtasong hitabo sa aton pinalanggang probinsya, ang Negros Revolution. Ukon ang ginatawag al-5 de Nobyembre. Karon nga kiwatan diri sa probinsya, orihinal nga ginatawag Negros Revolution ukon Negros Day, ukon al-5 de Nobyembre nga isa ka political campaign sadto nga gindihon sang gobyerno sa isa sa Negros diri sa Pilipinas. Ang ini nga gobyerno nga sekreto nga gindevelop kag ginpadalagan sa mga tumandok nga mga Negrense amo nagpukan kag informal nga nagtapos sang pagkontrolar sa mga dumulong katsila sa isla sa sulod lamang sang malipot nga panahon. Ang bago lamang sadto gintukod nga Negros Republic nagdugay sa sulod sang 3 ka bulan. Ini matapos ka nag-abot naman sa isla ang puwersa sa mga Amerikano sa tuong Pebrero 2, 1899 nga amo naman ang nag-utod sang kahiluwayan sang isla gikan sa mga manugsakop nga mga dumuluong. Sa tunga-tunga sa Agosto tuig 1898, sang naglapta ang bulobalita nga may nagaduging nga pag-ibwal sa bahin sa mga tumandok nga mga revolusyonaryo sa reyon sang Visayas. Kapila ka mapari sang parokya ang nagpinalagyo kag nagpalalago sa Iloilo. Sa mga panahon, ang mga Negrense revolutionaries nagsinugtangnay nga magparigan sang dululungan nga pag-ibwal nga pagasuguran sa Nobyembre 3 sa tuig 1898. Ang grupo sa mga revolusyonaryo sa norte nga bahin sang probinsya pagapamunuan sadto ni Aniceto Lacson, isa ka sugar farmer sang Silay, upod sa iya deputy commander nga si Nicolas Gales. Sa sur naman nga bahin sang probinsya ang revolt pagapangunahan sang taga-syudad sang Bago nga si Juan Araneta, upod sa deputy commander nga si Rafael Ramos sang Himamaylan. Nobyembre 3, sang nagpadulong si Aniceto Lacson sa Silay. Ang komitiba nga gintukod kag ginpamunuan ni Lacson gilakipan na day Nicolas Gales, Leandro Locsin kag Milicio Severino nagsapol kag nagdesisyon nga suguran na ang pag-ibwal sa petsa 5 sa Nobyembre sa amo nga tuig 1898. Ila gilayon nga ginpabalo sang sekreto ang leader naman sang hubon sa sur nga bahin sa probinsya nga si Juan Araneta. Nobyembre 4, sa isa sa mga asyenda ni Juan Araneta sa Barrio Maaw, Bago, iyagin panugyanan ang tanan nga mga alkalde sa Southern Negros nga suguran na ang pag-ibwal sa masunod nga adlaw petsa 5. Sang pagkahapon, isa ka babayi gikan sa Kabangkalan Norte o kung nagkaroon na nga baryo sang Eustaquio Lopez sa Silay ang nagpahibalo kay Padre Tomas Cornago angot sa hana nga pag-ibwal sa mga tumandok. Ini sa pihak nga nanging sekreto ini. Gilayon nga nagpakiginunanon ang pari sa Yabian nga si Doroteo Quiliama kabeza sa amo nga baryo kag gin-verify ang yanabaton nga balita. Apang, wala naman inisang hinalungong. Sa mo gihapon nga hapon, may armadong grupo nga naglinabay sa mga asyenda sa Silay ka nagpadulong sa amo nga banwa. Ang Guardia Civil sa Silay napaslawan nga mapabalo ang ini nga balita sa ilang nga mga upod sa Bacolod. Bukod isa ka adlaw antes pa man, natigayon na nga mautod sa mga tumandok nga mga rebelde ang mga linya sang telegraphs sa mo nga lugar.
Sa nagabot ang petsa 5 sa Nobyembre sa tuig 1898, aga sadto sa nagsugod na ang ginplano nga revolt sa sentral kag norte nga bahin sa Negros. Tubtob nga naglabot sa mga kabanwahanan sang probinsya, kalikip na sa San Miguel kag sa Cariz. Sa silay naman sa bahin sang Spanish garrison nga ginapamunuan ni Lieutenant Maximiano Correa. Ginpakigbahinan ini sa napulo ka mga Spanish cazadores o kon Spanish hunters kag 7 ka mga Filipino civil guards. Ang ini nga persa yara na hamtang sa sulod sa municipal building. Apang sa ulihi, nagsungka ini sila nga wala naman lang nagbato matapos sinadlukan sang ila na ibaluan nga determinado ang mga tumandok nga sunugon ang ila ginatiniran nga building. Samtang ang parish priest sadto sang silay sa norte nga si Padre Eulogio Saez kag ang negosyante nga si Juan Villaplana kaupod si Jose Ledesma ang nagduso sa pwersa sa mga katsila sa ila lugar nga untaton na lamang ang inaway kag hindi na magbato pa. Sang ulihi nagpasugot ang mga dumuluong apang sa isa ka kondisyon agud nga hindi sila mahuyan kag iniamo nga ipagwagid sa official records nga may natabo nga capitulation ukod pagsungka sa ilang nga bahin apang ini ang resulta sang madinuguon nga pag-ilinaway kung sa din madamo ang nagkalamatay. Napulo tanan ka mga armas nga Moser, 7 ka mga Remington rifles ang ginpangsungka sang Spanish garrison. Sang ulihi, isa ka hayahay sang Pilipinas nga gintahi ni Olympia Severino kag sa iya mga utod nga mga babayi ang ginpawagayway sa nagdaog nga pwersa sa mga tumandok diri. Samtang diri sa sentro sa Bacolod, ang Spanish governor sadto sang probinsya nga si Isidro de Castro ang nagpadala sang pwersa nga gilakipan sa 25 ka mga cazadores ka 16 ka mga civil guards agud nga magpakigsumpong sa mga rebelde nga yara nagakamping sadto malapit sa Matabang River. Pagkalipas sa malipot nga pag-engkwentrohanay, nag-isol ang pwersa sa mga dumuluong bilin ang ila duha ka mga miyembro nga nagkalamatay. Tubtob nga nagdesisyon si de Castro nga maghimo sang stand sa Bacolod Convent uko nagkaroon nga Bishop's Palace sa Bacolod San Sebastian Cathedral kung sa diri naman nagapanago ang ginatos-gatos ka mga pamilya sa mga katsila. Sila ang naghulat sang pag-atake sa mga tumandok apang wala sang may natabo. Samtang sang petsa sa 6 naman sa Nobyembre, aga sadto sang ang mga rebelde nag-abanse na padulong sa Bacolod. Ang hubon ng Lacson kag Goles amat-amat ka nagpadulong sa sentro gikan sa norte kag ila gintabok ang Mandalagan River. Samtang sa sur nga bahin sa probinsya, ang linibo-libo naman nga hubon ni Araneta nga nagabilit-bit sa mga bolo ang nagapanong padulong sa Lupit River sa southeast portion sang Bacolod. Bangod sang kakulang sa armas, nangin maalam ang mga revolusyonaryo. Naghimo sila sang peke nga kanyon nga human sa ginlukot nga mga amakan nga ginpintahan ito nga kon sa layo daw mga dalalagko nga kanyon kun tulukon. Dugang pa, ini sila nagpanghimo sang rifles nga human naman sa kahoy kag lubi. Ini nga mga peke nga marmas amo ang nagpakurog sa mga dumuluong katsila. And the bluff worked. De Castro was persuaded that it was useless to defend the capital. Samtang si Jose Ruiz de Lozoriaga, isa ka mangaranong nga negosyante, ang ginpadala sa pagpatunga sa duha ka hubon sa mga tumandok nga rebelde sa mga dumulong katsila. Sa among nga hapon, nakitanay ang mga representante sa duha ka hubon sa dako nga balay ni Lozoriaga para sa isa ka importante nga pagsinapol. Ang delegasyon sa mga rebelde ginlakipan nanday Lacson, Araneta, Goles, Lacsin, Simeon Lezares, Julio Diaz kag Jose Montilla. Sa sulod sa isa ka oras nga paghinambalanay, ginkasugtan sa duha ka hubon ang pagsungka na sa lubos ng Spanish troops, kalikip na ang pagsungka sa ila defensa, subong man mga armas kag komunikasyon kag ang pag-uli sa public funds sa panibago nga gobyerno. Ang petsa sa 6 sa Nobyembre sa tuig 1898 amo ang adlaw kung sa rin natapos ang natabo nga revolusyon diri sa Negros. Sa dokumento sa pagsungka, ang mga nagpilirma sa bayan sa Makatsila amo sanday Isidro de Castro, Braulio Sanz, Manuel Abenza, Ramon Armada kag Emilio kag Domingo Oreta. Sa bahay naman sa Negros Revolutionary Forces, ang mga nagpilirma gilakipan nanday Aniceto Lacson, Juan Araneta, Leandro Locsin, Simeon Lezares, Julio Diaz kag Jose Montilla. Sa
Sa kabugusan, 47 ka makilala nga mga Negrosanon ang nagdihon kag nagratify sang konstitusyon agod nga makatukod sang panibago nga republika. Ang mga nagpilirma naman diri amo sanday Aniceto Lacson, Juan Araneta, Simeon Lezares, Antonio L. Jaime, Eusebio Luzuriaga, Nicolas Gomez, Agustin Aminabar, Rafael Ramos kag Rosendo Lacson. Sa karon may makitaan nga marker sa syudad San Silay bilang pagdumdum sa natabo nga Negros Revolution sang petsa 5 sa Nobyembre sa tuig 1898. Bisan ang dalan diri ginhingadlan 5 de Nobyembre. Ang nasabit nga memorial marker yara makitaan sa lugar kung sa dinahamtang sadto ang isa ka drugstore nga amo nang hideout sa mga tumandok nga mga revolusyonaryo kag kung sa diin ila diri tago nga ginplano ang nangin madilagon nga pag-ibwal batok sa madumuluong katsila. Ang al 5 de Nobyembre memorial sa syudad San Silay ginalkipan sa isa ka authentic Spanish colonial era cannon nga gindonar sa isa ka nagaingalan Claudio Acol Jr. Samtang ang Nobyembre 5 gindeklarar sang sadto presidente sa aton pungsod Corazon Aquino bilang non-special holiday sa kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental pinaagi sa Republic Act No. 6709 nga ginpirmahan sadtong Pebrero 10, 1989. Natabo nga Negros Revolution sa tuong Nobyembre 5, 1898, tubtob Nobyembre 6 sa amo nga tuig nga nangin kabahin sang Philippine Revolution, diri nagapakita nga nangin maisog ang mga tumandok nga mga Negrosanon, mga maalam kag may diskarte agud nga malutos ang mga dumuluong. Rason nga naangkon naton ang kahilwayan. Sa paglipas sa madamo nga panahon, madasig nga nag-uswag ang aton probinsya, ang Negros Occidental. Balay sa mga maisog, lugar sang katahom, probinsya sa matamis nga tubo, rason nga ginhayuan bilang Sugar Bowl of the Philippines. Sa diin ka makakita sang matamis nga yuhong umapalibutan sang mga linay nga matahong nabatsagan mo na bala ang mainit nga paghangga sa Negros lamang naapyan ikaw tanan makakita natilawan. Para sa anibersaryo sa pagdumdum sang Negros Revolution, ukon al 5 de Nobyembre, special feature sang DYWB Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Dali na agot aton makita sa Negros may tubo, sa Negros may tubo, sa Negros may tubo. Kag madami pa Maraming salamat kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa sining special feature ba na may kang tanan sa aton nga selebrasyon sa al 5 de Nobyembre. Nakasugod naman ang programa dira sa Maya Provincial Capital Lagoon and Park sa pagpanguna sa aton mga provincial officials at the same time mga hensya sa gobyerno. We have Philippine Army, Bureau of Jail Management and Penology, Philippine Coast Guard, ang Philippine National Police, kag iban na pa nga mga stakeholders nga nagaupod subong nga selebrasyon sa 5 de Nobyembre. Actually sa kinaandan na santo sa aton nga provincial ordinance among baning paghatag sang taga 1 pesos nga financial assistance so kon cash assistance rather as cash incentives. Sining centenarian so kung mga negrete nakalap kilalain sa kada tahon naton kamay amo maning part ko di Nobyembre. Subong dira sa may Palma Defensor. Kamusta dira?
in live kita diri subong sa may Capitol Laguna, Bomborlin. So sa subong tinaga-perform no mayara sa stage performance sa gikan sa mga pamatanon naton diri sa syudad sa Bacolod. So gina-interpret ini nila ang gakatabo Bomborlin no kung gina-istorya nila kung ano ang gakatabo sa ang sa natabo sa 5 de Nobyembre Bomborlin. So 124th nga ika 124th nga 5 de Nobyembre subong ang ginasaulog naton kag may yara sa tema nga pasidungog sa mga bag-o nga baganihan Bomborlin. So amo ni ang subong nga tema. Okay. Bomborlin. Bomborlin. Okay, sige, go ahead. Okay. Yes, sa Bomborlin sa Monino, nagkapatigay nila sila sa stage performance ang mga pamatanon diri sa sila sa Bacolod. Kamiyara sang tema nga pasidungog sa mga bag-o nga baganihan. Sa Moni subong ang tema sa 124th 5 de Nobyembre Bomborlin. So subong ari diri aton sini nga mga opisyales diri sa syudad kon sa Negros Occidental. Tiyari man diri no ang Philippine Army nga kon na 303rd Infantry Brigade Bomborlin nga pangaluhan ni Brigadier General Licencio Pasaporte. So hindi man diri madulang aton sini nga governor no si Honorable Bong Lacson kag si Police Colonel Leo Pamitan ari madiri si Sir Kim Selasio no? Kag ang Philippine Coast Guard kag di may representative madiri ang syudad sa Bacolod Bomborlin. So madamo madiri sa nagtambong Boy Scout and Girl Scout ari madiri sa subong nga aga Bomborlin. So sa dugay-dugay no paghulaton na lang naton ang mensahe nga gikan kay Honorable Eugenio Bong Lacson Bomborlin. Medyo damo-damo man gawa subong nga mano. Yes, oo. Damo gid ang nagpadulong diri subong nga aga Bomborlin. Sa subong naman niya ang programa gipatigayon naman diri malapit sa may capital gid no, provincial capital kay sang nagligado dito ini sa may dito no sa may lapit sa may dalan lapit sa highway Lacson. subong diri na sa may malapit sa may provincial capital ginhikot ang programa Bomborlin. I think last year to siya mo no lapit sa Lacson na bala ang ining program. So subong nga nagbalik ka naman na dira Bombo Carl sa may lapit na gid sa steps. Yes, lapit na gid sa steps Bomborlin no, ang nagbutang sang tent sa subong gani bisan mainit no. Manami ang aton subong nga tiempo Bomborlin damo gid ang padulong diri no para magselebrar sang 5 de Nobyembre Bomborlin kon 124th 5 de Nobyembre Bomborlin. Ara banda si Sir Pasaporte no, Mo Carl. Si General. Bomborlin no. Yes, ari diri si Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ari diri siya subong nga aga kag Bomborlin na ano gid ini sila no lantaw gid ini sila sa stage performance subong nga ginatatigayon sa aton sini nga pamatanon diri sa syudad sa Bacolod Bomborlin. Ang mga centenarian sa Bumukal ginataga na sila sang cash incentives. May mga araman dira mga tigulang. Susubong Bomborlin na wala ko diri may makitaan nga mga katigulangan gid Bomborlin nga same to nagdigad sa may public plaza nga may ara gid sang nagpadulong sa subong wala Bomborlin no wala ko diri may nakita nga grupo sa mga centenarians nga ari diri sa subong Bomborlin basi dugay-dugay makasiklat kita diri mayuan man sila no sa ila sining eksperyensya Bomborlin. Mga sikreto nila bala sa malawig nga kabuhi. Gani sakto gid Bomborlin kag base kung may mga ideas pagid ini sila no panigurado may mga ideas gini sila no sa sang 5 de Nobyembre naglunta ng 5 de Nobyembre Bomborlin. Medyo dugay-dugay pa na siya no Bomborlin. Bomborlin pandera presentation. Oo, medyo ano naman siguro Bomborlin no malapot man sa 10 minutes ang performance ang mga kabataan diri. Managtapos naman ang ila sini nga performance Bomborlin. So what dera din sila nagaplastar sa may do kakahuyan no?
Yes, oo. There is, Ang audience na iya. Audience, oo. And then ang naga-perform is mayari there is ang stage no sa tubang gid mismo sa Capitol Lagud. So diri ini sila plastar Bombarlin. So Bombarlin ari na pantayan na nato no ang mensahe ni Honorable Eugenio C. Bong Lacson Bombarlin ato siningang governor diri sa syudad kun diri sa Negros Occidental Bombarlin. Joaquin S. Martinez of USLS. Haliwat, so Bombarlin pagpamalakpak welcome ako to na amo na to ang mga nag-perform no sa theater o kon iya ini sang Bascara Theater Ensemble Bombarlin. Palapit-lapit lang amo dito sa may speakers balakaron para sa iyang mensahe Ari na Bombarlin maghatag na sang mensahe si Governor Bong Lacson Bombarlin. Thank you very much, Charles, Master of Ceremony, who gave us a little exercise earlier. To Board Member Paul Guanzon, Board Member Macho Alonso, Board Member Jeffrey Tubola, Board Member Rita Gatuslao, Board Member Jovi Pepilio, Mayor Benji Miranda of Kapangkalan City, SP Chris Havelosa of Sagay City, to our Negros Occidental PD, Colonel Leo Pamitan, 303rd Brigade Army led by Brigadier General Inocencio Pasaporte, Philippine Coast Guard Commander Joe Luis Mercurio, BFP Fire Superintendent Kim Celesio, Philippine National Red Cross Rita Benita Mirasol, of course to our provincial director, very new to us, our DILG provincial director, Theo de Sagaysay. Girl Scout of the Philippines, headed by Attorney Andrea C. Boy Scout of the Philippines, headed by Mr. Roberto Magwad. SSS Branch Head, Mr. Gerald Gonzalez and staff. Negros Occidental High School Teaching Force. And of course the NOA Municipal, Ma'am Josette Terora. Batin, of course our provincial government employees. Led by Attorney Rayfranto Diaz, our provincial administrator. Friends from the media, ladies and gentlemen, good morning. First of all, I also would like to thank USLS Bascara Theater Ensemble. It was a different kind of presentation. Obviously, they did research. There were many names that we've never heard before. And so, congratulations and animo. Winning without fighting, Santos argued, is the best outcome of any war. I remember my idol Bruce Lee also said that. The narrative of revolutionaries carrying fake arms out of nipa stalks and cannons, of bamboo mats, of gaining victory with a bluff and securing freedom through a bloodless revolution never gets old. The patriotism, bravery, and courage of General Juan Araneta, General Aniceto Lacson, and the thousands of Negrenses who fought for our freedom
are our distinction as a people. More than 120 years after our victory and freedom was secured in the most ingenious and courageous manner, we remain proud and resolutely grateful of what the heroes of 5 de Noviembre accomplished, notwithstanding the impossibility of circumstances. At present, although we are not faced with the same predicament, beset with our struggles and fight against poverty, unemployment, lawlessness, substance abuse, climate change, and the global crisis caused by COVID-19. As a governor, it is my ardent hope that as we celebrate the victories of our past, we will find renewed meaning, resolve, and inspiration to unite and work together to achieve our common goal as a people and as a nation. Indeed, our present-day problems do not require the rising up of arms, but must be nevertheless confronted and dealt with equal unity, fervor, determination, and boldness as the heroes of 5 de Noviembre did in the past. As we commemorate our past, let us render our present and our future consensus, responsible, and active citizen. My fellow Negrenses, have a meaningful 5 de Noviembre. May God continue to bless and favor Negros Occidental. Avance Negrense. Okay. Nabatian niya ba no si Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa iyang mensahe para sa al 5 de Noviembre subong nga tuiga 2022. Bomo Carl. Okay, so ini ginatambong nga na banwa sang mga miyembro ni Governor Bong Lacson sa Bombardier. Ang Negros Occidental Singing Ambassadors sa So, special makakuha kita karon na dira mga statement na bumukala sa iba na pang mga opisyal sa NATO, especially sa Philippine Army and sa NOCPO. Aramanda si Sir Mercurio, gali, no? Yes, Bombarlin, aton man ni karon nga pagalaboto no si Sir Mercurio, ang commander diri sa syudad sa. Okay. Sige, Bomo Carl, thank you, Ged. Ni nagikan diri sa Capitol Lagon ini si Bumbo Carl Defensor para sa Papasang Radyo ng Pilipinas, consistent for all number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carl Maya Defensor, direkta sa Maya Provincial Capital Lagoon and Park. Kaya dira ginapatigayon na sa mga programa para sa 5 de Noviembre celebration naton diri sa Maya Negros Occidental. Sa idalom sa provincial ordinance, we have the Negros First Centenarians Ordinance. Mayara na sang mga nakalabotan na bala sa edad nga 100 nga ginatagan na sang ato ng Kapitolyo sang 100,000 pesos nga financial incentives. So i-check out na karon kung may mumani nga programa kay sang 2020 and 2021 ginpili sang ato ng gobernador nga kadtuan na lang ni sa ilang mga balay or matingob lang bala sa ilang banwa ang ini mga centenarians because mabudlay man para sa ilang mag-travel kag gindumilian anay ang mga super spreader events o kon mga pagtililipon. So it's either amumanigyapon sa mga tuig or ginadala na sila dira sa may Capitol Lagoon and Park para nga dira nahatagan dahil sang sining plaque bala. Ang plaque of recognition or ang certificate of recognition at the same time 100,000 pesos in cold cash.
in cold cash ang ginahatag sa mga centenarians kung nagtaliwan sila before November 5 pero na validate balag information nga nagaedad na giman sila sa insa ka gatos, so ginahatag na lang dira is to posthumous recognition kag ginaginabaton sa ilang miyembro sang pamilya. 42 minutos sa nakaligad sa tanang kalas 8 sa aga. Pagabalikan naton kamusahon talaban mga aktibidades sa dira sa Bayan Syudad sang Bago para sa 5 de Nobyembre ka nagsugod naman sa mga aga ang ilang nga programa karon sa udto mayara sang sigabong sa mga kanyon dira sa Bago at sa same time dugang pa nga mga aktibidades sila bina dira sa Maya Bantayan Park. Sa pagbalik sang Bombohanay. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan, tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kang sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod.
Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saging. Ito sa nabilin antes ang alas sa Nueva Ecija. Pabalik ka na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa paratontonan Bombohanay Big Time. Nakasugod na ang civic military parade dira sa may syudad sang Bago o kanining sigabong sang mga kanyon. Isa man sa nag-serbeng tourist attraction na bala kay tingi banda sa mga taga Negros Occidental nagpadulong dira sa may syudad sang Bago para nga mag-witness sa kaangaya sa ning aktibidad at the same time before pa man niya ang November 5th kadamo na sang pwede mo malagawan ilabi na dira sa may Bantayan Park. So, may mga exhibit na ginapatigayon and all sa naman ng programa sa nakaroon na sa gabi para sa alas 5 de Nobyembre. Bisa na pa lang sa mga lights, no? Dara sa may mga kahoy, bala? Sa may Bantayan Park, gamay lang na imo yung gasto, but at least bisan na paano daw ka picture risk na bala sa area, manisilin nila nga pang or Instagrammable
Ano gani? Check to no. Instagrammable or ka-picturesque sang area. Tahoma, picturean na kag sulpe ka daraya kag polo papikta grupi bala. So karamo na sa mga kotoran naton nga nagapadulong dira sa may syudad sang Bago. Ang mga kapolisan naton na syempre preparado naman hugot man ang seguridad nga ginahatagan nila. At the same time, sa mga syudad sang sila kapo na interview sa Bombo News Team, si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. Kay October 24, may mga aktibidades sa nadira na tuon na subong nga sa itong angal 5 de Nobyembre hasta na sa kafiestahan ni San Diego sa Oktubre 13 Nobyembre 13. So, amo man lang na ginahulat-hulat kay nagpulupahuway man kita sa sulod sang duha ka tuig. Subong ginapanugutan na gani ang optional nga pagasuksok sang face mask. Ano mahambala sang tourism officer at the same time sang hepe sa mga kapolisan naton dira sa maya syudad sang Bago para naya sa ilang selebrasyon sang alos 5 di Nobyembre ang lugar ni General Juan Araneta. Bombo Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Yes, Bombo Erlin, balik sa pag-celebrar in traditional manner ining Bago City sa ila sining ginasaulog pala kada Novembro or 5 de Nobyembre. Bombo Erlin, no? So 124 kagawa ka mga syudad dito sa Negros ang nag-commemorate dito no naghatag sang nako at po ang Sila City kag ang City so Bago City Bombo Erlin ang dating programa no Bombo Grace. Yes. Dali lang gidagan ta ka time makapalayo-layo ka lang dira sa area. Do diris ka siguro sa mga may kahoy bala. Parang hindi natin ma-pick up ang sound dira sa may lagon. Sige, balikan natin na dugay-dugay si Bombo Gracelyn Lobaton na kaya syempre tigin na komemorar man sa syudad sang Bago ang ika-124 ng anibersaryo o kanika-124 katuig sang alas 5 di Nobyembre. So, sa piyak sa mga pagpanghangkat sang COVID-19 pandemic, parayon niya mo malaning kinahanglan na kag-importante para sa mga LGU, ma-preserve gid nato ng heritage bala, kainiiga pa sa malang nato sa mga ulihing tubo. So, kung mabayaan na ini siya, hindi na mapadayon ang kultura, ang tradisyon nga nagaserbe ng heritage na naton, hindi na mapasa, kag hindi na mapadayon sa nga masunod nga mga henerasyon. So kada tuwig gini, maning nga selebrasyon dira sa maya syudad sang Bago. Bombo Grace, please come back. Yes, Bombo Erlin. Okay, nasulod ko. Okay, very good. Yes. So Bombo Erlin kagina ginsuguran ini sa Bago City ang ilang programa or pag-commemorate sa 5 de Nobyembre paagi sa paglakhat halin sa may Sumag and crossing La Carlota going to Bago City. Marlin, mga alas 4 sang kaagahon upod ang Philippine Navy Reservist Unity. No, kag dason sina ang aton sining alkalde sang Bago City nga si Mayor Nicolas Yulo nag-lead no sa paghatag upon pagputigayon sa wreath laying ceremony nara sa may Bago General Juan Araneta Monument sang La 7:30 or La 7:30 sang aga, followed by ang ila sining civic military parade no kaysa nga ligad wala ni sa Bombo Erlin kay tungod sa pandemic sa streets lang ni man no sa 8 a.m. Kag kinapartisipahan na sang 24 ka mga barangay sa syudad sang Bago. Kag ini sila na clustered into 8 groups Bombo Erlin no. So ang sigabong sang mga kanyon ang nagsugod na sa nilang alas 8 sang aga kay amo ni siya ang ginabantayan man sa kadamaan kay mabatian mo bisan lapit-lapit ka lang dabi or sa next bala city sang Bago or Banwa sang Bago Valladolid no siguro labot pa dito ang sigabong sang kanyon
Or dira sa may sumag, bala mo Grace? Yes, lapit gid, no? Ay, layo na galing mag-pedalin. Oo, layo na. Oo. So, ang ini nga sigabong ginapalupok ginaya mo, no? Yes, sigabong sa mga kanyon, ginapalupok ini siya kag contest ini siya nga ginahimo nila kada tuig but na stop sa pandemic. So pantulong-tunog, no kay dira ginatagaan man bala sang do interpretation, no sang natabo ining 5 de Nobyembre under Spanish colonization. So ang ining pagka-contest mati walo man na siya kon ka parang walo ka clustered barangays ni sa pambarling na gina-participahan nila. So ang siguro ang sigabong sa kanyon kapadayon sa gihapon kay wala silang man sila dugay na sugod. So siguro kada participante malawig-lawig ang tion nga maga-perform na sila sa pagpalupok sang ila sila nga mga kanyon. Kason mabarling nira man sang competition dab maka ng nipa no sa kasaysayan ng Negros. Kag ang ila pagid nga 7 PM nila may ara sang tawag nga party at the park. Marlene. Sa Bantayan Park na siya. Kay kung magkadto ka sa Bago City, amo na sa Yes. Oo. Dira sa Bantayan, amo ni siya ang spot gid, tourist spot sang mga or sa Bago City. Nga kinakadtuan gid sang mga gwa na sa Bago, no? Kag may ara man sila sa mga awarding, Bomber Erling, Clean and Green Awarding ceremony sa Bantayan Park. Last just na isang aga. No? Tapos may ara sila other activities nga may free massage, manicure, pedicure, haircut, snacks at the Paradise, syempre sang Bantayan Park. Mga alas ka sa may Bantayan na park, hindi ka na kananglan niya sang dako gid nga budget ya Bombo Grace kay yes. Kung picture man ang imo ya ginalagas kung kay sabi mo man na ginalagas ta mo no. Oo. Ba lang picture kag syempre maka-unwind man kita. So barato lang gid jay mo nga gastuhon. Sakto ginabang Berlin kay kung wala gani sa mga activities dira or ceremony or pag-commemorate sa isa kada kong event, tamo kagad ya makatuan nga makapinot ka bala, no? Kay makakinot kay kadamo da baligyan nga barato lang kag isa pa may mga vloggers na da or ara ba lang libre lang nga pag kuha sang photo gamit ang ano nila, ang kamera na gani. Oo. DSLR. Oo, DSLR. Sakto na. Kagati, subong, pag ito ang activity sa Bantayan Park, mostly ila siniyang venue. Ano naman, may concert karon sa gabi? So, Bomber Erlin, may ara sila sa activity pa sa gabi. Siguro ang concert. Okay. Kaya na-preparar na to ang stage ho? Oo, kay may ano pa ni sila, may Zumba dance pala. No? So, alas 10 kaling sang aga. Tapos may, kung may party at the park, 7 PM. So may mga banda na nga kanta, Bomberlin, para maglingaw sa mga tao. No? Kag, yara man sila sang dance drama or dance abi. Nga contest man siya. Walo man sapon ka mga cluster barangay sa ang mga mangin participants. Balan mo namin yung sunada sang Bago kay wagid bala ginon tatanang ining pagpatigayon sang commemoration. Bombo Grace. Balan mo hindi nato na sila balipod manigar sa mga ulihing tubo bala. Ado hindi ganda mo nakadakwa ang atensyon. So hindi na dapat pag-untatan para nga mapasa siya. Sakto gina Bomber Erlin, no? Kag after sang sinino nga celebration, may harap pa nga mga activities, mga palagwaon ang Bago City sang iningi nga 5 de Nobyembre. So amo to ang lawag ta, no, nga mga activities. Kaga Bomberlin, ang aton tinggon ko na lang aton mga kapulisan. Sige, dali kita danay abi sa ilang tourism officer. Kaya dali kani sa mga litrato balang ginatag man sa aton na Bombo Grace. Kada gabi yan na mo galitawo gidira yan o? Yes, sakto gina. No?
Nami pa kung tiyempo, bala man nami, Bombarlin. Oo. Kadahog isang tao, nga galagaw, kada gabi, kay kanami isang hangin dira. Nami sang hangin, daso ng mga lights na subong sa may puno sang kahoy, bala. Oo. Iti, December naman dugay-dugay. May gana HHWW ka pa, muna bala mo Grace. Yes, kay kalaba, dira kasang lalakson mo bala. Pwede ka Correct. nakalibot-libot. HHWW. Oo. Bisan ikaw lang yung isa, makatulog ka lang da sa suba da bala. Yes. Suba ni da May bala. katinlo. Suba ni siya, no? Ano, gibuangan na ni siya sa nga dagat. Kag may mapicture lang na rin nga namin, yan ka namin na sa imong pamatsyag. Yes, kag may mga benches da, kung makapoy kalakat, kung ka lang dadanay, no? Malanta ka sang sunset. Hata namin sang sunset dira. Oo. Sige, abi, Mama Grace. Yes, Ma'am Bo Arlene, pamatian ta si Ma'am Mayan Fortos, ang ila sining tourism officer sa Sambago. First namon nga pagbalik nga physical na sang 5 de Nobyembre. Although nga sang pandemic, padayon kami nga nag-celebrate man, pero virtual and hybrid. Lang kami, nag-replaying last year with the officials and barangay officials as well as Langka representatives and descendants sa General 1. So this year, we will be returning, pero manageable gyapon ang amon nga pagbalik in terms ng capacity man sa aton nga attendees. So tomorrow may ara kita gyap ng replaying and floral offering in the morning, and then mabalik ng amon nga sigabong sang kanyon sang mga kanyon nga parade. Bali amon na sa anay subong ang amon nga parada sa civic military. So that will be participated by our 8 merged barangay groups. Okay. So kuha sila at the same time contest na siya. Magapatunog-tunog sang lupok sang ilang kanyon. Kay next year matunyo sa iyang silver nga anniversary sang Sigabong. Then sa afternoon may ara kami nga dance drama. Amo na siya ang ginatawag namon nga ang team is Amakan Kagnipa sa kasaysayan sang Negros. So though it will be the reenactment and ng interpretation sang mga barangays sang aton man nga history of el 5 de Nobyembre. So ang Sigabong ni Ma'am, sang migas wala kini no? Sang migas wala gid duwa gid katuig, wala na siya na why gid siya napadayon kay ti nang bawal ayan mass gathering gid. So wala kami ka-parade na for 2 years. So wala ni siya mamang contest, the rest yung mga paghahatag na sang figures man. Oo, ang contest, ang canon competition, and sa afternoon ang among nga dance drama nga competition. Okay. Sang then barangay na 24 barangays sila nag-merge sila into 8 groups. Okay. So 8 lang ka mga participants. 8 ka participants by our 24 barangays. So ang premyo sina Ma'am Cash kita no salty mga trophies. Oo. Amo ginaiya ang then sa gabi may ara kami together with the PIDEA ang film screening advocacy nila for anti-drug advocacy man. Yes. Ang Baybas Queen nila wala nga film. Pareho sa San Carlos. Actually, ginalibot na nila sa Biloga, Pilipinas. Okay, ma'am. So, ma'am, ano ma'am ang mga mensahe sa LGU sa sining pasada sa ika-124 nga 5 de Nobyembre? Ang message sang namon on behalf sang LGU to the Negrenses and to Bagunhons nga we should always keep the fire of el 5 de Nobyembre burning in our hearts. Kay para sa amon, na binagid para sa amon nga Bagunhons, it is the time nga napakita namon not only the valor but most especially the ingenuity of the Bagunhons nga had conquered the conquerors
na 300 years nga nag-oppress sa aton without any bloodshed. So, it was the contribution of Bago City to the history of the Philippines and the freedom of the Philippines from the Spanish tyrants. So, through General Juan Araneta and his Bagonon troops, mostly we were able to free Negros, the island of Negros, from the clutches of Spain. So let us always keep on preserving and ipasa tagid sa dason nga henerasyon ang istorya sang 5 de Nobyembre. Okay, Mamo Grace. Yes, Ang Marlene. al 5 de Nobyembre dire napakita sang mga Negrense ang ilang kaisog kag tigin na parayon naman ang ato nila kung ano na siguran na nila. And then subong ang mga Pilipino na mo man mismo nagalinaway man. Berlin. So, amo na no, ang aton sa nga mga mga baganihan sang nagdigad, no, sa natabo na yung 5 de Nobyembre. Nagpanumdum sila sa Mayo, no, yung gamit nila ilang intelligence, kumbaga, kay hindi mo lang madala sa patsanay gidya nga grabe balang gera, no? Hindi nagplano gid sila sang maayo kag amo na nagresulta sa kadalagaan nakuha ang kahilwayan. Okay. Tini nga daan na kadamo sa mga tawo dera dako man na dring papel sang mga kapulisan naton para sa security man sang tagsa kay matindi lamang ni taga Bago nga kadto dera ba mo Grace. Yes, Bomba Erlin, do ka nga ini siya man sang Mascara Festival ng bala, no? Tingin kadamo sa mga nagkakadto dira nga India taga Bago City sagwa na sang Bago or abi sang Negros Occidental nga may pamilya da sa Bago nagbalik, no? May dala nga mga friends bala, no, para ma-witness ng sigabong abi sang kanyon, no? So ang aton sa nga mga kapulisan ang nagplano ahead of time, no? Wala pa niya kasugod ang amuning nga programa sa amuning adlaw ang mga kapulisan tayo especially dira sa Bantayan Park kay syempre may mga pag-inom-inom dira, no? So importante gid ang ilang visibility. Kaga laban nga mga kadto dira mga magpamilya bala Bombo Grace. Insakto gid na kaga ang aton sa nga mga kapulisan kay adlaw gabi ara ginada may deployment no para sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong may ara sila sa mga augmentation halin sa mga mobile force company or halin sa province bala nga mga units kag ang mga venue, no, wala gid kawad-an sa mga kapulisan. So ang ila sila nga target is celebrate man sang successfully safe aton sa mga katuran, zero incident wala nga matabo kasi syempre kung damo man sang may mga gusto bala manghalit, no, makakuha sang pansin wala tawag pansin kung sa Tagalog pa kaga ini nga mga celebration pretahan man sa ila para maghimo sa malain just like abing mga pickpocketing, mga kinawatay, mga Amo ginalaban mga kuha na bala ang wallet mo lara sa likod. So hindi gin magamo na or magdala ka body bagged nga sa aton lawas gatapik kini nga backpack. Yes, kag ang aton sa mga katuran always gid ginapahamduman sa aton mga kapulisan nga maghalong gid kung ano bala ang mga techniques bala, no, sa imo lang mikagalingon kay ang krimen hindi man aya ka makapenetrate kung ikaw mismo sa imo kagalingon magabantay man, no, kaya ang mga kapulisan tayo mag-assist lang na sa imo, no, kag kung may malain dira nga matabo ti ilagson man na sila sa aton mga police officers pamaalin. Okay, sige. Yes, Marlene, pamatian ta si Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong. Actually, nag-start kita sa security deployment for 5 de Nobyembre. Kahapon pa, no, November 3, ang ato na full-scale na deployment. So, nasatag-satag sa ka activity areas. So, kahapon, may ara kita nga,
photo exhibit dito sa Bantayan, and ang isa is ang Balay Dako Mandi do art exhibit man na siya. Nag-provide may isang security personnel dira, and of course the party at the park. So subong nga gabi, we will still be having party at the park. Kagina mera kita nga do awarding sa Green and Green evening mera liwat kita nga party at the park. So dira pagit may coverage kita dira until tomorrow na siya. So she is in coordination with a local organizing committee naton, and nagamit man kita sa atong mga force multipliers, and pati man sa mga actually may ginpa-augment pagid kitang mga padto dira kay nagbalik naman ang ka-celebrate sila liwat sang fiesta ngani. So we would want to remind them nga dapat maghalong gid sila, especially sa mga matawo nga lugar karon kay syempre crowded na siya, ang ilang mga persons dapat i-secure gid nila. Second, kung mag-inom kay syempre kagabi ang pinaka-concern nato is ang inom damo gid siyang naga-inom dito sa Bantayan area. So gina-remind pa natin sila nga hinahinay lang, no? Kay parang wala sang intanay later or amo pa na basi ba lang kahulugbon nila amo pa nang magtugas ang gamo pagid later on. So another is wala pa man gyapon wala pa natapos ang pandemic. So as much as possible, although we were given the leeway na get or choice no nga mag mask or hindi, but still we should take precautions man gyapon. Okay. Yes, Ma'am Arlene. So wala pang problema. Kaya mayara magoro bastante nga personnel, no, ang Bago City Police Station. May ara gid Ma'am Arlene kay ti component city sila, no, kag ang ano pala Ma'am Arlene, ang mga augmentation basta amo ni nga mga festival or I mean mga pag-celebra sa dako nga event, di lang man Bago City Police Station ang nagabantay kundi naga-augment ginaya ang province. Oo. By the way, kamusta na da subong? Sorry Ma'am Arlene, natapos na. Yes, natapos na ang programa, no, dari sa Capital Lagoon, no, sa pag-commemorate man sa 5 de Nobyembre, ka 124th. So, katuan tabi, no? Si Gabi, si Colonel Pamitan or si General Pasaporte Abe? Si Lieutenant Colonel Pamitan, upod kay Gob ato sa stage pumali, nagkapapicture. Okay. I-try ta si Brigadier General Inocencio Pasaporte, kaso may nastorya pa man siya, no? So, kuhaan ta siya, kapsan lipot lang ang mensahe. Parang makatelepon-tipon mo. Yes, Bomba Erlin. So, ari diri langgit kay naging istorya pa sabi mo Erlin, no? So maka-excuse kita kadali. Ari si ano na lang, si Colonel Pamitan dali langgit, no? Colonel, good morning. Pwede ko ka statement lang Okay. Okay. Bro Marlene, ano na siya, ready na to go. Tapos, kaya na Dabi? Oo, si Sir Pasaporte. Are. Oo. Wait lang, gid kay. Oo. So, are na, Bro Marlene, General, pwede pa mga yaw-yaw. Oo. Lagi ka na kay General Pasaporte, Oo. So, Berlin, ang aton sa nga mga officials, no, hindi available. So, buong kay ti manuglakat na. Oo. So, ato na lang guro katuan, dugay-dugay, ang aton nga gobernador, paanta sa mensahe. Istorya pa si Sir. Ara na si Sir Pasaporte. Wala na siya pang Berlin kay ginhagad na siya. Tapos nakuhaan taman siya kagina. Okay. Sige, si Gov na lang ko narada. Si Gov, wala naman di mo Berlin. Nakaito na to siya sa alam mo may ano na to sa babaw, may cocktail bala. Sa babaw bala. May kaon-kaon na dito sa Capitol. Yes, makatatato mo Berlin sa Sige na lang, okay na lang nga ba mo, Grace? Basi magkuhan nyo lang karoon na dira sa interview. Anyway, thank you again, mo, Grace.
Yes, Ma'am Berlin, no? Para sa ini nga pag-celebrate no, sa ika-124th nga 5 de Nobyembre, live kita diri sa Capitol Lagoon. Kasi Bombo Grace ang laban pas ang radyo ng Pilipinas, consistent. So overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bongo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn na Labaton, direkta dara sa may provincial Capitol Lagoon and Park para sa sining selebrasyon nato na sang al 5 de Nobyembre. So, nagatingabay subong mga hensya sa gobyerno. We have Philippine Army, Philippine National Police, syempre sa Philippine Army. We have 303rd Infantry Brigade sa Philippine National Police, ang Negros Occidental Police Provincial Office, and Philippine Coast Guard, headed by Commander Joe Luis Mercurio, and iba na pang mga opisina dira sa ato ng Kapitolyo Provincial. Parang magapadayon ni ang ato ng pagpasa, pagpahibalo, paghatag sang pag-edukar naton, kag hatag sang importansya sa sining kaisog sa mga negranseng mga nagpakigbato sa mga Spanish nga mga colonizers, headed by General Juan Araneta and Aniceto Lacson. So, mo na niya, hatis mayo ang ato na sa nga panahon na subong, okay, agad ang tiyampo, pero ang mga uto data tinipande na sa inyo kung masok ka mo dira face mask. Speaking sa nga syudad sang bago ka sa Diana dira no. So at least why man sa mga na-record ang mga insidente, may kang tanan sa mga activities sa syudad sang bago, halin na mamana sang tinalikdan ng mga inadlaw. And subong nga nagapadayon man ang sigabong sa mga kanyon abaning civic military parade nga ginabatigayon dira sa may syudad sang bago. 23 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga, magabalik ang palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka Paligad sa tanang kalasan Wada Saga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Atensyon na sa mga motorista ba mayroon naman na sang adjustment sa presyo sang produktong petrolyo sa Martes sang aga. Pero may baluan din nato ng final nga amount ng igadugang o kunigano po sa presyo sa diesel kag gasolina Martes sa Lunes. Sa Lunes ang udto kon na Lunes ang hapon. Kay nagpatunda na ang mga oil industry sources nga mayara sang gamay nga pagsaka sa presyo sang gasolina mag-range sa 45 centimos to 2 piso. Suno kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero. Again, nagpahibalo ang mga oil industry sources nga magasaka sang 45 centimos to 2 piso ang kada litro sang gasolina sa Martes sang aga. Kay nakabasa ini sa oil trading sa nakaligad nga 4 ka adlaw kay kahapon pagpagwa nila sang statement wala pa man natapos ang para sa adlaw sang Biyernes. So nakabasa sa fuel price projection sa oil trading sang Lunes tubtob Huwebes. Para sa diesel naman mayara sang expected rollback. Mayara sang expected rollback sa presyo sang diesel between 60 centavos and 75 kon pisitas. Pisitas ni siyang 75 cents, no? Bombo lits, no? Pisitas. Ay, hindi. Ang pisitas siya pila 20 cents. 20. Sige. 75 na lang, 75 centavos ang igano po sa presyo sang diesel. Kaya support naman nga daan, no? Mag-rollback ang presyo sang diesel. Dason, gasolina, pagkasunod nga sinimana, bawion naman nila, no? Ang gen-rollback kanila blood. Dason, dako na naman ang isa ka sang presyo. Pero tiyan mo ginaya, kay naga-import naman ang kita mo. Naga-import kita sa produktong petrolyo amo ning by factor pag subong isa man sa mga factors rather ang ining pagnubo sa balor sa piso batok sa dolyar. 33 minutos sa nakaligad sa taknang kalason 9 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 50 días. 50 días sa banwa ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. 50 days before Christmas. Sige, kwalabo sa nang aton nga tiyempo dari sa bagapangalaga sa palatunturan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Updanay kita sa Lunes sa Moman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo!
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ay! Ay! Gusto na! Gusto na! Hindi. Damgo. Nagdamgo ako. Wala na sila. Ari ako sa akong kwarto. Kag madulom. Kag nagahatag lang sa jutay nga kasanag. Amo ang kasanag nga naghalin sa lampshade sa akong bedside table. Isahanon na ako diri. Kag ariglado man ang tanan diri. Kalahin gid sang pamatyag ko. Kinahanglan mauntat nang ginabatya ko nga kahadlok. Tungod wala man ako sang dapan nga kahadlokan diri. Anika, mabangon ako kag mapungko sa kilid sang akon kama. Nagdamgo lang ako. Sarilo. Alas 2 pa lang gali isang kaagahon. Piliton ko nga makatulog. Mapahuway ako sa makadali. Kag babalik ako sa pagtulog. Matuod? Matuod mo ng research sa inyo grupo sa kultura sang Pilipino? Ginahimo ina sa mga nagabantay sa patio? Suno sa amo na tukiban. Madugay na kuno nila nga buluhaton ina. Kay ti, pila man lang ang kita nila sa pagpaninlo sang patio. Gani ang mga kasubong nila nga ginakulabos gid sa ilang mga kinahanglanon. Ginakawatan nila ang lulubngan sang mga manggaranon nga mga patay.
Hala! Oo. Ilabi ng mga musuleyo. Musuleyo bala sa mga big time nga pamilya. Siling sa gin-interview namon, ginalagari kuno nila ang lungon para nga makuha ang mga alahas ang patay. Kag ako, kun ara ako sa lulubngan, kag amo sinang buhaton sa akon, hindi ko gid pag-untatan ang nagpangawat sa akon. Pero kung padalman mo gid, ginapaminsar siguro sang sepulturero nga hindi naman kinahanglan sang patay ang mga diamante, kag ang mga bulawan nga ngipon. Kag dason, daw buhi nga patay man ang kahalimbawa nila. Buhi matuod sila, pero tungod kulang, kag hindi tuman ang ila sweldo. Tungod ginakulabo sila sa ilang mga inugbakal sa pagkaon. Alang-alang man nga, makaon na lang sila sang duta. Kag kunang bahin sa isulod sa tiyan nila ang paghahambalan, hindi gid malikawan nga manaog sa ila level ang isa katawo. As into the lowest. Kay ti, basic instinct ina, hindi bala? Ina lang ugaling, buhaton mo ng tanan para nga mabuhi ka lang. Apang sala gani ang magpangawat. Amo ina nga ginakarma man ang iba nga nagahimo sina sa patyo. Kay sala gani nga kawatan mo ang patay. Kay pareho lang ina nga wala mo ginarespeto ang ila pagpahuway. Hindi ba lang nga ginahalungan nato ang mga patay? Halin sa morgue, pakadto sa haya sa paglubong. Kay nagapati kita nga mga Pilipino nga sagrado ang kamatayon. Hindi ba na? Madamong nagapangakig sa punerarya kung hindi manami ang paghimos ang ila patay? Or base kung tungod sa exposure sa mga patay kung nga ang nagmasakit ang mga sepulturero dito sa sementeryo sa Sor? Hindi bala? Puno sang mikrobyo ang mga patay? Hindi microbial o kung viral ang masakit. Atong 4 ka sepulturero sa Sor? Hinali lang sila nga hindi makabangon. Kag nagakaurungan sila. Ato lang sa malayo ang ila panulok. Kag sa sulod sang pila ka adlaw, kung wala pa kuno nagpangamuyo o bilog nga adlaw ang paryente nila sa atubang sang sementeryo, kag naghalad sang pagkaon, kag nagsindi sang kandila, wala nagbalik sa normal ang kahimtangan sang 4 nga ato. Ay sa di naman nila nakuha ang ideya nga halad-halad nga inaayaman? Nga wala nila gindala sa ospital ang mga nagmasakit? Patay! Uy, nga ngay nali ka lang yan nagnervyosa, haw. Ay, sus nakibod lang ko nga nagtunog ang bell Time na gali. Tadali na. Mabalik na kita sa classroom. Abi mo, Chan, hindi gid kuya bala mahimos mo. Hindi ako kumbinsido. Kag wala kuya nagabilib sa mga albularyo. Tani, gindala na lang sa doktor ang mga 4 nga ato. Nga ahaw, uso pa na subong ang sanib-sanib. Inang ginasudlan sang kung ano nga espiritu ang lawas ang tawo. Uso pa tubtub subong ang murtuhaw. Siguro, wala lang sang inugbayad sa doktor ang makaluluoy nga mga tao nga ato. Gani, wala sila sang iban nga napakonsultahan. Ay! Napuyan mong ginahakos-hakos mga libro, haw? Kuhan, ano abi kay hinali lang nga naghuyop ang mabugnaw nga hangin Kag daw, nagapanalupsob gid sa lawas ko. Ha? Ay, Chan, tulo ka bala ho? Hinali lang nga nagpalanindog ang mga balahibo ko. Kag... hala. Ano ini man? Hinali lang nga... nakapanimaho ako sang priska nga hilamon. Kag... hinali lang nga daw nagpalang dulom ang palibot. Pamuluton ko mga libro ko Ano ini man? Hinali lang nga naghuot ang pagginawa ko. May isa kasako nga simento nga nagapilpil sa dughan ko.
Ano ba lang natabo man? Hala, si Chanda? Diin siya? Nga isahano na lang ako sa hallway? Kinbayaan lang niya ako nga wala nagpaalam? Hala, 5 minutes late na ako gali ho. Ay, bahala na. Mauna na lang ako sa iya. Nakahibalo man siya nga may graded recitation kami subong kay ma'am. Masulod na lang ko sa classroom Ay, salamat. Nakasabat man ako sa mga questions ni Ma'am ba? Ba? Si Chanda? Nag-text siya? Basahon ko, be. Gay, hindi na lang ako magsulod sa klase. Lihog na lang text sa akon kung may bag-o nga topic para sa next meeting. Balusan ko siya. Mamangkot ako kun nga nagbalo siya. Basahon ko. Next time na lang. Kabudlay i-text. Halong. Nagpauli na lang ako kay nagalain ang pamatsyag ko. Ay, balusan ko siya. Nan, ato na. Nasend ko na. Ano ba lang natabo man? Nadusmo siya? Nagsakit ang tiyan niya? Ay, luhinali ilmang ko ngaging konsensya ba? Wala man lang niya ako ginpangita kaina. Ay, pasi ko nagingagaw siya pa CR? Sa nagpamulot ako sa mga libro ko nga nagkalahulog? Hindi anay ako magdiretso pa uli Mahapit ana ako sa balay nila ni Alili. Hapiton ko ang tigana niya nga sling bag para sa amon ni Chanda. Amo atong souvenir sang amon trip sa isa ka bantog nga tourist spot. Kagatahom sang among nga lugar. Maayo lang gani kay ginupod nila ako ni Alili. Kay kun ako lang, imposible nga makalambot ako didto. Tungod wala ko sang kwarta Kay pila man lang abing sweldo ni tatay. Bilang isa ka ordinaryong empleyado. Ay, madiretso na ako sa parkingan sang jeep Pakadto sa ila ni Alili. Ay hala, nalingaw ako sa paminsar sang amon trip sa nagligad. Naglapaw na gali ako lugar lang! Problema mo, Day? Kwan? Hindi lang kay ikaw mo si Hero. Ay, Ano matuod? Ano, makaibo yaman? Akig sila sa akon. Manaog na lang ako diri sa jeep Ay hala. Ari naman. Hindi naman ako makaginhawa sang maayo. Sa waiting shed, dira ako makadto. Mapungko ako sa bench Ari, mapungko ako diri. Kakalayan.
Nagakulog ang lawas ko. Kadasig sang pagkubas ang tughan ko. Kagto, tumaluhod na ako. Kahuot gid sa pagginhawa ko. Mayo pa, piyungon ko akong mga mata. Kag maginhawa sang madalom. Ay, salamat. Doon naghaganhagan ang pamatsyag ko. Tilawan ko nga muklaton ang ako mga mata. Namuklat ko na. Ba? Ano ba na ini? May nakita ako nga mga tao nga nagatulog sa akon sa masakit. Akig sila sa akon? Wala man ako sang nahimo nga sala sa ila. Ba? Si Tianday nagapanawag. Sabton ko. Hello? Tianda? Gay? Sadiin ka? Ha? Nga manaw? Dali ka! Magkadto ka diri sa ospital. Sumunggid. Ha? Bay, nga ano natabo sa imo, haw? Wala sang natabo sa akon. Hindi akong gindala diri sa ospital. Kundi si Alili. Ano? Nakomato siya. Basta. Magkadto ka na lang diri. Sumunggid. Oo. Ara na ako, Tianda. Wala na siya nagakaon. Kag nagatulog sang gusto. Sugod sa mag-abot kabuhalin sa inyo trip nga ato. Tita, wala bala niya na hinambit? Kung nga wala siya sang gana magkaon? Sang mag-abot sila sa balay sang adlaw nga ato. Halos hindi mautod ang ila nga pagsugilanon. Kung ano katahom sang duo gagin kadtuan ninyo. Kaupod sang iya mga pakaisa. Ginpaila-ilaan pagani nila kami ni daddy niya. Kay kadamo kuno sang na-miss namon. Kasadya sa amon. Apag sa makahalin na ang iya mga pakaisa. Kay nagpalauli na sila. Amo sini ang natabo. Si Alili, hindi bala siya magdungan sa aton sa pagpanyapon? Ginpatawag ko siya kay Inday. Apang hindi siya kuno magkaon. Base kon ginkapoy lang siya. Aba, doon na magwa ako sa bata ngayon na. Halos tanan kita nakahibalo. Nga bisan ano siya kakapoy, wala siya nagabiya sa pagkaon. Tungod gusto niya nga magdako. Base kon kapoy lang siya matuod. Kay tama man kalayo sang ginbiyahe nila. Gani, pabayaan na lang naton siya. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatagong magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa
Pungko Santo nga gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo,
hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi.
lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang importante nga pahanumdum. Rab. Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampad. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaroon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. Paano niya ginsiling nga pahalinon kaniya sa trabaho kung hindi mo ako madala sa iya? Basi kung nagalahog lang siya? Wala, ma'am. Seryoso siya. Sunuabi sa iya, buhatong ko ng tanan para nga mapaupod ka lang. Kaya kung hindi, mangita na lang kuno ako sang laing nga obra buwas. Oh, mabuot man bala siya sa imo? Hindi, ma'am. Ha? May nga hindi. Ginasakit ka bala niya? Permi lang siya nagapaninggit. Sa jutay ko lang nga sala.
Grabe na nga buyayaw ang mabatian ko sa iya. Ginadalahig pa niyang pamilya ko kung magbuyayaw sa sakon. Saan pa nga walay ni sa sala sa iya. Kung kaysa gani, ma'am, inali lang niya ako nga ginadukol. Ano? Nahinambit bala niya sa imo kung anong amon hambalan? Wala man, ma'am. Ang tugon na niya, ang mga dalong ko gid ikaw sa iya. Nakaibalo ka na na kuno, ma'am? Si Paulo. Nagpaalam siya kaina sa akon nga hindi siya makasugat. Kay masako siya sa iya obra. Nakahibalo ako nga ang bahin direng tuyo ni Star sa pagpakighambal sa akon. Hindi ko na lang siya pagsugiran sang tuyo ni Star nga pagpakighambal sa akon. Amo man si Manong Sindo. Hindi ako gusto nga makahalin siya sa iya trabaho. Kani, sige na lang Manong, sige maupod na lang ako sa imo. Ha? Matuod, ma'am? Ma'am, salamat kay ma'am, ha? Madamo ging salamat. Wala sang anuman, Manong. Kung makasugilanon kami liwat ni Paulo, hambalon ko siya nga pangitaan sang bag-o nga amo sinong Sendo. Nagdulog kami sa atubang sang klas kag malahalon nga restaurant. Ma'am, ara sa dasa suludo, nagaulat na si Ma'am Star. Sige, kadtuan ko siya. Ma'am, updan ta ka. Idulong ta ka siya. Mag-order ka kung anong gusto mo. Hindi ako familiar sa pagkaon nila diri. Kagula ako ginagutom. Ikaw na lang magkaon. Mas manami siguro kung masugilano na lang kita dayon. Ano ba lang ihambal mo sa akon? Ma-order ako para sa imo. Ato ng waiter nga ginorderan niya sang pagkaon ko. Let's talk. Hindi ka ba namang kaon, anay? Masugilano na kita. Sa din si Paulo. Nga wala ka niya kinsugat. May obra siya? Sigurado ka? Ano ba lang hambalan naton? Anong kaladlawan? Wala ako nagkadto diri para nga insultuhon. Wala. Wala ko ikaw ginainsultuhan. Ano gani ang kaladlawan? Madugay na bala ka mo ni Paulo? Sugiri na lang ako kung anong kaladlawan. Well, nagakadlaw ako tungod nalipay ako. Anong nakapahalipay sa imo? The thought of Paulo always makes me happy. I'm in love with him. Wala ka man ang lasang ihambal? Hindi ka akig sa akon? Wala sang diferensya kung ma-in love ka. This is a free world. Maakig lang ako kung agawon mo si Paulo sa akon. Amugid man sinang buhaton ko. Ano? Agawon mo siya sa akon? That's unethical. I'm in love. Siling nila,
Nagaburon ko ng panguna-huna sa mga in love. Hindi sila makaibalo kung ano ang sala kag husto. Kung kaysa, hindi na nila mahibalaan kung anong kinabuhat nila. Pero, ano gid ba lang sala kung may in love ako kay Paolo? Soltero man siya eh. Boyfriend ko siya. Madali lang i-dispatch ang girlfriend kung gusto ko ni Paolo. Pwede niyang katapusan ang inyong relasyon. Lain ang may asawa eh. Komplikado ang pagbulagay. Sorry to disappoint you. Paolo loves me so much. Hindi ikaw ang maghambal sinasakon, kundi si Paolo. Oh, wala pa niya nahambal sa imo? Nahambal na. Pero, ambot lang kung amo man ni naghihapon na mangin sabat niya, kung sulit-suliton kong pagpamangkot sina sa iya. Base bala kung sa ikalima ko nga beses nga pagpamangkot sa iya, mabago ng sabat niya. Ina lang palang ihambal mo sa akon? In love ka kay Paolo? Pwede mo inang mahambal sa akon sa cellphone ha? Wala mo lang kung tani ako kinistorbo pa? Pakanon ko man ikaw? Makabakal ako sa pagkaon ko. Oh, nga nagtintog ka na? Sa din ka makadto? Mapauli. Wala pa kita makakaon. Hindi na. Base kung isukmat mo pa ina sa akon, pag abot sang adlaw. Nahambal mo na ang gusto mo, hindi bala? Kag gusto ko nga ipahibalo sa imo. Nga hindi ako mag-untat. Tub-tub, hindi ko siya maagaw sa imo. Go ahead! Hindi ka makapugong sa ako. Hindi ko pagbuhaton, ina. Si Paolo among makapauntat sa imo. Oh, lantawon naton kung mabalibaran niya ako. Kung ipamilit ko gid sa iyang kaugalingon ko. Mabalibaran ka niya. Patiha ako. No hard feelings kung maagaw ko siya sa imo, ha? Ginapamangkot ko ikaw. No hard feelings? No hurt feelings. Bitch! Ano? Oo. Kagabi lang ato siya sa balay. Gindalaan niya ako sang pizza. Ginsugura na niyang pagpangaluyag sa akon. Anong oras siya nagkadto sa inyo? Mga alas 6. Nagpauli siya siguro mga alas 10 na to. Anong ginbuhat niya sa inyo? Nakigsugilanon sa ilan ni Nong Frankie kag May. Wala ka nagpakighambal sa iya upod sa mga utod mo? Wala. Ato lang ako sa akon kwarto. Nagalantaw sang TV. Maayo man kay wala ka ginpilit sa maginikanan mo nga tubangon siya. Nakaibalo man sila sang sitwasyon eh. Nakaibalo sila nga hindi lang kay nakapakigabyan si Star, kundi nagapanggamo ini sang relasyon. Mayroon gani kay wala siya gintabog sa balay. Kagsuno sa iya. Antes kuno siya nagpangaluyag, mag-abyan na sila sang pamilya ko. May, nga nakasiling siya sina. Nakadumdum kasang nagashoot kami. Nagbanding sila. Kag nakahibalo sila nga ginhambalan ko na si Star. Nga makighambal lang ako liwat sa iya kung untatanin niya yung pagpangulit sa akon. Mauntat man ayan siya.
Kung makita niya siguro nga seryoso ako sa pagbalibad sa iya, mauntat na siya. Seryoso ka? Nga, nagaduda ka pa blagi hapon tubtub subong? Wala ka bala nagwapahan sa iya? Bulag lang ang hindi magwapahan sa iya. Amo inang punto ko. Sorry ha, pero wala ko nakuhang punto mo eh. Din bala naluyag ang lalaki? Hindi bala sagwapa nga babayi? Hindi bala? Oo. Amo gani nga naluyag ako sa imo eh. Nan, amo na nga maluyag ka man kay Star. Kung wala ka sang nobya subong, maluyag ka sa iya? No comment. Sa masami, ang no comment, buot silingon, yes. I beg to disagree. Sabta na lang balang pamangkot ko. Be honest lang. Okay. Mangin honest ako. Pwede ako nga maluyag sa iya. Nga hindi. But the thing is, may nobya na ako. Nga mas sobra pa kagwapa sa iya. Mas smarter sang sa iya. Hindi man ako sang nobya nga ang langong lang niyang mapabugal. Kag hindi ko pagbuhaton nga bayaan ka para ibulo si Stan. Daw pareho lang siguro nga nagkuha ako sang bato kag ginlampo sa ulo ko. Kaga pwede man nga kwarta na nangin bato pa. O kung hindi gani, ara na ako sa kama, nagsaylo pagid ako sa salog. Thank you. Ba? Nagin padulog mong salakyan, haw? Wala mo nakita? Red light na oh. Stop na. Kag tungod stop kita subong. Pwede nga makapanghayop pabor? Ano inaaw? Pwede mo ba lang i-upgrade ang mga kiss? Or ako na lang? Hala, kinhalukan niya ako sa bibig. I love you so much, Tiffany. Paulo, I love you more. Ba? Sila laman ang nagapanawag nga ini? Ano naman balang ikut-sukutsos ang amiga kong kaini, ha? Hello? Hello? Nagabasa ako sang magazine sang amon kontra. Kay balo ka naman. Basikan may ginahimo naman sila nga wala ko mahibalan eh. Anong labot ko dira? Ara pa man gihapon kamo sa maayo nga pwesto sa mga bestsellers, hindi bala? Well, madulagin ang katuyo mo kung masugid ko na sa imong matuod nga rason. Kung nga nagpanawag ako. Ano inaaw? May nakita ko nga interview kay Paulo sa isa ka magazine nga gindala ko pa uli. Bago ba lang interview nga ina? I think daan ay ni. Do sa una pa niya ini nga commercial eh. Ginpakilala siya sa mga tao. Kagdason, do pasayod lang sang produkto. Wala pa nagwa ang billboard niya sini. Sangin pagwa ang interview nga ini. Basi ko may kopya na ako sina. I doubt. Sigurado nga wala. Ha? Jutay man lang ang interview kay Paulo, hindi bala? Malami ba ng interview? Hindi ba
masyado. Dos lambok type lang ang mga questions. Apang may nakita ako nga isa ka interesting question. Ha? May, ano ina? Ginapamang ko si Paulo kung sinong crush niya nga model o kung celebrity. Oo, te. Sinong ginhambal niya? Si Star. Si Star? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so nagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Direksyon, Marnie Mungkal. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something of my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Hauna nga Pulawan. We'll sing my Ano kay ikaw eh? Wala mo ginabaligya sang gusto ang baligya mo? Nahulat mo pa anay nga madunot? O galing ibaligya sang barato? Hipos gani Dominga. Parente mo sigurong bata nga to ay. Excuse me. Daluoy lang kuya sa iya. Nakita mo na gid nga kaniwang sa iya. Nabatian ko pa gani kag ginapangayuan kaniya sang mangga nga ato. Pero wala mo gid paghatagi. Kundi gidalaga na lang niya eh. Ipadakop ko siya kung makita ko. Ano? Ipadakop mo siya sa pulis? Gusto mo nga makita kita diri sang pulis? Nakahibalo ka nga hindi pwede nga magbaligya kita dire. Karon, matawag kaya sang pulis? Basi kung bakulon ka sang iban nga squatter dire. Naanad na lang ang bata nga to. Kawatan! Kanamit sa mangga ba? Bisan pa nga may dunot na sa punta. Abi ko anay kung lagson gid ako sang tag-iya. Pero wala siya makapadayon sa paglaga sa akon. Sugod sa nagkalin ako sa ospital.
Nagpasimpalad ako sa pagsakay sa bus pakadto sa New Jerusalem. Kag-amo na ining New Jerusalem. Pero isa lang ini ka barangay nga malayo pa sa syudad. Kagdason, diri ako nag-aistar sa idalom sang kahoy. Nga ginatupan ko lang sang dahon sang saging. Diri ako nag-aistar kiti malapit sa suba mo. Makainom ako sang tubig. Kagdason, makapaligo pa ko. Mamantinir lang ako diri Tubtob nga makilala kong akon amay. Nga among akon kinapangita. Kagang akon nga pagkaon. Wala man sang problema. Makakaon man ako bisan paano. Madasig ko yung magdalaga, no? Hindi makalambot sa akon ang mga tindira sang prutas. Kag kun ano pa nga masabnit ko sa bangketa. Mabuhi ko bisan paano Hasta nga makilala kong akon amay. Nga ginatawag kay Leonard Amador. Apang kung makilala niya ako, kilalahon man ay niya ako nga anak. Kung wala niya ako ginkilala sa sulod sang 15 katuig, saano ako makasiguro nga kilalahon niya ako? Maayo pang iba niya tawo. Ginapakaon nila ako. Ginapalangga. Kagdason, ginakabig nga anak. Apang si Leonard nga ato. Ginhatag lang niya ako sa iban. Pariyo man bala siya kapintas ang iautod. Nga madugay ko na nga ginkilala nga akon iloy. Sinugid ang akon iloy. Do sa natalaw na ako magpangita sa akon amay Apang kinahanglan. Makahibalo gid ako. Kung nga ginsikway niya ako. Kag kinahanglan. Sugiran niya ako. Kung sinong akon matuod nga iloy. Kuop. Nakita ko nga nagdulom na gid ang langit. Patod nga maulan ini sa mabaskog mo. Kag indi na masarangan sang akon ginhimo nga dahon sang saging ang top. Kinanglan, makakita ako sang medyo bakod nga masilungan ko. Nga hindi ako matunugan kag maulanan. Deson, malapit sa suba. Para nga makainom ako kag makapaligo. Tubtob nga makita akong akon amay. Nga among akon ginapangita. Sa sulod ng pila ka adlaw, nagapangawat lang ako sang pwede ko nga makaon. Mga prutas nga dunot. Ang iban, hindi pa man. Kagdason, ginapiknit ko mga baligya. Kag ginakaon ko sa higad sang bangketa. Diyos ko, buligi man ako ay. Kung makita akong akon amay, kilalahon bala niya ako nga anak? Hala, padali na lang gali magabi Kag nakita ako nga madamol ang galom. Possible akong maulan ini sa mabaskog. Ang akon mga daon nga ginatop sa akon jutay nga ginahigdaan. Hindi ato makasarang sa madamol nga ulan. Kinahanglan, makakita ako sa mabakod nga pasilungan. Kinahanglan gid.
Hala, malapit na lang magdulom. Apang wala pa ako makakita sa sarang ko nga mapasilungan. Bisan pader na lang kung tani nga may atop. Nga makasiling ako nga okay na. Apang wala pa ako sa nakita nga pwede ko pasilungan. Kung magbaskog ang ulan kagang hangin. Ba? May nakita ako nga lumberyard. Kag nakita akong karatula. Leonard Amador Lumberyard. Hindi. Ang nagabaligya nga inasang kahoy. Ang tag-iya. Among akon amay. Leonard Amador. Kag sa sulod. May nakita ako nga mga tao nga nagatrabaho. May ara nga nagalagari. May ara man nga nagahantal sa mga kahoy. Kag nagadali sila, kay madali na lang magdulom. Nagadali sila nga magpauli. Kagara, may nakita ako nga payag sa sulod sang lumberyard. Ayhan, amoy ng palahuwayan nila. Masulod ako dira Dira ako mapaligat sang gabi. Dason, pagkaaga, mapauli ko dayon. Para nga hindi sila makahibalo nga nagtulog ako sa jutay nga payag nga ina. Pakadto ako dira Mga lihid la ako sa pader. Kag magsulod sa payag. Nakita ko nga bukas ang puwerta sini. Masulod ako dira Nakasulod na ako. Kag medyo madulom na. Anay ka, kuhaon kong akon sa ako nga ginasulod ko sa akon bag Amo ining itabon ko sa akon lawas. Kag dason, matulog ako diri sa higad. Kapoy ako kaayo Kag kun amo ini nga matugnaw, makatulog ako sini sa mahamuok mo. Ay, kanami diri. Mainit. Kag hindi matugnaw. Ano po siringon siri? Ha? Nga ba na nagatinumpok ang mga inutod nga kahoy diri sa Duta Pastura? Mga iluto din ang kahoy, sir. Nga ginimo nga kabinet sa aton mga tao. Hindi ako maluyag may mga sagbot diri sa akon lumberyard din. Kuhain na dire. Oo, sir. Maday lang. Kaya ipakuha ko ina sa ila. Karon na lang ina. Kinahalan ko madamo nga mga tao. Agad nga matapos na yun ang kahas ang sanakyan nga gin-order sa mayor. Kinahanglan ina dito. Oo, sir. Kamo. Tiguhain kininyo nga maduhula ang mga kahoy nga ina diri, ha? Oo, sir. Sugong tayo na. Ato na sila. Kag nagasulod man sa ila si Leonard Amador. Makaluluoy man ang mga tao nga ato nga nagatrabaho sang kaha. Patod. Ma-overtime naman sila hasta mag-aga. Dad, luyag mo ko na ako nga mahambal. Magpungko ka diri sa atubang ko. Ara na. Nagpungko na siya sa atubang ko. Kag wala siya mahadlok sa akon. Di siya pareho sa iba niya nga mga utod nga nagakurog kung mag-atubang sa akon. Wala siya mahadlok sa akon. Kag amoy na nga gusto ko siya nga sakiton kag pakahuyan siya. Amoy na nagapatunga sa among nga duha. Ang kaakig sa tagsa-tagsa.
Sabtang pamangkot ko. Nagapabungol-bungol naman. Nga wala ka nagasabat. Babato ka gid sa akon nga abay mo? Nahambal ko na ina sa imo, Dad. Wala ako sa may ginahimo nga malain. Kag bisan ano pang ihambal mo, wala ako sang abyan nga lalaki. Butigon! Oh, Siya nagustuhan mo, hindi balay. sino, Dad? Ang lalaki nga ginabantayan mo sa may bintana. Nagsala ka, Dad. Wala ko magsala. Sino siya? Wala ako makahibalo. Nga hindi mo ako pagsugiran kung sino siya, Dad. Maghalong ka sa pagsabat sa akon, Isabel, ha? Hindi ako buang. Ang malain lang, kaya hindi ako maabtik magguha. Agad nga makilalang lalaki nga to. Gani, pamangkuton kay ikaw liwat. Sino siya? Wala gihapon siya magsabat. Kundi nakatulog siya sa akong mga mata. Wala siya mahandok. Kag nagadugang ang akong kaakig sa iya. Nakita ko ikaw sa bintana nga nagayuhom-yuhom kag manipayon. Nakahibala ako nga nagasenyas ka sa isa ka lalaki. Kag kinahanglan makahibala ako kung sino ang ngalan niya. Sino siya? Hindi ka magbuting sa akon. Lainon ko nga akong taktika. Basi pa man ko madala ko siya. Nasakitan ako kung silutan ko ikaw. Bagod ikaw ang paborito ko sa tanan. Nakahibalo kasi na. Pero akig ka sa akong permidad. Hindi matuod na. Ikaw ang palangga ko sa tanan. Halin sa bata ka pa. Masami ka nga nagayuhom-yuhom sa akon. Kag maisog ka. Hindi ka pareho sa iban mo nga mga utod. Nga nagakaupos ka kandila kung mag-atubang sa akon. Dad, hindi ako makahangop sa imo. Hindi ako makahibalo kung anong kinahanglan mo sa akon. If I could find music in my soul, if I could see beauty in a tune, and could I make something on my own, and breathe once precious life to a soul, while as the birds sing, as the sunlight beams, the magic of my song lives on. Make a song, sing a song. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Hawla nga Bulawan. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batinwan Naval. Will sing my Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio! Kung ang hampang basketball amo ang mas